Iwaksi sa isip ang kasamaan, dulot nito'y hirap at kamatayan. Ang pangarap ninuman ay ang kaunlaran, kamting sa tamang paraan. Gising na kaibigan, matay imulat sa katotohanan. Digmaan sa tubay ay wakasan. Gising na kaibigan, tayo'y magmahalan. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take
near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag mahidaiton nga adlaw mga kabyanan da kauturan. Sa gihapon ini inyo utod da kabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padanyo pag-upod sa aton diri sa aton programa Daily Gospel Reflection kada aga. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa maayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o pungsod nga malabutan sining aton programa via live streaming. Isa naman kamatahom nga adlaw ang ginahatag sa aton sa aton mahal nga makaako nga makabugtaw kita liwat. Agud aton naman mabatyagan ang iya pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kag ipaambit man sa iban, paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma. Kasubo nga kita ginhigugma sa aton mahal nga Dios. Gani pasalamatan kag dayawon naton siya sa ding kaagahon, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang iya nga pulong gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw, Sabado, petsa 25 sa bulan sang Mayo, kapisahan ni San Gregorio Ikapito, Santo Papa. San Beda, ang Venerable, pari kag doktor sang simbahan. Santa Maria Magdalena sang Patsi, Birhen.
Yari ang dako nga pari nga sa iya panahon nagpahamuot sa Dios. Tungod sini ang Ginoo naghimo sang kasugtanan sa pagpauswag sang iya katawhan. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginpabantog si San Gregorio, Santo Papa, tungod sang iya kaisog kapag tinguha sa pag-apin sang hustisya. Ihatag ang amuman nga espiritu sa imo simbahan. Agod nga makipag-away ini nga wala sing kahadlok batok sa bisan ano nga indi matarong. Kag tungod sang iya paghigugma sa imo, tumanon niya nga may kahilwayan ang iya hilikoton sa pagluwas sang kalibutan. Ginapangayo namo ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo subong adlaw suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 13, tubtob 16. Gindala sa mga tawo ang kabataan kay Jesus, agud iya sila matandog. Bangod sinigin saway sa mga gintutunan ini nga mga tawo. Apang sa makita ini ni Jesus, naakig siya kag nagsiling sa iya mga gintutunan. Pabayin ninyo ang mga bata nga magpalapit sa akon. Dili ninyo sila pagpunggi. Kay ang ginharian sang Dios ila sa mga subong sa ila. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, ang bisan sino nga wala nagabaton sang ginharian sang Dios, subong sa magagmay nga mga bata, hindi makasulod sini. Ginkugos ni Jesus ang kabataan, gintungtong ang iya mga kamot, sa tagsa-tagsa sa ila, kag ginbindisyonan sila. Sa subong nga aga, ginakalipay naman naton nga makaupod liwat diri sa atong programa sa kahanginan, si Reverend Father Jonah Marie O. Inoncilio, ang Parochial Vicar sang Our Lady of Buen Suceso Parish, Giholngan City, Negros Occidental, Diocese of San Carlos. Mayong aga, Father J.M. Maayong aga man, Sister Mercy, kagamuman sa aton mga utod nga nagapamati sa kahanginan. Kagaton subong pamalandungan ang Ebanghelyo suno sa sulat ni San Marcos. Mga utod, si Jesus nagahambal sa aton nga hindi kita makasulod sa ginharian sang langit kung hindi kita mangin subong sa sini nga mga bata. Mga utod, si Jesus nagahatag sa aton sang pagtulunan nga aton pamalandungan. Ano bala ang isa ka bata? Kag ano bala ang mga kinaiya sang mga bata nga kinahanglanon gid naton nga magpakabata antes kita makasulod sa ginharian sang langit. Una, ang mga bata masinundon gid kaayo. Bisan ano kadungol sang aton mga kabataan, no? Labi pagid nga mga gamay pa ni sila. Basta gani si mama o si papa na ang mahambal, mamati gid sila. Kinaiya sang bata ang pagpamati kag pagsunod sa iyang mga ginikanan. Amo gani nga kung ano ang ginahimo mo bilang ginikanan, ano ang ginahambal mo, sundon gid ini sang bata. Kaya nga aman, para sa ila, tsakto ang imo ginahambal, tsakto ang imo ginahimo. Ikaduwang kinaiya, ang pagka mapaubsanon or humility. Ang mga bata nagasunod kag nagapati tungod kay baton niya nga hindi pa niya kaya ang kabuhi. Baton niya nga hindi pa niya kaya ang tanan, amo na nga matawag na siya mama o papa. Ang bata, grabe ang pagpaubos, kag grabe ang pagsalig. Kag amo na ang aton ikatatlo nga punto, nga ang tanang mga bata masaligon gid sa mga ginikanan. Hindi gid mabuhi ang bata kung wala si mama o kung wala si papa. Amo na nga dako kaayo
nga blessing sa aton nga kita nagdako kung ara ba si mama o ara si papa. Kamay ara man kita mga utod o may ara man kita mga kabataan sa subong nga adlaw nga nagdako nga wala kinikanan. Ining tanan nga mga kinaiya sang bata, amo ini ang yabi sa pagsulod sa ginarian sang langit. Nga kinanglanon naton mangin isa ka bata, tungod kayang isa ka bata, masinundon, mapaubsanon, kag nagasalig sa ila mga ginikanan. Kag amuman ang hagit sa aton, na kita bilang mga anak sang Dios, magsunod man sa iyang mga sugo sa aton, ang sugo sa pagpalangga, ang sugo sa pagpatawad. Kag amuman nga kita magpaubos, tungod kay bisan amo na ni ang aton naabot, bisan amo na ni ang aton nga posisyon sa katilingban, amo na ni ang aton naabtan sa tuwa nga pag-eskwela, hindi naton kaya ang tanan kung wala ang grasya sang Dios. Kagtani kita, mangin masaligon sa grasya sang Dios, kay wala kid kapuslanan ang tanan natong pagpaningkamot, kung hindi kita buligan sang grasya kag kaluoy sang Dios. Ang tanan mangin imposible kung hindi kita magdangop sa Dios. Pero kung ang Dios ara sa aton, tanang butang posible. Mga utod, kabay pa nga aton mapamalandungan ang mga kinaiya sang isa ka bata. Atong mapamalandungan ang atong kinaiya sang kita bata pa. Nga kita masinundanon nagapaubos kag nagasalig sa grasya sang Dios. Kay wala lugar sa langit ang mga tawo nga dagko ang ilang paglantaw sa ila kaugalingon. Mga utod, gusto mo ba makasulod sa langit? Magpakabata ka. Sunda ang Dios, magpaubos ka, kag saligi ang iyang grasya. Madamo nga salamat gid sa imong Father JM sa pag-upo diri sa aton programa, sa pagpaambit sang imo reflection sa tanan nga Sabado sa bulan sang Mayo. Bisan sa imo kasakoon, nagtinguha ka gid nga magpaambit sang imo reflection. So salamat gid kag hasta naman sa sunod nga kahigayunan. May God bless you, Father. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo.
Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tihon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat magintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short
circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Mayo 26, tuig 2024. Inyo makaupod sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa aton nga Bombo mobile app, kag sarang man kita malantawan live paagi sa aton nga Facebook kag sa YouTube channel. Ang aton nga heat index subong adlaw diri sa probinsya sa Negros Occidental 32 degrees Celsius. No manubo-nubo mga kabombo, dumaayo ini siya nga balita kay tinantisyaran man nato na halin kahapon na mayara no sa pag-ulan nga maeksperiensyahan kita diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental at the same time sa pilaman kabayan sa Pilipinas kay mayara sang tropical depression sa karon. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, mayara na naman sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Magasaka sang 45 centavos to 65 centavos ang kada litro sang gasolina. 35 centavos to 55 centavos naman sa kada litro sang diesel, kag 45 centavos to 60 centavos sa kada litro sang kerosene. Kahapon, opisyal na ginbuksan ang Bacolod Chicken Inasal Festival until ini siya sa adlaw sang Domingo. Check karon naton karon sa report ng patrol kung ano nga mga activities ang ginpatigayon kahapon, kag ano pagid nga mga activities ang natalana nga patigayonon until buwas nga adlaw. No, may payag diri si Mayor Albi Benitez, ang alkalde sang syudad sa Bacolod, at the same time kadungan sang pagsugod no sang Bacolod Chicken Inasal Festival kahapon, gin-acknowledge na no ginkilala na sang National Commission for Culture and the Arts ang Chicken Inasal sang syudad sang Bacolod bilang cultural property sang syudad.
Samtang ang opisina sang Bacolod Traffic Authority Office temporaryo nga pag-asaylohon sa may barangay Alihis. Sa balita national, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magabiyahe padulong sa Brunei kag Singapore sa masunod nga simana. Samtang ang mga manugpangisda dito sa may Masinloc, Zambales, apisar nga mayara sang kangawa, mayara sang kahadlok kay magasugod na sa bulan sang Hunyo, June 15 if I'm not mistaken, ang pahayag sang China nga mangdakop sila kuno kag igaditin ang mga hambal nila foreigners nga nagapangisda sa ilang territorial waters, pero kung lang taon ta legally iyan ay ka Pilipinas dira sa may West Philippine Sea sa Baho di Masinloc. Apisar sang ilang mga kadlok magapadayon sila sa gihapon sa pagpangisda. Kaya wala sila sang choice, amo nang ilang ginakuhaan sang palangabuhian. May forum maging patigayon kahapon ang mga person or mga kongresista no sa bahin sang House of Representatives dito sa may Masinloc, Zambales, nagpabutyag to sa ilang mga sentimento, nagpangayo sang bulig ang mga manugpangisda sa gobyerno. Ginpatpato nila kung ano ang ilang sitwasyon bangod sining pagpangharas sang China. Sa balita international, wala sang senyales sang foul play so far sa investigation sang pag-crash sang helicopter sang presidente sang Iran. Wala kuno sang may nakitaan nga criminal activity, wala sang foul play, wala ginhungod. According ini siya sa investigation no sang gobyerno sang Iran sa nagluntad nga aksidente sa ginasakyan nga presidential chopper ni Iranian President Ibrahim Raisi. Pero nagapadayon pang ilang investigation so far, amo nang ilang findings madumduman naton kahapon ginlubong na no ang presidente sang Iran. Ginakaano naman subong ginabantayan kag ang ginahulat naman kung sino ni magatalo siya kahit may eleksyon sila nga patigayunon sa bulan sang Hunyo. Samtang ang International Court of Justice nagmando sa Israel nga unta to na ang military offensive sa syudad sang Rafah. Galing ambot lang kung masunod ni ang Israel kaya no kapila naman ni nga nagpanawagan even ang United Nations gani sa Israel nga maguntat na sa giyera sa Gaza, galing kay wala man no nagakapamatian. Philippines Standard Time 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Check kero naton ang detalye sa report na tuhoy sa opening kapon sang Bacolod Chicken Inasal Festival diri sa aton sa syudad sang Bacolod. At the same time maayo man siya nga balita kahit madumduman to last year 2023 if I'm not mistaken, nagpasar to sang sang resolusyon diri sa aton nga City Council nga tinaga-deklarar nga ang Bacolod Chicken Inasal is one of the cultural properties sang aton nga syudad. Ti in line man kahapon sang pagbukas pag-kick off sang Bacolod Chicken Inasal Festival, ginkilala man no sang National Commission for Culture and the Arts ang chicken inasal diri naton sa syudad sa Bacolod bilang cultural property na no sang aton nga syudad. Kiti magkadto kita diri sa may Bacolod, inasal ginaya manukan country, hindi ginaya hindi gina madula bala sa mga turista nga matilawan ginilang aton diri nga inasal nga manok. So ining festival until ina siya no sa Domingo. Checkero naton kung ano tong mga activities ang ginpatigayon kahapon, ano pagid nga mga activities ang patigayonon subong, and tomorrow at the same time ang sabahin masapahayag to ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa opening man kahapon na sining nasambit nga festival. Mayara siya sang apat ka venue mga kabombo dito sa may bayan sang North Capitol Road. Sinasiling ta na mayara sang road closure ni siya until pa ni sa Lunes magabukas, and then mayara man sa Mega World no sa Upper East, mayara man sa SM City Bacolod, and mayara man sa Ayala Malls Capitol Central. Check yaron taman ang tiyempo subong aga maulanon ang tiyempo diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kamusta kamo dira sa pila ka bahin sang probinsya sang Negros Occidental? Kamusta dira ang tiyempo sa inyo subong nga kaagahon? Ambal din ni Sir Felix Sapiro, salamat sa bagyo agahon. Nabulong ang kainiton kag kapaang sa panahon. Insakto gid sir no, kaya kanami kahapon no sang tiyempo hindi gid man siya makusog ang pagulan pero hindi kita makabatsyag sang kapaang bala no do
do na ano man kita na maguhan man kita pero maayo ini siya actually no kaya ti na ano bala no na hapagan-hagan ining kainiton man today mga kabombo diri sa Negros Occidental 32 degrees Celsius no ang aton diri nga heat index so may maguhan man kita kay ti for malapit duha ka bulan wala na ganubo sa 40 ang heat index nga ato nagaka-record dire subong na ni maguhan kita pag-checkar nato ng 32 degrees Celsius hopefully ano nga mangin maayo gihapon ang tiyempo today sa nasiling tanan mayara kita sa karon sang tropical depression na aghon no diri sa aton nga pungsod and as of 2 AM kaina sang kaagahon nagalandfall ini siya no si typhoon or si tropical depression aghon sa vicinity sang Giporlos sa Eastern Samar. Mga tropical cyclone na wind signal number 1 nga ginpamanaog sa pila ka mga areas ng Luzon, Visayas kay Mindanao pero kita diri sa Western Visayas partikular na sa may Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod wala kita diri no sang tropical cyclone na wind signal number no. So maula no lang gid gyapon ang tiyempo and manubo ang aton nga heat index sa subong nga adlaw. Check karon naton ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod at the same time ining opening man kahapon no sang Bacolod Chicken Inasal Festival. Yara sa pinakalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Bujay mga kabombo no sa subong nga mga inoras is mabulobat sa naton diri ang pulo palanit hiya ang sa diri sa syudad sang Bacolod no kung sa diyan ang ini nga taliti hinay man siya tod pero kung ikaw nagalanak at makabasa man especially brigade sa Medalan sa San Juan mabulubot siya na medyo mabaskog ang pagtaliti samtang sa Medalan Lacson naman even though nga madamo naman sa mga pasahero nga nagabantay no mga labi na gid nga halin sa mga balay limnan no madamo naman sa mga di pasahero nga jeepney nga nagakuha nagapick up sa ila. And as well as ang katugnawon no sang sining inoras medyo makabatsag makasuksok kita sang jacket kay para makales ang tugnaw kay which means ang lawas is na maguan sa cambio klima no ti amo ni nga mga panahon amo ni nga mga klima subong is uso gid ang sipon kagang ubo ang panom doon pa sa itong tagpalamati nga kung astahat pa ni kalang sa aga kung pagsuksok ni Japon sang kalo para protection man sa aton nga mismo nga ulo bumujay. And, ang dalanon mo verti basa subong ino kay alin pa nga daan kagabi ining pagulan actually alin pa man kagapon no nagakanay-kanay man lang ining pagulan nga gakapatsyagan naton diri so far sa syudad sa Bacolod kag pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental amo lang ginagyapon ang panugyan man no sa mga nagabiyahe nga ti maghinay-hinay lang sa dalan especially nga daan nga Friday kagabi ti madamo ni ang mga nag night out pa naglagaw nag-overnight no ti subong iban guro hubog ti amo na sa mga nagamotor na bala kag sa mga nagabiyahe no maghinahinay lang gid sa dalan kay ti madanlog subong nga kaagahon. Yes, exactly Bombojay no ang dalan basa madanlog sa mga ang mga motorista man bala no pag doble halong gid nga magsuksok man sa helmet kay isa man sa maghatag sang protection sa aton nga ulo no sa dalanon kay para hilayo man sa disgrasya pag ang padalagan hinay-hinay man kay ang dalanon hindi naton mapakpan madanlog man o kon madamo sang mga lubak-blak nga isa man sa makapatugas sang aksidente no kay kung ikaw naman halin ka sa balay ilimnan no nga paghalong hindi na magdala sang motor kag pagsakay na lang sa di pasahero nga salakyan para agud nga safety ikaw no kaya ang aton nga boy isa lamang and as well as no sa mga panumdum sa mga magtaadto sa ilang mga tagsa-tagsa nga trabaho nga mga empleyado nga kung wala sang kalo pagkapote or raincoat na bala no kagang pagdala sang payong kay ang masakit sa sining nga mga tiyempo amo ng uso nga daan sa subong no ang ubo sipon kagang hilanat sa gulpin na vlog cambio klima na bala no nga kung ginbalbal kita sang tuman kainiton sang panahon kag nagbaylo klima sa medyo matugnaw naman but sa sining nga mga inulan dako ang pasalamatan man sa gihapon labi na gid sa aton nga mga mangunguma no kung sa diin nga nakabatyag man sang basa
ang mga pananom, no, kag as well as ang mga makalesen naman sang gasto sa kuryente kay halin kagapon eksperyensya naton to bilogid nga adlaw ang maulanon kag ang medyo matugnaw nga tiyempo, so makatipid-tipid man sa pagpaandar sang aircon o kung ang electric fan man dako man na nato nga pasalamatan kay siyempre sa madumduman nato nagsaka man ang kuryente mo dako man nga bulig para sa ato na Bumujay. Amo gani, especially sa mga mangunguma, sa nasiling mo na, kahit pila man nga daan ka bulan sila nga nagapangayo sang ulan. Actually, last time pa ni sila nagahingyo, bala nga magpatigayo na sang cloud seeding diri sa aton sa may Negros Occidental, sa bahin sa mga tubo diri naton, sa mga palay. Galing kay Subong, angay nagulan na mo pang pag-aprobar sang aton gobyerno, mo Denver? Amo gani, Bumujay, no, doon na timing gid bala nila blaw nga pag-aprobar nga nag-isa namang kadlaw ang inulan dumatawag man Japon dako gina Japon man nga bulig Bumujay kay para do tayo yun man bala sa Japon, no, ang pag-inulan kapag pamunyag sang mga pananom sa mga mangunguma apesar na sa biskanto na ulanan natin at least sa pag-aprobar ng cloud seeding is hindi man mamalhan din kadali ang pananom. Kaya ano doon so bulgib lang ang mga kabataan nila nga magbasa gid, no, kag siyempre amo man ang isa ka nutrients kinahanglanon sang pananom labi na gid sa mga katubhan and sa mga humayan man Bumujay madamo man sang naperde, no, sa bahin sang humay may dumduman natin ra may balian nga ang humay daan kinalanan gina sang madamo nga tubig pila daan ka bulan nga nagamalaki ta amo nang iban nga do nagkambya na sa iban nga mga pananom Bumujay. Sa bahin sang hinigaran ng balderi sa atong kabombo ni Sir Jose Acantilado, nagaulan man to, no, dito sa may bahin sang barangay Gargato diri sa aton sa syudad sa Bacolod, kapila pay kabahin sa probinsya sa Negros Occidental, Lauman, pagidguro maulanon man nga tiyempo Subong kay di nakibot man kita gani Bombo Denver sa atong heat index Subong pagcheckyan naton 32 degrees Celsius do manog isa ka bulan or masobra isa ka bulan, mga daan nga wala naganubo sa 40 nga aton nga heat index kada adlaw. Yeah, big yes. Bumujay, no, do ara blang half ang imo na batyagan bla, no, arang do may kalipay man. Ibang udang aton nga lawas makabatyag naman sa nga do normal nga kainit to ng heat index, no, and as well as ang pagkabalaka naman, no, sa mga ilabi na gid sa mga hina sang immune system bla, no. Kay ang iban sinadaan is madasig sang dakpon sa sakit. Kaya siyempre halin sa kainit to nga grabe gid sa naglirigad nga mga inadlaw ang aton heat index 40 pababa wala gid ang gapanubo, no, gapanubo man pero 39 38 pero tuman tayo na sa kainit sa gyapon. So sa pagbalik ini sa 32 aton heat index nga nakalipay man do na kaginawa kita sa pamalhas sa kasakit ang init sa dalanon nga nagatuga man sa iba, no, sa kasakit sa ulo nagpalingin man kaya amo na ang mga panumdum ta sa mga aton tagpalamati nga kung magadaoy naman sa vitamins inom na lang daan, no, kag hindi man lang importante nga pagalaktan imo katuan hindi na lang magwa ilabi na gid Subong Sabado kaluyan Bumujay, no, nga mga ang estudyante naton, no, ilabi na gid sa elementary kag sa senior high schools na wala sang klase. Tayo na timing na kaluyan man nga di naman sila kailanganon pa magsulay sa maulanon nga tiyempo Bumujay. Kahapon napisar sang maulanon nga tiyempo, kamusta ang opening sang Bacolod Chicken Inasal Festival? Yes, Bumujay, no, naging madinalagon ang pag-opening bisaya na tuman ka maulanon, no, kung madunduban din sang aga samtang nag-prepare sila, no, sang sa bayan sa North Capital Road nga kabasog sa ulan, no, kama dumduman naton tatlo ini ka mga di katuran no din nga nagaplastar ang Bacolod Chicken Inasal Festival, no, kung sa kagapon Bumujay sa may North Capital Road nagsugod ini mga alas 5 para alas 2 sa kaagahon, no, kag naging nag-opening ini
mga alas 6 ang gabi to the alas 9 no sa BCIF opening rights no para sa food tasting and beer pairing no pag alas 7 to alas 8 naman ang muna siya ang siopaw eating contest no pag as well as ang mga alas 10 pa to alas 2 ang muna siya ang breaking barriers din dito sila lingaw-lingaw naman na bumbodete yung kantuan man nila no sa aton nga mga opisyalis diri sa siyudad ng Bacolod ilabi na gid pangunahan nila ni City Mayor Albi Benitez kung sabihin no ang mga inasal no mga chicken inasal of Bumujay nga nagaplastar no may damo man sang iban nga mga variety pareho sila sa pag-timpla no pwede sila panamit namin sila timplada sa mga ilang nga mga inasal nga manok no ang ibang gani nga inasal ko nga manok Bumujay gitimplahan pa sang beer which is nga do mamaguhan ka kaya ang kalabanan sinasang ang ginatimpla sa inasal is ang patis langgaw no dati ang sa iba naman ang beer no te iban madamo man sang nalingaw kag syempre sa mga tiglagaw naman no magadala sa extra nga budget kay ang budget dito is medyo madako-dako no ilabi na gid ang mga petcho pack na dira no nagabili gid sa 100 to 150 pesos ang pagkaon dito Bumujay diri sa may North Capital Road no kag amo na natigayon kagabi kag samtang sa may Upper East naman Mega World Bumujay dito man nagipasuguran man mga same na sila nagdululungan gid sila mga alas 5 no pakadto alas 12 ang kagahon labi na gid sa may Ayala Mall sa Capital Center sa may SM Bacolod no kag lapta ang pag celebration nila sa Bacolod Chicken Inasal Festival Bumujay. Do may mga dance challenge pag sila kun lang ginapatigayon mo Denver mo. Yes, Bumujay no ko sa din pagka alas Bumujay mi ara pag nga mga Zumba and TikTok and then mga dance challenge man Bumujay kay bangod sa may North Capital Road kasi syempre apisa na naging sirado ang mga dalanon may mga stage man no nga nagarepresentar nga nagaplastar nga nagapasat sa ato pwede sa panami man sa saot no hindi lang lamang sa pag food tasting o kun sa man dira but may man sang kaiban nga mga lingaw-lingaw no baka pa-imbitar man sa mga nagakadto no nga labi na gid mga galinagaw kaupod sang ila nga mga kabataan and pamilya man na Bumujay no ti kagay na wala labot sang paindescendin so panami namin sang saot sa may Ayala ay sa may North Capital Road may gipatigan sa food tasting kay beer pairing no nagaplastar bala nga kalabanan daan subong basta Bacolod chicken inasal parisan dayon sang beer Bumujay. Oo, if I'm not mistaken, this is the first nga Bacolod Chicken Inasal Festival ang ipatigayon diri sa aton nga syudad Denver. Bumujay no ang Bacolod Chicken Inasal do sa madumdum ko do kapila naman na diri mo no so celebrar but ang sa sininga sa nadumduman ko man na Bumujay ang Bacolod Chicken Inasal is amo ni amay sa subong nga preparahan gid nila no nga sa diin nga may tatlo nga madumduman na kon nga ginaplastaran labi na gid sa may Manukan country no kag sa may Upper East Mega World kag sa may North Capital Road Bumujay no kung sabihin dra man sila nga nagapangplastar man hindi lamang isa ka place no nga ginaplastaran nila but sa subong tatlo naman kabilog Bumujay. Oo, kanami pagid kahapon Denver kay ti inline sining opening bala sang Bacolod Chicken Inasal Festival 2024 kilala na no sang National Commission for Culture and the Arts ang Chicken Inasal as a cultural property sang aton nga syudad kay ti last year do ginpasar man ni sa konseho no sang syudad sa Bacolod nga ti kilalahon no diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga aton ni cultural property kay ti magkadto ka diri nga daan niya sa may Bacolod City hindi ganaya madula no mahapit ka ganaya sa Manukan country.
Yes, exactly. Gada Bombojay, no? Ang Bacolod Chicken Inasal is isa naman sa arab lang kulang ang imo nga paglagaw sa syudad sa Bacolod kung hindi mo matilawan ang Chicken Inasal diri sa syudad sa Bacolod. Do arab lang isa man sa ginapangita no sa mga nga nagalagaw sa diri sa syudad sa Bacolod. Labi na gid diri sa may Amanukan Country no ang timplada. Kaya syempre ang inasal, madamo man sang inasal sa bugos ng Pilipinas, but diri sa syudad sa Bacolod may ara kita sang ginapangita kag ginabalik-balikan nga sabor sang chicken inasal ti aton man ang gagin kalipay kang ini gin kilala na no nga bilang isa sa cultural no sa diri sa syudad sa Bacolod ang ini ang chicken inasal Bombojay. Oo, ano ang hambal dira ni Mayor Albi Benitez? Ari blaton ini pamatian Bombojay no ang pahayag ni City Mayor Albi Benitez regarding sa opening man no kagapon man sang Bacolod Chicken Inasal. Officially, we can claim cultural properties sang Inasal Chicken. Inasal Chicken is one of those recognized food, top foods bilog ang kalibutan, and I think it's within top 500 list nga gin-recognize sa bilog ang kalibutan. So we are very proud to have it as our cultural property. Well, as you know, ang aton nga chicken inasal is the best in the whole country or if not in the world. Kay makita naton ng recipes ang kada isa ka inasal lain-lain. No, in fact, kanina ang isa nga gintilawan ko to may gin-marinate ko no sa beer, gin-marinate sa mga kunano nga mga ingredients, and so every chicken inasal in the city is made differently. So it will cater to the palate of every individual ang ilang mga taste buds. So you will not be disappointed when you come to Bacolod and eat chicken inasal. Good Bombojay no ang kanami good sa pang last bridge na you will not disappointed kung magkadto ka diri sa syudad sa Bacolod nga kung imo gin matilawan ang chicken inasal diri sa mabatyagan man naton kag makita man naton no ang sayaman nga tingog ang tuman man kalipay kay bangod nga maangkon ta naman no nga sa cultural naton diri sa syudad sa Bacolod ang chicken inasal Bombojay nga aton man mismo diri nga ginapadayaw sa bugos man Pilipinas. Oo. So ano mga activities magigani until buwas na siya no? Until May 26 sa Domingo nga adlaw ang ini ang ginapatigayon until buwas. Until tomorrow Bombojay. Sa Sunday no ang mga palagwaon and as well as ang Diyos no sang mga inasalan man na Bombojay no hasta sa ang closure dance ang dalanon alin sang May 22 tubto ni May 27 alas 11 sang aga na Bombojay medyo ma-enjoy kag malangoy man. Denver sa bahin sang North Capitol Road or sa Lacson Street. Bombojay dok okay man kay bangod na ang mga nagabiyay is naanad naman no ay labi na gid sa sa may North Capital Road nga magalusot direon sa may BS Aquino Drive kay na pero may ginaagian so naanad naman sila nga kung may palagwaon nga medyo slow movement ang dagan sang trapiko Bombojay. Oo, sige thank you gid. Yes, Bombojay mga kabombo no ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines basta radyo. Bombo.
Mga salamat kay Bombo Denver Kiano sa mga balita na tipon sang patron. Philippines Standard Time, 58 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. So until buwas pa ni siya no, Domingo mga kabombo, ining Bacolod Chicken Inasal Festival 2024 this year. Tiging preparahan gid ini sang aton nga syudad at the same time ti dumaragtason man kay gina acknowledge na sa National Commission for Culture and the Arts ang Bacolod Chicken Inasal as cultural property no sang aton nga syudad. So may ara sa nakalilain nga mga events the same time especially nga daan subong nga Sabado ti iban magpamilyan abalain Domingo no magpanyapon maglagaw-lagaw mag-unwind may ara sa mga venues nga pwede ka mapadulungan no sa bayan sa North Capitol Road sa Mega World Upper East kag sa Marucan Country dito sa may SM City Bacolod. Kung lang ginagyapon maula na ng tiyempo so maghalong langgid kita no magdalagid sa panaming no kag amo na especially subong nga aga nga daan madanlog ang dalan so maginahinay lang gid gihapon sa aton man nga pagbiyahe. Philippines Standard Time impunto alas 5 na sang aga pagbalik sa aton platuntunan may pila pagid kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kun punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo.
Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish o kung may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase o kung ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally. Standard Time 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan Bombo Reports First Edition. Maayong aga sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa mga nagapamati no sa aton nga Bombo mobile app kag sa mga naglantaw sa aton nga Facebook Live kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Sa karon nagasanyog ang tensyon sa tunga sang China kag Pilipinas sa bahin sang West Philippine Sea. No madumduman naton last year nagsugod lang niya siya sa pagsunod-sunod lang abi sang mga barko sang China, sa mga barko sang Pilipinas, sang Philippine Coast Guard nga nagapregayon sang resupply mission sa Ayungin Shoal, and then sa pilaman kabahin sang Zambales no may mga pagpang-atake man didto nga nagakatabo o kon pagpresensya bala rather no sang mga barko sang China. At isa karon ang latest nga pronouncement sang China June 15 magasugod na sila kuno sa pang-aresto no kag pag-detain sa mga madakpan nila nga mga foreigners nga nagapatigayon or nagapangisda nga ara no sa ilang territorial waters. Legally aton nya territorial waters no hindi kita dira foreigners ang China actually ang foreigners dira no magadetain sila apisar nga wala abis ang hearing o ano man dira, mang-aresto sila kag mang-detain. Na ang pinaka nakulbaan kag pinaka apektado sining pronouncement sang China and even sa mga pagpangharasman no nga ila ginapanghimo pagpangaboy sang water cannons no hindi lang ang mga katapo sang Philippine Coast Guard, hindi lang ang mga barko sang Pilipinas, kasubong man ining mga magagmay nga manog pangisda. Partikular ang mga fishermen dito sa may bahin sang Masinloc, Zambales. No, nagpabutiyag sila kung paano na apektuhan ining ilang mga palangabuyan no sining harassment sang China sa ilang fishing grounds. Subong may statement or may ginaprobahan nga layi kuno ang China nga amo ni June 15 mangdakop sila, mang-aresto sila. So nagapanawagan dire ang mga manugpangisda dito sa may bahin sang Zambales, no malapit na siya sa may baho di Masinloc. Sang bulig sang gobyerno no bangod sining threat sang China no ginpabutyag Manila ginpatpat nila ining mga naeksperyensyahan nila nga mga pagpangharas, mga pagpangbuli no sang nagliligad nga mga binulan, sang nagliligad nga mga inadlaw lakip na ining paghaboy sa ila sang water cannons sa barko gani sang Pilipinas sang Philippine Coast Guard nagtiko to ang isa ka bahin matapos na igo sang water cannon. How much more ining mga sakayan sang mga manugpangisda dayon ginapangawat pa sang mga Chinese ang ilang mga nagkakakuha nga mga maayo no nga mga isda. Kahapon nagpatigayon sang public consultation ang Committee on National Defense and Security and the Special Committee on the West Philippine Sea sang House of Representatives dito sa may bahin sang Zambales no nagpatigayon to sila sang joint inquiry na tuhoy sining ginaaligar gentleman's agreement no sa tunga sang former administration sa pagpamuno ni former President Rodrigo Duterte kag sang
China natuhoy sa West Philippine Sea. Didto ginpamatian Manila ang eksperyensya sang mga nagapangisda, mga manupangisda sa Baho de Masinloc sa bahin sang Zambales. Pamatian wala naton ang pila diri ka mga fishermen nga nagpabutyag, nagpatpat sang ilang mga eksperyensya. Pamatian naton si Leonardo Quaresma no tagpamaba sang mga manugpangisda didto sa may bahin sang Zambales. Ako po si Ginoong Leonardo Quaresma mula po sa New Masinloc Fisherman Association at isa rin po ako sa nangunguna at spokesperson po ng mga mangingisda sa lalawigan po ng Zambales. Sa ngayon po, ako po ay nagsasalita ngayon at nais kong iparating sa inyo kung ano po yung nararanasan ng ating mga mangisda, hindi lamang po dito sa bayan ng Masinloc, kundi sa lalawigan po ng Zambales. Sapagkat mula po nung nag-stand up ang Scarborough Shoal o ang Panatag Shoal o ng Baho de Masinloc, ay totoong natigilan na po, ay totoong malaki na po yung pagbabago ng pangingisda ng ating pong mga kababayan, ng ating mga ibang mula sa ibang ng ating bansa. Mula po sa Pangasinan, mula po sa lalawigan po ng Bataan, at marami pa pong iba na pumupunta po na nangingisda sa lugar natin. Kaya mula po nung nag-stand up ito, nagpipilit pa rin po yung ating mga mangingisda na pumalaot na para pumunta sa Baho de Masinloc. Subalit nararanasan na po nila ang pambubulit tungkol dito ng mga Chinese Coast Guard. At maliban dito, dito na po hinaharang yung ating mga mangisda, pinipigilan na pumasok doon sa loob ng lagon, at ganun din po ay kinukuha yung magagandang huli ng ating mga mangisda, at kanila pong kinukuha at kung ano yung kanilang hindi maibigan, yun na lamang po ang naiuwi ng ating mga mangisda. Ganyan po kalungkot na nangyayari sa ating pong mga kasamang mangisda dito po sa lalawigan ng Zambales at ng ating karatig lalawigan sa ating pong bansa. Kaya nakakalungkot po ito sa amin sapagkat mayroon pong nakakaranas ng water cannon. Noong 2013, kami po ay pinuntahan ng Solicitor General para alamin kung sino po yung pangunahin na nakapunta sa Scarborough Shoal. Para sila po ito ang magbigay ng testimonya para maipakita na ang Baho de Masinloc o ng West Philippine Sea ay totoong pag-aari po natin dito sa ating lipunan at hindi ito pag-aari ng dayuhang bansa. Kaya nagbigay po ako ng 6 noon na nagbigay po ng testimonya sa UNCLOS para magpapatibay na ito po yung pangunahing nakadiscovery sa West Philippine Sea. At maliban po dito ay noong 2016 naibaba po ang desisyon na naipanalo po natin ang kaso sa tribunal. At maliban dito ay noong 2013 naman diyan na nilagyan po ng giant barrier yung Baho de Masinloc. Subalit sa kasamang palad, dahil siguro kaisa natin yung kalikasan, winasak ng masamang panahon yung kanilang inilagay na giant floater dyan sa lugar na yan. At bukod pa rito, nakaranas din po yung ilan nating mga kababayan na mula po sa Santa Cruz at mula sa bayan po ng Subic, na water cannon sila noong 2014. Mayroon pong lumabas na sa mga pahayagan na nangyari po sa ating mga mangisda. At noong 2018 naman po, mayroon tayong kababayan na mangingisda mula po sa Subic na binangga yung likuran ng kanilang bangka at nawasak po ito. Marami po tayong kababayan na mula sa Subic na saksi po sa pangyayaring yan. Sa ngayon, sa kasalukuyan, alam nyo po na dati-rati po mula sa gilid ng Baho de Masinloc, nakakarating po yung ating mga mangisda doon. At yung carrier po ng mga Chinese Coast Guard hindi na po nakakapasok dyan, ay hinarang na po nila yung kanilang malaking carrier dyan sa bukana ng Baho de Masinloc. Kaya yung mga malalaking motherboat po natin dyan hindi na po nakakapasok. At ang nangyayari, yung ating mga maliliit na sinasama ng mga motherboat, sila na lamang po yung nakakapasok sa loob, parang magnanakaw. Sabi ko nga marami kong mga interview sa mga journalist. At maliban dito, ang nangyayari,
pagka nakita nila yung ating mga mangisda na nakakapasok dyan at marami na silang huli, dyan na po nangyayari yung sinasabi nila na pinapalabas pa noon na barter yung nangyayari. Pero hindi naman po totoong barter ang pangyayari dyan, kundi ito ay isang pambubuli sa ating mga kasamang mangingisda na kinukuha nila, minsan nagkakahalaga ng 10,000 yung kanilang kinukuhang huling isda at ang pinapalit nila ay 5 kilong noodles na may expired pa yung kanilang binibigay. Pinalabas ko po yan sa presscon sa UP noong nagkaroon ng presscon yan. Pinalabas ko po yan noon para maipakita na totoong ganito ang pambubuli ng mga Chinese Coast Guard dyan sa bagay na yan. At itong huli, nung dati-rati, nakakalapit pa yung ating mga mother boat mula po sa 1 nautical miles, 2 nautical miles, 3 nautical miles, pero sa kasalukuyan po ngayon, itong huling paglayag po namin dyan, hanggang sa 24 nautical miles na lang po yung aming mga distansya ng mga mother boat natin dyan, na hindi na po totoong pinapalapit na yung ating mga mother boat para sa ganun ay hindi po mahirapan yung ating mga mangisda. Kaya sa ganun po ay sa kasalukuyan, so yan po yung kasalukuyang nangyayari po ngayon. Kaya nakakalungkot po. Tapos yung nagkaroon po ng regata, sinasabi po nila na pagka itong June 15 ay huhulihin na raw po nila yung mga mangisda na papasok dyan po sa Baho de Masinloc. So nakakalungkot. So yan lamang po ang kasalukuyang pangyayari ngayon. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng narito ngayon sapagkat napakinggan nyo po yung mga hinaing ng mga mangingisda po natin. At sana sa tulong po ninyo ay mabigyan po natin ng lunas ang mga ganitong suliranin po na ating pong nararanasan ngayon sapagkat hindi lamang po ito usapin naming mga mangingisda sa bayan ng Masinloc, usapin po ito sa buong po natin. Napatian si Leonardo Quaresma tagpamaba sang mga manupangisda dito sa may bahin sang Zambales. Ti amo na nga mga pagpangharas ng ilang nagaka-eksperyensyahan na imagine na iba na ang ila ba lang magkakakuha ng mga isda barter kuno ginakuha sa mga Chinese. Dayon ang baylo noodles nga manog-expire. Imagine bala no ang pagpambuli nga ginahimo. Ti mga manupangisda nagapangayo sang bulig sa mga opisyales no sa aton nga pungsod kaya isa pa sa ilang nga ginakadlukan ining payag sang China nga mangdakop na sila no sa Hunyo 15 mang aresto kag mang detain sa ila ginaklaim nga mga foreigners kuno sa ilang teritoryo. No, pero ang tawon ta aton na iya teritoryo. No pero ti ang mga manugpangisda dito sa may Masinloc, Zambales, of course, hindi nila inipagpamatian. No magapadayon sila sa gihapon sa pagpangisda. Kaya ti wala na sila sa iban nga makuhaan sa palangabuyan. No pila ka tuig naman nga amo nang ila amo nang ila nga ginakuhaan sang source of income pangkaon da sa ila nga pamilya, no pangbakal sang pagkaon, pangpaeskwela sang ila nga mga kabataan. So apisar sang kadlok bala nga ilang kabatsyagan, magapadayon sila sa gihapon sa pangisda. Amo na nagapangayo sila, nagapanawagan sila sa bulig sa gobyerno kung tani bala sila maproteksyonan in kaso nga magtutuod ginman ining pronouncement sang China. Kaga sa bahin pagid nga daan sang Scarborough Shoal, isa ni nga daan kuno sa mga areas bala nga ginakadtuan sa mga manupangisda kon tuman kakusog ining balod no kon malain ang tiyempo no dira sila naga-shelter, dira sila naga-kadto, so tuman ini ka importante sa ilang area kag mabalik gid dira sila no makadto gid dira sila no especially during bad weather no. Sa aside sini mga pagpambuli sang China papanguha sang ilang mga nakuha nga mga isda, may pilato kuno nga napilasan pa no iban ginapalakat sa coral nga ginpambutang sang China dito sa may Baho de Masinloc. Amo na nga ti kinahanglan gid nila no sang kumbaga kinahanglan gid bala nila sang tikang man sang gobyerno agod nga mauntat kiti sila gid ang pinakaapektado sining pagpangharas kaga pagpangbuli sang China, especially ang ilang mga palangabuyan. Pamatian naton ang kabahin pagid sa isa ka pahayag sang isa ka manugpangisda, si Noli de los Santos. Ako po si Noli de los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong mangingisda. Noon, marami. Sagana.
kayang buhayin ng pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng BIPAR. Sabi, maghanap kaming ID. Kumuha kami ng ID ng BIPAR sa Pampanga. Para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang shoreline. China naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga may isda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, hinto muna kayo anak. Ay padayon no nato no ining pahayag ni Sir Noli de los Santos, isa sa mga manog pangisda man dira sa may bahin sang West Philippine Sea no. Kay ti imagine bala kasubo bala nga kita mismo nga mga Filipino, especially ang mga nagapangisda dira sa may bahin sa Zambales, hindi maka obra freely sa aton kaugalingon nga mga teritoryo no, sa aton kaugalingon nga kadagatan. Kiti ara ang presensya sang China no. Imagine bala sang una free pa sila nga maka pangisda dira, damo pang ila makuha, subong limitado na no, ginagawan pa sa mga Chinese, ginaharas pa kaginapang bully. So nagpanawagan to siya no sa mga opisyales, nagpanawagan to siya sa bulig nga dumdumon sila no, kay hindi ko niya sampat, hindi sapat rather no, hindi supisyente ang ayuda no, hindi supisyente ang ayuda lang no, kinahanglan nila gid sang bulig sa bahin sang ila nga palangabuhian. Tinagsalig dire si Zambales Representative Jefferson Kunghon nga ginahimo man kuno sang gobyerno ang tanan agod nga maprotektahan ang mga manog pangisda no. Naintindihan man nila ining kadlok sang mga fishermen nga ti ikaw gani panumdumon mo makadto ka to sa West Philippine Sea, magbisita ka lang grabe na for sure nga kadlok mo basi abuyang ka na water cannon, how much more ini mga manong pangisda adlaw-adlaw nagakadto dira no. Kay ti amo nang ila ginakuhaan sang palangabuhian no, pero ti pasalig dire ang pilaman kamaensya sang gobyerno no, nag-aapilar dire no, may mga apilasyon dire sa bahin sang Philippine Coast Guard kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga tagan sila bala no sang seguridad, dire apilar dire ang grupo sa mga panupaningisda nga hatagan sila sang seguridad samtang nagapangisda dira sa nasambit no nga teritoryo. Nagpropose man ang pila ka mga mamalidha nga ti hatagan no sang equipped kag dalagko bala nga mga barko, dalaman ang mga protective gear, mga ulop danay sila bala no nga magpadulong dira sa area no, kung saan makakita sila no sang mas madamo nga mga isda. Samtang nagpasalig man dire si Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela at naghimo man sila sang commitment no nga mas strengthen pagid mapadamo pagid ang ilang presensya dito sa may bahin sang West Philippine Sea paagi sa pagdeploy sa mga PCG vessels no, kay ti sigurohon nila no nga hindi maharasa sang Chinese Coast Guard ining mga sibilyan no, ining mga Filipino nga nagapangista dira sa area. Ang Armed Forces of the Philippines magabulig man kuno sa pagsiguro no sang kaluwasan ng safety sang mga fishermen. Sa karon amo ning ginaimbestigahan sa House of Representatives ining gentleman's agreement, ginaligar nga gentleman's agreement sa tunga sang administrasyon kag sang China. Latest development kahapon nagbutang na to sang pinakadako nga Coast Guard ship sang China sa vicinity sang Panatag Shoal o kon sang Scarborough Shoal dito sa may bahin sang Zambales. Lang ang ginapangabay naton, hindi naton gusto sang gyera, pero hindi man kita dire nga magpaharas lang ka magpabuli lang, especially nga palangabuhian kabuhi man sa mga Filipino nga manugpangisda ang at stake no, kabay pa nga hindi ni maglala ang pagpangharasang China kay tinagpahayag naman ang presidente ang obrahon sa atong pungso depensa lang ya kuno no, hindi kita mag-atake, hindi kita mag-carry water cannon gani even sa aton nga mga resupply missions ay ti defense lang ang patigayunon sang aton nga pungsod. Ang ginano kabay pa masiguro gid ining safety no sang mga sibilyan, sa mga manugpangisda and sang tagsa-tagsa gid nga Filipino nga ara dira nagapadulong sa West Philippine Sea.
mga kabombo. Philippine Standard Time, 23 or 23 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadto naton ang detalye sang report sang patrol na tuhoy sining pagsaylo sang opisina sang Bacolod Traffic Authority Office. Sa ilohon ining opisina sang Bitaw sa may Barangay Alihis. Bombo Denver, please come in. Yes, bamod tayo mga kabombo no, temporaryo nga magasalhin o konsaylohon ang opisina sa Bacolod Traffic Authority Office sa may bahin sa barangay no. At ang Bacolod Traffic Authority Office magabiya na sa may basket BCD sa may 15th Street Lacson no, nga amo na gibutangan sa ilaman temporaryo nga opisina humalin sa Nobyembre no sa pagasugod man ni Patrick Leonard Lacson no. Dako man nga bulig bamudjay kay bangod ang ila man nga pagabuslan nga isa man sa opisina sa propiedad sa syudad sa Bacolod. Isa sa ginalantaw nila kay bangod hindi naman sila magabayad sa monthly nga renta no kag suno kay Lacson no nga kinahanglan sa gapon Manila nga magsaylo sa opisina kay mga pila ka mga requirements sang Commission on Audit o COA nga sa diin hindi makapasar no sa nahamtang ang sa Bitaw sa may basket BCD amo na nga kinahanglan nila nga babajay. Oo, sa basket Bacolod, Bombo Denver. Kaya yes, mabasa yung basket Bacolod na kinahanglan gid nila nga magbalin. Sa sining nga mga sinimana ang ila dito nga opisina dira sa may Alihis nga ginamatamat naman nila nga limpyo, ginamatamatan na nila kaka sa mga hilamon dira, gagamatamat naman nga ginaplastar. Ginabulubanta nga magabalhin na ini sila sa next week no. Tentative date nga gusto nga magabalhin ni Sir Lacson sa Wednesday na sa dason nga semana bamudjay no. Ang ina nga dra nga area kaupod man dra nila nga opisina ang PDEA Bacolod kag ang City Agriculture no sa syudad man sa Bacolod bamudjay, which is isa man no sa advantage man sa mga ilabi na gid sa south nga bahin sa mga pumuluyo nga naka bayular medyo malapit-lapit na lang ilang kaladtuan apang sa diri naman sa norte nga bahin naman nga medyo malayo so mga pahanumdom ni Sir Lacson nga likawan na ang pagbayular sa dalan sa trapiko no bamudjay para agod nga hindi naman sila mas ma-hassle pa. Yes, bamudjay no mga kabobo no para sa dugang nga detalye ato ni pamatian si Sir Patrick Leonard Lacson ang officer in charge ng Bacolod Traffic Authority Office. I think it has something to do with nga hindi pwede sa mga requirements or these contract requirements, but hindi na akong in charge na that's sa City Mayor's Office. So I think I best nga hindi na ako magpatitalye sa istorya. Yeah, but and ang beneficial naman yung situation Bombo Denver is that ang saylohan naman temporarily is libre. Kaya city nga may nakita kami nga may infrastructure na kag wire renta, so beneficial sa traffic management. Sa dinis nga location Sir Pat? Sa Alihis. So may paglalapa mo dahil sa Alihis Road, no, circumferential, makita ko ng Soising na store ako, no. So dire-diretso ko ng jutay tubangan sa eskwelahan sa public school may agriculture office ang syudad. Dra kami may ara structure ng extra na pwede naman ma-convert into a traffic management office or BTAO. Ang agriculture office may bakante. Sir Aramanda no ang Philippine Drug Enforcement Agency no dragin tagahan na sila sa city isa ka space kag may structure man office nila sa Bacolod so dira man ang PDEA and then ang agriculture city agriculturist no ang city engineering office yara man lang portion I think nila ginamit ang mga material saan no ka mo mag-transfer dito Sir Pat?
Actually, as soon as possible. So, order ni City Ad, Ma'am Luciel Helvolia, nga as soon as possible. So, ginatinguhan namon nga hopefully within a week. Within this week? So, ganasuguran na mo ito pang limpyo, grass cutter, kung mga ilang mo prepara naman, and then inform the public. No, makinig enforcer man kung may violation ka, siya man na ma-inform ng motorista nga nagbayolar, na kung diin ang gawaron or diin siya mabayad. So eventually, mabalaan na sa Pumuluyo. And we will post it sa among traffic page and of course sa PIO and sa mainstream media. Sir Pat, may I ask if sa imo ano ang advantage kag disadvantage para sa mga may mga violators sa bag-o ninyo nga office? Wala man. Maski hindi ka mag-adto, kung may violation ka, hindi ka naman mag-question kung ano na yung advantage. Disadvantage as far as kung location sa office, no? Arada mo na lang available ng office ang city. And I feel nga advantageous siya sa southern Bacolod nun, no? Mga southern barangays like Sumag, Alihis, Kapog, Gantumanan, Mansilingan. So mas advantageous sa ila. Mga motorista kaya lapit sa ila lugar. Sa mga northern barangays naman, disadvantageous kasi medyo dayo-dayo. So, at the end of the day, mag-disadvantageous kaya Bombodenberg kung ga-violate ka kaya ticket. Hindi expense na nga tani, sirain mo pa igasto na ibayad mo na sa traffic violation. So, mas mayo nga tunaan ta mga layi kaya hindi ibitar ta nga itikitan kung madisiplina sa enforcers dalan. Target date no, Sir Pat, next week? Nga dira-dira? Yes. Target date roughly, no, specifically mga Wednesday, guro, I think, mapa-install na naman ang ulihin naman ang City Treasurer's office, which is ang cashier sang bitaw, no, and kinanglan na internet connection, kinanglan na, so these are things na kung sino ba't kinatinguan namon nga soon as possible time. And rest assured na ang ginhalina namon na basket, rest assured ang tagiya sila ginapasalamatan no. They went out of their way ng Simpo to Bombodenberg na naghalin kami sa BTPO, no, sa police headquarters, and then sa November 1, and then nag-transfer ng leadership of Bisacon sa Bitaw, and then we also had to literally transfer ng location ng office sila sa basket temporarily. Yes, Bombojoy, no, matang payag ni Sir Patrick Leonard Lacso angot sa pagabaylo nila sa dason nga semana sang opisina sang Bitaw, Bombojoy. Thank you, Ged. Yes, Bombojoy, mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombodenberg kaya no, prasa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligada sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay magasulod naman mga kabombo ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha man kita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag sa bahin sang Bombo Radio Kalibo. Subong adlaw mga kabombo ang aton nga grand draw sa aton nga ba naman Salvo Year 18 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So bantay ka mo karon alas 3 sang hapon kay timera naman sa mangin masunod nga milyonaryo. Sige pasulo naton ang aton nga mga sister station. Oo, sige nagapakiangot kita no sa bahin sang aton nga mga sister stations. So nasiling tana no karon alas 3 ang hapon ang aton nga grand draw. So ba naman no Salvo Year 18 promo sa Bombo Radio Star FM aside sining 1 million pesos nga madagaan sang aton nga grand prize winner no may ara pagid kita sige ara nato mga sister station. Good morning, Bombo Good morning, Lindsay. Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita,
ginakumpirmar diri sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental nga magamit na ining 6 million pesos nga budget sa pagpatigayon sang cloud seeding diri sa Western Visayas. Sunod diri kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa karon nga mayara na sang pag-ulan nga nabatsyagan mayara naman sang seedable clouds agod nga magamit para sa cloud seeding. Na-download naman ang budget nga 6 million pesos para sa 55 ka oras nga pagpatigayon sa cloud seeding diri sa rehiyon. At payag diri ni Gov Lacson, dako ang manginbulig sang cloud seeding sa mga mangunguma kasubong man sa sugar industry kasunod nga dako man ang nanginahalit sang tuman kainit nga tiyempo. Samtang ginpahayag diri sang tagpamaba ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ang pagdismiss sang Commission on Elections sa NBank sa motion for reconsideration na ginfile ni former Mayor Bing Leonardia ang nagapakita lamang legal ang pagdaog ni Mayor Albi Benitez. Sunod diri kay Attorney Cesar Distrito, gindismiss ining motion for reconsideration sang anay alkalde Bombolinsi, Bomboradio Western Visayas kay ang aligasyon nga ginpresentar sini ang wala sang klarong ebidensya kag wala man sang may nahatag nga affidavit nga mayara ini sang witness kag wala man ini sang may nabag-o sa ebidensya sa mga aligasyon sini para pamatian sang COMELEC. Ti nagapakita lamang nga ang kadalag-an ni Benitez ang nagikan sa pumuluyo kasubong man nga legal ang ginhimo sang ilang partido sa eleksyon. Sunod diri kay distrito lauman nga mayara sa dakong epekto sa eleksyon ining dismissal sang motion for consideration kay ti final ang desisyon sang COMELEC nga ilagin pahibalo nga klaro ang pagdaog ni Mayor Albi Benitez. Samtang ginkumpirmar diri sang hepe sang Kabangkalan City Police Station nga case closed na ining natabo nga pagpanglabo sa isa ka amay sa iyang asawa kag mga kabataan nga nagutas sang kaugalingon sini nga kabuhi didto sa may barangay Tapi, syudad sang Kabangkalan, Bombolinsi, Bomboradio Western Visayas. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Roberto Indiape, yara na sa estable nga kondisyon ining iloy kag apat ka mga kabataan nga pilason matapos nga ginlabo sang padre di pamilya nga si Yumel Francisco. Nagatag sang financial assistance ang local government unit sa pamilya kasubong man nga buligan man ang mga ini sa pagpalubong sining amay. Paghatagan man sa LGU sa stress debriefing ang mga biktima nga na-trauma sining natabo, especially ang mga kabataan. Sunod diri kay Indiape, sirado ng kaso kaya may nakawitness sa insidente kaga nagtaliwa naman ining sospek kaga hindi na kinahanglan pa sang dugang nga investigasyon. Amoy na so far Bombolinsi, Bomboradio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bobo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita manamo diri sa Roa City sa probinsya sang Capiz. Well, ang amon gani nga probinsya ginadeklara na under the state of calamity kag sunod diri sa amon sa nga provincial agriculture is ginabulubanta yara sa kapin na 400 milyones pesos na ang halit sa sektor sa agrikultura namon diri bangod sining tuman kainit nga panahon nga naeksperyensyahan diri sa amon sa nga probinsya. Pero kahapon nagainulan kagahapon diri sa amon nga probinsya kag mangin subong nga mga tinion kagabi bubo gid ang ulan diri sa syudad sang Rojas sa Bombo Radio Western Visayas. So ining 5 ka mga probinsya nga una nga nag-declare nga ti state of calamity ti bastante na ni kuno nga ti kaysa sa hulaton pa nga maglawig pa nga damo-damo na gid ang mga apektado diri sa amon siring nga probinsya ilabi na gid sa amon siring nga mga mangunguma. Samtang magapasaka gid sa nga kaso ining grupo sa sining mga ginapayag involved nga nagpatay, nagvideo sining ido diri sa may Barangay Blasco sa Banwa sa nga Pilar dala diri ang ining ginatudlo nga SK chairman nga mo gining nagbakol o kunining nagbalbal sa sining ido nga ginpatay Bombo Radio Western Visayas. Ti ang pamangkot diri ginapinangita nila kundi ang lawas ang ido wala sila sang may ginasugid kay man ginpayag nila nga may mga nagkuha kuno may mga naga-report man nga ginsumsuman pero daw
diri ginausisa panay isang mga kapulisan kundi gid bala nagkadto ining lawas ang ido matapos nga ginpatay ini nila apat ni sila ang nagsugo, ang tag-iya, ang nagvideo kag ang nagpatay mismo sining ido. Samtang sa iban pa namon diri nga balita ginpayag man diri sa amon sa nga provincial veterinarian nga nagapadayon man sila sa alibot sa mga kabaranggayan para sa pagpambakuna sa mga ido ngati may mga record naman dabi kami diri sang mga biktima sang rabies nga nagkalamatay sa amon sini nga probinsya. Kag may modus diri sa amon no nagalibot bala pamalay-balay ining tricycle nga ni nagakuha sang galon tubig nga mapa-deliver ka tubig Haydason wala na sila nagabalik. Ginakuha lang iyang imo nga galon, ginakuhaan ka sang kwarta kag wala na sila nagabalik. Damo na sa mga nabiktima namon dire nga mga kauturan. Ti tricycle lang ilan ni ginasakyan no kag sa subong wala pa na sila madakpan. Bag-o lang gid niyo kagapon lagi din sila na siplatan pinagi sa CCTV camera nga muning ila bag-o nga modus. Amo ni mga balita namon di balik dira sa imo Bombolinse. Madamo kita salamat Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasan Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Umpisa sa Lunes nga adlaw, May 27, 2024, nakatalana na gidman nga igasaylo ang amon nga mga vendors sa may bahin sa Kalibo Public Market dito sa may Eastern Terminal sa amon nga eastern side sang probinsya sa Aklan. Agod nga ti hatagan sang ligwa kag dalan ang construction sa amon nga panibago nga Kalibo Public Market. So bali i-relocate gid ini sila tanan gid sila paghalinon gid ang tanan nga mga vendors ara sa wet and dry section paghalinon gid sila kag didto dalon no sa may bahin sang Eastern Terminal kag amon nga temporary terminal ti diri anay sa kilid sang isa ka mall sa may bahin sang Banwa sang Kalibo. Kay ti kun aton nga madumduman madugay na tani ini nga pagsuguran ang pagguba kag pagpatukod sa amon nga panibago nga public market apang naano lang gid na delay ang construction sini matapos nga ti nagka-problema sa pag-construct sang kun ini nga relocation site o kun paghamtangan sang ini nga mga vendors kag of course ang magiging terminal man kay ti ang amon nga terminal dito anay temporarily magabaligya ang mga vendors. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti ang iniman nga may kaangtanan sa epekto sang El Nino apisar nga ti ari na gid man nagaulan-ulan na gid man diri sa amon nga probinsya sa Aklan pero ginapadayon kag ginaprobahan sa amon nga sangguniang bayan sa Banwa sang Kalibo ang ini nga pagdeklara sang state of calamity sa amon nga Banwa sang Kalibo para ti ang purpose diri makakuha no sang o kung magamit sang amon nga Banwa ang amon nga quick response fund kag ti nagalauman ang amon nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council nga basi man lang maka-download sang pondo ang mga national agency para man sa nagiging epekto diri sa amon sang El Nino especially when it comes sa amon nga tubig kay ti madamo sang antos no nga nabatsagan ang mga residente diri sa kakulangan sang tubig kag sa sektor man sang agrikultura kay ti damo man sa mga pananom ang nahalitan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ariyo ang hamot nga balita diri sa amon sang aga pa. Kay ti duha ka lola ang nagdangop sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station matapos ginaligar nga ginambalan kag ginchismis sang isa ka lalaki nga suspect nga sila ang isa ka aswang. Ti ginapamangkot abi kuno sa ini nga suspect ang ini nga mga lola kundi magakadto. Nagsabat man ang mga ini nga ti mabakal sang pagkaon siling kuno sang suspect ti abi ko man mga swang manakamo.
ti diri naglain ang buhot sa ini nga mga lola kay ti even before pa kuno, before ang ini nga confrontation, ginasinismis na siya sang ini nga lalaki man, nga residente man, sang barangay Andagaw sa Banwa San Calibo, nga ti ginasinismis na kuno nga sila ay isa ka aswang. Pero ti sa pag-usisa namon ginpamalibaran man sang barangay council sang barangay Andagaw sa Banwa San Calibo, nga may amuni nga mga tinuga kun aswang ang ini nga ila nga residente kanti igapatawag ini subong simana ang ini nga mga involved para ti istoryahan kay ti nagreklamo ini sa Kalibo PNP apang gin-refer sa barangay justice system. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Adamo kita salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginako dari sa chairman sa Committee on Public Utilities sa Iloilo City Council nga dismayado ini sa Metro Pacific Iloilo Water. Sunod rin kay Attorney Romel Doron, City Councilor, nga bilang water distribution utility nagakadapat iguntani nga magapangita man sa iban nga paagi ang Metro Pacific Iloilo Water agod nga ti makasupply sang bastante nga tubig sa mga konsumidor. Di yara pangadaan nga kami subong sa state of calamity kag bilang nagaisahanon nga water distribution utility diri sa syudad katong danan gikuntani sang Metro Pacific Iloilo Water nga kaayuhon ang ilang pasilidad sunod sa konsehala agod nga ti makasupply sang tubig nga kinahanglanon sa mga pumuluyo diri sa syudad. Ginagakadapat sunod diri sa datong dana na hindi anay magulat ang nasambit nga water distribution utility sa Halaor River Multipurpose Project Stage 2 bangod nga tidugay pa iniya nga matapos ginbasol man diri gani sang konsehal ang Metro Iloilo Water District kakuntani nag-invest kuno sadto sa dekalidad nga mga tubo kag equipment agod nga ti subong kuntani bastante gid kuntani sa supply sa tubig ang mga pumuluyo diri sa syudad. Di matandaan nga mangin ang amon ring alkalde si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nagpahayag man sa diskontento sa serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Water sa riin daw kaangay nga ti sunod-sunod tungdan nga ginahimo nila nga water boy ang local government unit na amo ang nagarasyon sang tubig sa mga residente. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas nagasabat man diri si Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa mga ginpangbuy-ano nga tinaga ni Councilor Romel Doron batok sa pagpatuman sa tricycle route plan sang Committee on Transportation. Kasunod inino sa nanging pahayag ni Doron nga wala kuno natun-an sang maayo ang ining atikang bangod nga ti wala sa sang may nakuha nga sabat kaangot sa tricycle route plan. Ti pahayag diri ni Attorney Cabaluna na ginarespeto niya ang ining pahayag no ni Councilor Doron, actually parehas mo ni silang abogado, apang ginakasubo niya nga mabatian nga kihalin mismo ang tinaga sa anay man gani chairman sang Committee on Transportation. Digid pangabudlayan sang opisina ang ining route plan pahayag ni Councilor Cabaluna bangod nga ti indi ilang sangyara sa likod sini may pila ka mga tawo nga pinagdihon ka nagtuon agod nga ti mapatuman ang ining ruta. Ginpahayag man sini nga ti indi niya makuha ang punto ni Councilor Doron nga kulang kuno sa pagtuon ang amo nga tikang bangod kalakip or nalakip man sa konsultasyon si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas kag mga tricycle drivers antes pa man maduso ang ining plano. Ginaghinyo naman rin si Councilor Cabaluna sang tsansa kay Councilor Doron agod nga ti mapasangkad ang epekto sang tricycle route plan kay tikinan at hagman rin sa natungdan nga hindi man perpektong tikang apang ti ang ining produkto sa tinuig kapag tuon antes pa man ini natigayon nga napatuman. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas istoryahon dari ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. si Astancia Iloilo Mayor Marilyn Mosqueda kag ang mga sangguniang bayan members diri kasunod sa pagpasaka sang kaso batok sa mga Sangguniang Bayan members sa Sangguniang Kabataan Federation President, sa Liga ng mga Barangay President, Sangguniang Bayan Secretary kag mangin sa ilang Vice Mayor sa banwas ng istansya bangod sa masamino nga pagbuhin sa iyang mga ginapropose or ginaduso nga budget. Kay kung aton matandaan, ginakasuhan ini sila
sang alkalde sang paglapas sa Section 3 sang Republic Act 3019 ukon Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag ti abuse of authority, gross neglect of duty, misconduct, oppression kag dereliction of duty. Ti ambal diri sang gobernador nga tuyo sini nga ti personal no nga may baluan ang rason sang pagpasaka gid sang kaso ni Mayor Mosqueda batok sa mga opisyales sang nasambit nga banwa. Pero ti dira sa inyo kun diri sa amon do kabahin man kami mo Jairi sang cloud seeding pero do dira gid sa inyo kamo nagka hingyo sa Department of Agriculture kag tinaprubahan ganinong cloud seeding patigayunon dira. Pero ti madayon gid man na. Okay, may bagyo man, gaulan-ulan naman, Bobo Jairi. Amo gani, Bombolense, no? Pero do positibo, to ko, no? Ining ginalauman man nga cloud seeding, hopefully, matigayon galing. Kay do ka too late naman bala, Bombolense, kay ti subong diri sa amo na ano man, grabe man ang pag-inulan, balahalin kagapon, pero do hindi gid man siya makatuga, balas ang pagbaha, Bombolense, pero do at least nagamayo-mayo man ang tiyempo diri sa amon, aling kahapon, hasta subong, and today, ang amon diri nga heat index is 32 degrees Celsius. So ginapasalamatan man bala, especially sang mga mangunguma kagara sa sektor sang agrikultura kay nakaangkon man sang hindi mainit nga tiyempo, Bombolense. Galing kay ti ang ano bala ang halit bala nga natuga na sa mga tubo diri namon kag sa mga humay man kag sa mga mais. Tuma naman kadako sa humalin pa sa nagaligad nga bulan bangod sining tuman kay init nga tiyempo nga amo tani ang peak season gid bala ko sa diin ginapanawagan ining pagpatigayon sang cloud seeding galing wala gid na tigayon ti subong amo ni gani ang ginakangawaan man ni Sir Manuel Amata sang Unifed bala, Bombolense, kay bangod nga nagaulan naman tapos may bagyo pa kung magpatigayon man sa cloud seeding imbes bala nga maayo ang mga inepekto sini basi bala masobrahan bala haw especially sa bahin sang agrikultura pero ti sa bahin rin sang amon nga gobernador ginapasalamatan niya man kay ti kahit papano makabulig-bulig man kuno gihapon Bombolense at least maging consistent ang pag-ulan dire sa Negros Occidental kag Western Visayas, Bombolense. Amo gani, amo man naging pamangkot naton dari sa Provincial Agriculture's Office, Bombo Jairi, Bombo Radio Western Visayas. Kay Iloilo mangin kabahin man kinubilog di ko ng Western Visayas nga patigayunon ang cloud seeding kay bangod nati ang Iloilo mo may ara sa pinakadako mo nga halit bala nga tugas ang El Nino phenomenon sa sektor sang agrikultura galing kay ti dudugay naninila nga pasa man ang report balahaw subong lang sila yung kadungdong nga mag cloud seeding ang Department of Agriculture kag tigin pakigangutan pa ang Bureau of Soils and Water Management Bombo Radio Western Visayas kati amo lang niya na desisyonan na subong lang gid nga ma-cloud seeding da ulan-ulan nga daan basi maglala bala ang sitwasyon bala, Bombo Ron. Amo gani kon magpadayon man ni kag maginulan-ulan ti guro hindi na lang na nila pagipadayon kay total nagaulan-ulan naman tani mga nagligad pa nga bulan mga Marso o kun una nga semana tani sang Abril no mga muna tani nga bulan na batyagan gid galing kay daw di naman ta na matingala kay sa gobyerno amo ginong kisa no atrasado, Bombolense. Ate amo gid waya sang best nga way ka delay mo nga way ka late mo ti ang aton diri nga tika nga late na kita ya permi ara na kita ya sa reaction side permi bala Bombo April. Insakto gid, Bombolense. Ano pa ang pulos ang quotation nga anihin mo ang damo kung patay na ang kabayo kung kita ara alerto sa pag-take sang aksyon pero gabay pa maging lesson learned man siguro ini sa aton nga mga local officials kag sa aton nga gobyerno nga tani preparahan naton La Nina na naman base karon ang tikang na naman for La Nina sa summer na naman tabo, Bombolense. Amo gidi, yamakon mo amon dari nga provincial agriculturist yan nagpatigsapol na sa mga municipal agriculturist dari para nga ti mahambalan sila abi nga ang mga vulnerable crops dapat katiway na inasubong kangay abi sa mga sandigan o mga hybrid crops bala dapat iway na nasubong ti mayo man kay tinaharvest naman kalabanan na ang mga dari mga tanom nga wala bala nagakinanglan sa madamo gid nga tubig o galing kay ilang tawo naton subong mangko tagadi ko do late na katama nga subong sila yung nagpatigayon sa cloud seeding pero ti ang ina nga initiative or ina yang desisyon iya gali sa Department of Agriculture hindi na ta matingala pa sige lang alang na ako na siyempre madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up.
Philippines Standard Time 52 minutos ang nakaligas sa tak na alas 5 sang araw. Wala na sabi nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s.
Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time in Puto alas 6 ng takna sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 25, tuig 2024. Kagaron alito na kita sa ato sa rimhedan sa una sa dalagan sang panahon. Tropical Depression Aghon nakatabok na sa Monon Islands kag naglandfall sa vicinity sa Giporlos sa Eastern Samar alas 2 kay na sang kaagahon. Sa mga balita lokal, 6 ka pesos ka budget para sa pagparigayon sa cloud seeding sa Western Visayas maggamit na. Pagbasura sa motion for reconsideration ni former Mayor Bing
Mayor Randia batok sa pagdaog ni Mayor Albi Benitez ginakalipay sang kampo sang alkalde. Paglabo sang amay sa asawa kag apat ka kabataan sa surad sa Kabankalan ginakabig na nga case close. Senior high school student nga naningit sang pao sa syudad sang Sagay patay matapos na kuryente. Sa mga balita, National President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magapadulong sa Brunei, Darussalam o Darussalam sa masunod nga semana para sa state visit. Mga mangingisda nga Pinoy wala nagasapak sa pamahog sang China nga arestohon kag iga-detain ang magasulod sa ila baybayon bisan wala sang trial. 5 ka mga Filipino nga on board sa Singapore Airlines flight nga naka-eksperyensya sang severe turbulence yara na sa maayo nga kahimtangan. Sa mga balita international, Iranian military investigators wala sa nakitan nga criminal activity sa pag-crash sa helicopter nga ginsakan ni President Ibrahim Raisi. International Court of Justice nagmando sa Israel nga gilayon nga untaton ang military offensive sa syudad sang Rafah. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina kag diesel magasaka na naman sa Martes sang aga. Sa balita sa hinampang head coach sang Cleveland Cavaliers nga si JB Bickerstaff ginkakas matapos ng 3 ka straight winning season. Sa balita sa entertainment, The Street Boys may reunion concert sa Quezon City sa Nobyembre 8. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Kakaroon na una kita sa dalagan sang Bagyo o kon Bagyo Aghon. Ibalaon naton no pagi sa ato sa Bombo Weather Center si Bombo Zalde Foro II. Agad nga may bulanta ang pinakaunay nga lakat sang panahon diri sa bahin sang aton sa nga mga kabombo. Ining pagulan-ulan nga aton sa nga na-experiencean ini tugas sang bagyo, no? Subot sa lingon ti wala sang bagyo, wala gi kita naka-experience sa sining mga pag-ulan sa karon diri sa aton sa nga mga kabombo. So ibulaon naton nagikan sa aton sa nga Bombo Weather Center si Bombo Zalde Foro II ang pinakaunay nga lakat sang panahon. Bombo Zalde, please come in. Yes, Bombo Fonz, mga kabombo, sa aton nga weather update, alas 5 kayo na sang kagahon, napabilin sa tropical depression Aghon. Ang kabasugon sinisamtang ang sentro sang bagyo. Ang yara na sa coastal water sang Katbalugan City, Samar. Ini ang nagadala sa mga baskog nga hangin nga nagdangat sa 55 km per hour, malapit sa sentro kag may pagmadlos katubtob sa 90 km per hour. Sa karon ini ang nagahulag padulong sa namin nakatungdan nga direksyon sa kabasugon nga 30 km per hour. Subong nga aga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 ang naminhan nga bahin sang Aurora pa Pulilio Islands, nabagatan nga bahin sang Quezon, nasidlangan nga bahin sang Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sursugon kag Masbate, kalakip na ang Burias kag Ticao Islands. Ang nasambitan nga mga lugar ang maka-eksperyensya sa hangin nga nagadangat sa 39 to 61 km per hour sa masudod nga 36 oras o kon lauman ang panalagsa nga mga pag-ulan. Subong nga adlaw maka-eksperyensya sang ulan nga madamol akon nagadamol sang 100 to 200 mm ang Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran kag Leyte. Samtang 50 to 100 mm naman ang ulan nga mahimo magbubo sa Romblon, Southern Leyte. Nabagatan nga bahin sang Quezon, nabilin nga bahin sang Bicol Region kag naminahan nga bahin sang Western Visayas kag Cebu. Ang bagyo Aghon ang magatuga sang kasarangan tubtob sa basog nga pagbalod sa kadagatan sang Bicol Region, Southern Seaboard sang Quezon, Eastern Seaboard sang Eastern Visayas, Western Seaboard sang Samar kag Northern Samar kasubong man sa Eastern Seaboard sang Caraga Region. Ginapahanumdom sa mga mananagat nga nagagamit sang mga motorbangka o kon kaangay nga dakuon sa mga sakayang pandagat nga maghalong sa pagpalawod. Kag kun mahimo likawan na lang gid ang magpanagat ilabi na kung wala sa kondisyon ng mga sakayang pandagat. Ang bagyong Aghon ang ginalantaw nga magahulag padulong sa naminhan nakatungdan nga direksyon sa kadagatan sang Samar patabok sa Bicol Peninsula subong nga hapon. O kon karon sa hapon tubtob buwas sa kagahon, buwas sa aga mahimo nga ini ang magadangat nasa naaminhan nga kadagatan sang Camarines Provinces. Ginalantaw man ang posibilidad nga ang tropical depression ang magabaskog kag mga tropical storms sa nasambitan nga mga tion. Buwas sa hapon ginalantaw naman nga ini ang magaliko padulong sa naminhan ni sidlangan nga direksyon sa paghusoy sa Philippine Sea. Ginalantaw nga padayon pa nga magabaskog ang bagyo kay magadangat sa typhoon category sa Martes. Apang ini ang mahimo naman nga makagwa sa Philippine Area of Responsibility sa nasambitan nga adlaw.
Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 8 minutos sa kaligad sa takna, ngalas sa isa aga, makabombo, sa aton sa liga makautan, at the same time sa aton sa liga matag paramati, sa bahin sa aton sa pagpakalagad subong aga, kita ang pag-aupdan sang iyo sa malagad Bombo Ponce Espino kag Bombo Macy of Famen. Sa karon dito na kita sabay sa detalye sa babalita lokal ginkonfirmar sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga maggamit na ang 6 milyones pesos nga budget para sa pagpaligo sa cloud seeding sa Western Visayas. Suro kay Governor Eugenio Sibong Lacson, sa karon mayra na sang ulan nga nabatsagan nga mayra naman sang seedable clouds nga magamit para sa cloud seeding. Na download naman ang budget nga 6 million pesos para sa 55 ka oras nga pagpaligan sa cloud seeding sa rehiyon. Pahayag ni Lacson nga dako ang kon mangin bulig sa cloud seeding sa mga mangunguma kasubugman sa sugar industry bangod dako man ang nanginhalit sang tuman kainit nga panahon. Now they come back month of May and say that indeed there are seedable clouds now. And we have experienced that there's rain. There is a budget for that, although they will get that from the Department of Agriculture. The point they raise is that it will further enhance the rain because while there are seedable clouds, the rain is not very constant yet. No? Ang kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Ginpayag sa spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga ang pag-dismiss sang Commission on Elections and Banks sa motion for reconsideration nga ginfile ni former Mayor Evelio Leonardia ang nagapakita lamang nga legal ang pagdaog ni Benitez. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Cesar Distrito, gindismiss ang motion for reconsideration sang anay alkalde bangod ang aligasyon nga gipresentar sini ang wala sang klaro nga ebidensya kag wala man sang may nahatag affidavits nga mayara ini sang witness kag wala man ini sang may nagbag-o sa ebidensya sa mga aligasyon sini para pamatian sang COMELEC. Suno kay distrito ini nagapakita lamang ang kadalagan ni Benitez ang nagikan sa pamuluyo kasubong man nga legal ang ginimo sa ilang partido sa eleksyon. Dugang pa sinila uman nga mayara sang dako nga epekto sa eleksyon ng dismissal sang motion for reconsideration bangod final ang desisyon sang COMELEC nga ila ginapaybalo nga klaro ang pagdaog ni Benitez. A manifestation and this is an affirmation sang mandato nga ginatag sang pumuluyo sa iya nga sining iya nga pagdaog sa nagligan nga eleksyon ang pumuluyo na ang naghambal kag subong na ang COMELEC mismo ang nagpahayag kag ang pag nag-dismiss ang kaso is already a declaration nga tapos na ang away, tapos na ang boxing. Kung gusto naton mag-away pagiti, there would be another time in another place, in another event, but not this time. Dabatean ang payag ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Attorney Cesar Distrito kag spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Masobra sa 400 ka mga police personnel ang gideploy sa pagbrigada sa Bacolod Chicken and Asal Festival. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, pinuno sa Bacolod City Mobile Force Company nga ginpergan ang Chicken and Asal Festival sa Upper East, Mega World, North Capital Road kag Manukan Country. Kahapon sa pagbukas sa festival gideploy man ang 433 ka mga personnel para magbantay sa 3 ka area. Apang subong adlaw mayra sang dugang nga 139 ka mga personnel para sa pagbrigada sang Mayor Albi Sports Festival kag buwasa uling adlaw sang Chicken and Asal Festival. May dugang pagida nga 95 ka mga personnel. Sa kabugusan masobra sa 650 tanan ka mga personnel gikan sa Bacolod City Police Office ang magaparigada sa peace and order inspection, checkpoint kag pag-roving sa area. Kaupod man sa kapulisan nga naka-standby kaso gabay na magluntad nga insidente. Amang Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Reduction Advancement Office, Department of Health, Department of Social Services and Development kag subong man ang iban pa. Ang mga personnel natin ma-assign inadra sa police assistant desk, advanced command post, ibanda perimeter security, ibanda magakandak ma'am sang beat patrol, checkpoint, inspection. Tapos may mga different agencies man kita nga magabulig sa pag-maintain sang peace and order. Ayaw ka
Ang kamay sa paig ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo ang pinuno sa Bacolod City Mobile Force Company. Samtang nagpasalig naman sa Bacolod City Police Office Director Police Colonel Noel Alinio sa seguridad sa tanan sa pagtener sa syudad hindi lamang sa karon nga ginaparagayon nga Bacolod City Kinasal apang sa tanan nga mga tion. Sunod din nag-ugyon man ang panahon sa pagselebrar sa festival kaya nagpasalig ini nga bisan pa nga wala sa dalagko nga ma-event padayon ang pagtrabaho sa BCPO sa pagpabilin sang kalinong sa bahinsang syudad. Meron din tayong nakaprogramang anti-criminality. Binabantayan din natin yung mga financial mga institutions natin, yung mga ports, terminals. Tuloy-tuloy ito. Hindi lang dito sa festival. Hindi lang tayo rito nagko-concentrate sa mga festivals. Pati yung usual routine namin na ginagawa. Ang kamay sa pahayag ni BCPO Director Police Colonel Noel Alinio. Ginpayag ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo nga conscience vote ang rason kung nga nagboto ini sang no sa pagpasar sang Absolute Divorce Act on House Bill 9349 sa House of Representatives. Suno kay Yulo nagapati ini nga yara sa Philippine Constitution nga ang basic unit sang sosyedad kag katilingban amo ang pamilya. Sunod diri sa divorce proceeding hindi lamang ang may kagiloy apektado diri apang ilabi sa tanan nga apektado amo ang kabataan. Bilang isa ka abogado suno kay Yulo mayara sa mga solusyon sa idalam sa layi nga hindi na kinahanglan pa sa Absolute Divorce Act. Payag ni Yulo na pasar na sa lower house ang divorce bill kag ginahulat pa kun ano ang version sang Senado kag kun ano man ang mangin resulta sini ang pumuluyo man sa gihapon na makahambal kun ano ang ilang nga paglantaw sa Absolute Divorce Act. Well, of course, ako nagapatig yapon nung arat na sa aton nga Philippine Constitution no sa sadsaran panatukuran naton ang basic unit sa aton nga society or sa katilingban naton among pamilya. No, and then in any divorce proceedings, ang una nga maigo diri di lamang ang partido no ang amay kag ang iloy kundi labi na gid ang kabataan no. Nabatean ang pahayag ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo. Ginkonfirmar sang hepe sa Kabagalan City Police Station nga case closed na ang natabo nga pagpanglabo sa isa ka amay sa iasawa kag mga kabataan kag nag-utas sa kaugalingon sini nga kabuhi sa barangay Tapi sa Kabagalan City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape, yara na sa estable nga kondisyon ang iloy nga si Rubilin kag apat ka mga kabataan nga menor de edad nga pirason matapos sa ginabo sang padre de pamilya nga si Yumel Francisco. Sunod na rin nagatag sa financial assistance sa local government unit sa pamilya kasubong man nga sila ang buligan sa pagpalubong paghatagan man sa LGU sa stress debriefing ang mga biktima nga na-trauma sa natabo. Pahayag na Indiape nga sarado ng kaso bagod nga may nakawitness sa insidente kag nagtaliwan naman ang suspect nga hindi na kinahanglan pa sang dugang nga investigasyon. Na-determine naman natin kag may witness man ang tatay man ang suspect kag yung suspect siya man nag-utasan niya ang kagulingon. So, kumbaga, wala na tasang dapat pang pailang kaso or dapat pang dugang investigation sa case. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape, ang hepe sa Cabancalan City Police Station. Kag sa katapusan nga balita, lokal patay ang senior high school student matapos makuryente sang nagapaningit sang pao sa Procatipunan, sitio ng Tan Barangay Makiling, Syudad sang Sagay, kapin alas 8 sang gabi sang Huwebes. Suno kay Police Captain Hana Michelle Bangkil, Deputy Chief of Police sang Sagay City Police Station, ang biktima nga si Clear Jan Tiquilio, 19 anyos, residente sa nasambit nga lugar, ang nagsaka sa puno sang pao para magkuha sang bunga. Gigamit ni Tiquilio ang isa katubo kung G-pipe para singiton ang pao. Apang aksidente nga natandog sa singit, ang live wire gani naglatay diri ang kuryente padulong sa lawas sang biktima. Itong biktima ma'am, nagsaka to sa mangga, kay mga nasa madala sa GI5. Ang GI5 ma'am, ang na-abot niya to ang kuryente ng mga live wire sa taas sa mangga mo to ma'am nga post. Wait yan ng bata. Nabatean ang pahayag ni Police Captain Hana Michelle Bangkil, Deputy Chief of Police ng Sagay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga makabombo inyor batian ang maritalye sa maminit kag dragkuan nga mga balita lokal. Sa pagpangalagad sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa amo sa ring pagbalik, ibanunta ang pinakuli nga rakat o kon ang mga detalye naman sang mga balita national, international kag iban pa pagkatapos kidamang sini.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitros ang tubig ang nagakawyang kada minuto. Bacolod Philippine Standard Time, GC 8 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon, mga kabombolito na kita sa baritalye sa mga balita nasyonal. Magabiyay si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. padulong sabay sa Brunei Darussalam sa masunod nga semana para sa ilabing-una nga state visit sa Southeast Asian Sultanate suno sa Department of Foreign Affairs. Ang nasabit nga state visit nga patiginon sa Bayo 28 Octubre 29 tuig 2024 ang magamarka sa 40 ka tuig diplomatic relations sa tunga sa Pilipinas kag Brunei nga na-establish sang tuig 1984. Samtang hera sa pungsod si Marcos makikita kay Sultan Hassan al-Bolkiah nga amuman ang head of state of Brunei. Makikita man ang presidente sa mga miyembro sa Filipino community kung sa diin i-highlight sini ang contribution sa masobra 25,000 ka mga Filipino sa karon nagatiner sa Brunei. Magatambong man ini sa isa ka business forum si Marcos ang pag-aopda ni First Lady Luisa Araneta Marcos sa state visit. Nagikan sa Brunei Darussalam ang presidente ka ang First Lady ang magabiya direkta sa Singapore sa Mayo 29 kung sa diin magaparegon sa isa ka working visit si Marcos sa Singapore agud mag-deliver sang keynote address sa bahin o kung sang keynote address sa bahin sa 21st edition sang IISS Shangri-La Dialogue nga makabig nga Premier Defense Summit sang Asia. Hindi pagsundon sa mga manugpangisda nagikan sa Masinloc, Zambales ang pagpamahog sa China nga pag-arestohon sang Coast Guard sini kagiga detain apisar nga wala sang trial maskin sino ang magasulod sa ila gina-claim nga katubigan. Sa isa ka forum sa People's Development Institute kag UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, ginpayag ni Henry Lito Empok ang tagapambasang bigkis ng mga mangisda nga hindi maguntat ang mga Filipino nga manugpangisda sa pagpadulong sa Baho de Masinloc bangod ini ang ila ginakuhaan sa palangabuyan. Aminado si Ompok nga may kakulba sa ilang bahin matapos ang anunsyo sang China apang hindi nila ini pagsundon bangod ila prioridad ang ila palangabuyan. Gani sila ang magapakigbato para sa ila pamilya kag sa mga Pilipino. Suno kay Christopher De Vera Sr. ang mga manugpangisda ang nagapasilong sa Scarborough Shoal kung nagalain ng tiempong gani tuman ini ka-importante para sa ila kag sila ang magabalik diri. Suno naman kay Dr. J. Batong Bakal, Director sa UP IMLOS, ang layisang China nga nagapamahog nga arestohon kag prisohon ng ila ginakonsiderar nga trespassers ang wala sang basehan. Illegal kag invalid kag hindi ma-apply sa mga Filipino bangod wala sang teritoryo ang China sa Philippine waters. Pasado na sa Kongreso ang Anti-Financial Account Scamming Act o kon AFASA kag padulog na sa Office of the President agud mapirmahan na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 23 ka senador ang nag-aprobar sa Senate Bill 256 kon 2560 sang Mayo 20 kag ginadoptar ini sang House of Representatives bilang amendment sa ila House Bill 7393 sa Mayo 22 tuig 2024. Ang hagna ang may tinutuyo nga protektahan ang publiko nagikan sa cyber criminals kag criminal syndicates makabig nga financial account scamming sa dalom sa hagna ang money mulling activities kag social engineering schemes. Ang mga institusyon sa makaangkon sa otoridad agod nga temporaryo nga i-hold ang pundo sang subject sa isa ka dispute transaction sa sulod sa period nga ginserbe sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang propose nga layi ang nagasilot sa money mulling sa pagkapreso nga hindi magdubo sa 6 ka tuig apang hindi maglapaw naman sa 8 ka tuig o kung may penalidad nga 100,000 pesos apang wala naglapaw sa 500,000 pesos santo sa discretion sang korte. Samtang ang mga social engineering schemes naman ang pagasilutan naman sa pagkapreso sang
ini magdubo sa 10 ka tuig kay ini maglapaw sang 12 ka tuig nga penalidad nga ini magdubo sa 500,000 pesos apang wala naglapaw sa 1 ka milyon ka pesos santo sa diskresyon sang korte. Kag sa katapusan nga balita, national malayo na sa katalagman ang 5 ka mga Filipino nga on board sa Singapore Airlines flight nga naka-eksperyensya sang severe turbulence subong nga semana suno kay Philippine Ambassador to Thailand Millicent Cruz Paredes. Suno kay Cruz Paredes malayo na ang mga inis sa katalagman matapos niya ginbisita ang mga inis sa mga ospital kung sa din sila ang naka-confine. Ang 5 ka Filipino ang nalakip sa 200 ka mga pasahero sang London to Singapore flight SQ321 nga nakaangkon sang heavy turbulence sa Indian Ocean sang Martes, Mayo 21 kag nag-emergency landing sa Bangkok, Thailand. Sunod diri wala pa sa karon sang detalye kung saan ma-discharge ang mga Filipino nga ginalakipan sang 2 ka mga babae kag 3 ka mga lalaki. Lakip ng 2 ka tuig nga bata nga lalaki nga discharge sa ospital bangod sila ang padayon pa nga ginaobserbahan. Sunod diri nagareklamo pa ang mga Filipino sa pagpalanakit sang lawas kag isa ang nakangkon sang pilas sa ulo. Apisan nga pagasabton sang airlines sa medical bills sa mga pilason nga pasahero, handa naman ang embahada nga magpalabot sa assistance sa mga pilason nga Filipino kag sa ila pamilya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos sa kaligan sa takna nga alas 6 sa agaliton kita makabombo sa madetalye sa mga balita international. Wala sa nakitaan nga ebidensya ang Iranian military investigators nga may criminal activity sa pag-crash sa helicopter nga gisakyan ni late President Evrem Raisi sa 7 ka iban. Kokon kag 7 ka iban pa. Santo sa preliminary report natoy sa crash nga giniyon sa General Staff sa Armed Forces sa aeroplano ang nag-igrab matapos ang igo sa isa ka elevated nga area kag wala naman sila sa manakitaan nga bullet hole sa helicopter wreckage. Sunod pa sa report ng helicopter ni Raisi ang nagalupad sa isa ka pre-planned route kag wala nagbiya sa designated flight paths antes ang crash. Wala man sa suspicious circumstance nga naobserbahan sa komunikasyon sa tunga sa watchtower kag flight crew. Ang ulihi nga komunikasyon sa tunga sa aeroplano sa presidente kag sa 2 ka kaupdanan sa ringing nga mga helicopters ang na-record kapin 1 ka minutos kag tunga antes ang pag-crash. Ang wreckage ang sang helicopter nakita sa nabukid nga bahin sang Northwest Iran gamit ang drone sang Lunes. Sa katapusan nga balita, international nagmando ang International Court of Justice sa Israel nga gilayon nga untaton ang military offensive sini sa southern Gaza sa syudad sang Rafah. Ini ang nanging desisyon sang top court sa United Nations santo sa request sang South Africa nga nag-akusar sa Israel sa paggamit sang forced evacuation order sa Rafah agud ibutang sa risgo sang sa proteksyonan ang mga sibilyan. Ginreject sang Israel ang nasambit nga mga aligasyon. Ang ruling sang ICI ang final na kag-binding apang wala sang mekanismo ang korte agud i-reinforce ang mga inis. Samtang ang lawas sang 3 ka mga hostages nga ginkuha sa Hamas ang na-recover sa northern Gaza suno sa Israeli military. Ang 3 ang lunsay nagkalamatay sa Oktubre 7 malapit sa border sang Israel sa Gaza kag ang ilang mga lawas ang gidala sa enclave suno sa military. Ginako naman sang IDF nga napaslaman ini sa pagdepensa sa ilang personal sang Oktubre 7 matapos ginrelease ang isa ka graphic video kung sa diin ginabdak ang mga babae nga soldado nagikan sa Nahal Oz military base sa pag-atake sang Hamas. Para sa balita sa negosyo, lauman nga mayara sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director 3 Rodela Romero, magasaka sa presyo nga 45 centavos tubtob sa 65 centavos sa kada litro sang gasolina, 35 centavos tubtob sa 55 centavos sa kada litro sang diesel kag 45 centavos tubtob sa 60 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Masami nga ginanunsyar kada Lunes ang aktual nga price adjustment nga ginapatuman sa masunod nga adlaw. Epektibo sa Martes, Mayo 28, 2024 ang pagbago sang presyo sang produktong petrolyo. Para sa foreign exchange rate sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 19 centavos. Samtang suno naman sa Bako Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 7 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 45 centavos. Ang euro ang may baylo nga 62 pesos and 97 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 52 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 64 pesos and 95 centavos tubtob 67 pesos and 63 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 85 centavos tubtob 73 pesos and 48 centavos ang presyo sa premium. Kag 57 pesos and 95 centavos tubtob sa 59 pesos and 95 centavos ang presyo sa diesel.
Kagkaroon sa ato sa balita sa patag sang hinampang ginkakas bilang head coach sang Cleveland Cavaliers si Coach JB Bickerstaff matapos ang tatlo ka straight winning season sa pagpungko sa bilang coach sang team liwat nga nakalabot sa Eastern Conference semifinals sa Cavaliers matapos ang aram katuig ang 45 anyos nga coach ang nakakompile sang record nga 170 to 159 malin sa gibusan sini si John Bielian sang Pebrero to 2020. Suno kay Kobe Altman nga amo presidente sang basketball operations respetado nga NBA coach si Bickerstaff labi na nga nangindako ang bulig sini sa players ang team na angko naman sa Cavaliers ang East number 4 seed sa sining nga season kay ilan na pierde ang Orlando Magic sa opening round sa antes ang mapierde sa Boston Celtics ang katalagan batok sa Magic ang first playoff series win sa Celtics sa Marina. Sanggin pangunahan ni LeBron James nga madala ang team sa 4 straight NBA Finals sang tuig 2015 tubtub 2018. Makaagi man ang nangin coach si Bickerstaff sang Houston Rockets sang tuig 2015 tubtub tuig 2016 kag Memphis Grizzlies sang tuig 2017 tuig 2000 o kon tubtub sa 2019. Sa balita sa entertainment, madamo ang nagawala sa karon nga liwat nga makitaan sa dance floor ang iconic dance group nga The Street Boys. Ang Street Boys nga nagsikat sa tong 1990s ang magapatigayon sa reunion concert sa Nobyembre 8 sa New Frontier Theater sa Quezon City. Ang concert ay gaproduce ang singer-songwriter nga si Augie Alcacid samtang direktor naman si Jan Prats. Ang grupo nga ginalakipan sa Daivong Navarro, Jong Hilario, Danilo Barrios, Spencer Reyes, Maynard Marceliano, Christopher Cruz, Michael Sismundo, kag Joseph De Leon, samtang mayara pa sang iba niya mga performers kag nga magaupod sa Street Boys sa stage. Suno kay Alcacid, wala pa una nga nagpati sinday Navarro kag Hilario nga siya ang magaproduce sang concert. Ang panagistorya na ini sa founder sang grupo nga si Direk Chito Ronyo. Si Ronyo ang nagtukod sa Street Boys ang 1993 bilang dance troupe, apang sa gilayon nagfocus na lamang ini bilang direktor sa pelikula, samtang nagpadulong naman sa luwas sang pungsod Sanday Reyes kag Sismundo. Madumduman nga nakaligad lamang Abril sa nagpatigayon sang concert ang grupo kadungan sa selebrasyon sang ila 31st anniversary. Kagkaroon sa aton sining balitang espesyal, ginkakibot sa isa ka pamilya sa Talisay City sa probinsya sang Cebu nga makita nga wala na nagakaagnas kag halos wala sa pagbago sa bangkay sang iloy nila nga kapin 18 na katuig nga patay na. Suno sa bata ni Luisa Abano o kon Nanay Luling 17 na katuig na ang nakaliga sa napatay ng ila Iloy sang inianggin masakit. Kag sang Mayo 4 nagtariwan man ang ila amay nga si Tatay Felix bangod sa Katigolangon uli sining agit pa nga amo nga maupod sa isa lang ka pansyon si Nanay Luling pinalangga sini. Isa ka daw antes sa lubong ni Tatay Felix hukay sang mga bata nila ang pansyon ni Nanay Luling para palimpyuhan agod dito iman ilubong ang ilang amay ang matulaan ni Nanay Luling ipabutang nila sa kutan isa sako iupod paglubong kay Tatay Felix pagdako ang kakibot nila sa gikwa na ang taklob sang lungon ni Nanay Luling nga bangod nga kompleto pa ang iyang bangkay nga halos wala na sang panibag-o malin sang siya gilubong. Wala man sa malain nga baho sa gidbuksan ang pansyon kag nagdamol pa ang buhok ni Nanay Luling. Ilaman na notisaran nga mayara sang tubig sa ilalom sang pansyon ni Nanay Luling apang wala naman sang tubig sa ibabaw sang pansyon sini. Bangod nga wala sa pagbago sa bangkay ni Nanay Luling bisan pa paano nakabatsag sang kalipay ang ilang mga kabataan nga liwat nila nga makita ang iloy sa kapin sa 18 na katuig ang nakaligad sang iniang napatay. Nagdesisyon naman ang maglutod nga hindi na lang pagtandugon ang bangkay sang ila nga iloy. Ila na lamang gid pa kayo agod itongtong na lang ang bangkay sang ila amay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 30 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 sa aga makabombo. Inyo batian nakabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 25 tuig 2024. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Maceo Famen. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sabay sa ato sa Riga Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Denver Quijano, may tigulo e-bike. Mga e-trike drivers hindi makibot kung kamo dakpon. Ilabi na gid magbayular kamo sa daladon. Kabalo na kamo kung diin ang inyo nga ruta. Kamo magkuha sang pasayro kag magdulong kung diin lang asta. Para mani sa aton nga tanan. Para hindi kita maginutok sa dalan. Sa dalan hindi man magdinungol. Sa mga nagaserbatos ang salakyan, hindi man magpabungol.
kay dapat ang e-trike ina sa outer lane. Kay kisa sa dalan, gakarira man wala gapabilin. Ang ini nga pangunaw na kag pananawan ginpadala ni Josa Ligaya sang Barangay Kabog, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas ng Iloy sang healthy nga kabugaton sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligal sa takna alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Mayo 25, tuig 2024. Inyo makaupo sa mga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Kita mabatian sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa atong Bombo mobile app, kag sa atong Facebook Live, kag sa live stream sa YouTube. Sa atong mga headline sa balita lokal, 3 ka mga persona arestado sa pagpangawat sang manok sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Duha diri sa mga sospesado menor de edad. Sa balita nasyonal, ang Pilipinas kinahanglan sa bagong COVID vaccines bangod sa paglaptas sining flirt variants, no, FLIRT. Ngunit tawag sa bagong variant sa coronavirus sa pandemic diri sa aton nga pungsod. So hindi man siya kuno muli kakusog kaangay abis ang alpha kag sang delta variant. Pero di kinahanglan na gihapon sa residual immunity no nagikan sa mga bakuna. Sa balita international, masobra isa ka gatos or kapin 100 ka mga persona patay matapos nagluntad ang isa ka landslide sa Papua New Guinea. Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna na sa isang aga. Pagbalik sa atong patutunan at pagkakuhaon ng mga reports sang patrola. Standby. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanugyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong. Bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay
manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Philippine Standard Time 42 minutos ang nakaligas sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. Kato na to nandito sa mga report nga natipon sang patrol na tuhoy sa 3 ka mga persona nga nadakpan nga nagapangawat sang manok sa may bahin sang barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Duha dire ang minor de edad. Yara sa pinakalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Mga kabombo, no? Sa 3 naman sa may dalan sa Aranet na Papuchay, diri sa may replika no sang BCGC kung sa diin kagay namin natabuan nga kagaho no aksidente nga isa ka Toyota nga salakyan nga nagdiretso gid diri sa may area sang replika no kung sa diin ginaaligar nga naging cutting ini siya sa ka tricycle kag alin ini siya sa dalan sang Araneta do pakadto kun tani sa may Lusuryaga para kung sa din mag rescue man sang iya nga friend nga na-disgrasya sa tuman ka padasig man siya nga padalagan nga wala yan na na-apply ang preno nagrikta ini siya going sa may diri ngayon sa bangga sang replika sang BGC kag diri siya natunuan nga nabungguan. So far Bumujay. Bombo Denver ining unahan nga bahin sang ano kadako sang damage on ano? Yes, Bumujay medyo madasig giniguro ang iyang padalagan kay bangod ang una sang salakyan nadunot gid ini kay bangod sa impact siguro bala Bumujay sa kabaskugon sang iya nga padalagan kay ari ang wasak gid ang sa unahan nga parte Bumujay ang aligasyon kagasuno man sa driver nga na pamangkutan ang iyang amay nga ma-rescue man kuntani sa ilang barkada or friend nga na-disgrasya man sa Lusuryaga apang siya nga kuntani nga mag-rescue siya man ang natunaan sang disgrasya Bumujay. Sa subong ang driver sini okay naman ang estado wala man sang major nga injury nga nadangtan but ang mga gamay lang mga pilas no sa tuga sa kapaskugon sa pag-impact sa pagkabunggo diri. Bombo Denver na makitaan man sa video ang ipadala mo diri nga doon nabuka man ang bahin man dira sang simento nga nabunggoan no sining nasambit nga salakyan mo siningon makusog gid yang impact. Yes. Pila ang sakay sining salakyan Bombo Denver? Bumujay siya lang ni kuno siya lang gid ang naga-drive isa lang kabilog ni ang sakay takon tani para tani mag-rescue man kaluyan nga wala man involvado wala man sa major driver lang gid Bumujay no papayi papayi ang tricycle nga nag-cutting Bombo Denver na kilalaan nila Bumujay ang nagdiretso lang ini kuno Bumujay no kag wala na bala din bulo baligid para agod nga mag-checkar kung tani or kamustaon sa tuman siguro kakulba Bumujay do ging rektahan lang ni guro dalagan dayon ang ini ang Toyota nga Innova wala nakaliko nagdiretso na lang diri sa may replika
sa BCGC Bamudjay diri sa may Bacolod Public Plaza. Tiban tayo ni karon ako nga ni ang mangin na kondisyon man sining nasambit nga driver pero sa initial information minor man lang no ang iyang injuries. Yes. And ti ahay do ka dako gid sang halit no natuga sini sa iyang salakyan. Karon ta man karon kung ano na di ang mangin tikang man abi nga pagahimuon Bombo Denver. Yes, gid Bamudjay ato ni check karon gid sa kapulisan man no para maagod makuha tamang gid ang kompleto nga impormasyon para may bala aton kung paano gini siya na-discuss siya, sino ang pangalan sini sang driver kag anong plano ni nila sini no kag kagay na aton man pamangkotan ini ang amay na sang biktima kay para agod nga sa subong oras Bamudjay subong ginataw na ang ini nga Toyota nga salakyan ari aton ini pamatian bla ang nga pahayag Bamudjay. Oo, ang amay no siling driver sang salakyan ang na-interview naton Bombo Denver dira sa pamatian ta. Hello sir, no, good morning sir. Sir, paano ni natabo nga sa imo pagkabalo? Paano ni na-discuss siya ang salakyan sa ni sir? About 4 AM in the morning, gadlagan ang bata ko going to sa iyang friend bala nga na-aksidente man to sa Losuriaga. Ma-rescue sila. So gulpi lang nagkat ang tricycle driver. So instead nga bungguan niya ang tricycle, ginrekta niya sa mga apply preno tungod nga ulan danlog. So hinay man lang ang dagan niya to galing kay tungod nga impact nakaigo di sa post sang kilid sang plaza. So amo lang ang damage, wala man siya kuan damage sa iyang personal. Wala naman sir. So kamusta sa subong sir? Okay naman sir, okay naman. Nagpa-x-ray lang siya, wala man problema. Ang drivers ang tricycle ya nakita. Wala na nagdirekta lang sa kay waya manom. Waya na ano? Waya mabungguan. Siya lang gidya. Anong plano niya sa nito sa inyo? So inislakyan guro ti may mga claim nang gini sa damage kag muna kag ang damage diri sa simento balang naguba simpre wala man sa may property damage wala jud ay gas lang kamot ya mula na subong din sa subong sir sa balay po na siya. So thank you very much salamat man sa Ginoo nga wala may na damage nga tao kag ang driver okay man. Salamat sa Ginoo. Sa kuha man ni karon ang sabahin man sa aton nga mga otoridad ko na ning ilang investigation at the same time ti base may nakatumod to sa tricycle man balati amo na ganing panugyan gid especially sa mga drivers nga likawan gid ining pagcutting bala no kati pwede mo lang makaulat sa imo dira nga hindi mo man kinahanglan magpa-speeding gid guro kag aga pa man hindi pa man igutok ang dalan mo Denver. Yes, kagahon Bamudjay but sa tuman bala Bamudjay sa kadanlog man siguro sa dalanon kay alas 4 kagahon kag medyo bulubastok man kuno ang inulan. Kaya mo man guro to ang tricycle driver nga dasig man padalaga na mo man guro na tunaan sa pagcutting nga ini sang salakyan nga naging involvado ka nagdirekta lang kag napungko lang no sa may replika sa BCG City. Sa impormasyon man nato nakuha Bamudjay, ang driver ini isa ka nurse no diri sa syudad sang Bacolod Bamudjay. Ang nagluntad nga pagpangawat sa bahin sang barangay Handumanan. Yes, Bamudjay no, tatlo gini ang suspect sa pagpangawat sang mga manok sa syudad sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod kung sa din Bamudjay sang kagahon no, kagapon nga may nakatawag sa kapulisan nga may 3 kang mga kabataan nga nagdadala ang 2 kabilog nga sako. Di ang gindudahan nga base ang mga sako na naging alin sa kinawatan. Tapos sa pag-timingan nga ang kapulisan sa Police Station 10 nag-ronda karon kay natubang nila kag samtang ginapamangkot no kung anong unod nga damo-damo mga alibay ang ini nga mga kabataan amo gani ang nga aging lantaw din ang punod sinisang sako kag dito natukiban nga puno sang mga manok 4 ka mga dirasa o kon inugbulang nga mga manok kag 6 ka mga native nga manok ang unod ni Bamudjay nga kung sa diin halin ini sa GK Village no kag detra man
gintudlo sa mga bata ni ang audience sila nangawat. So ang pangalan sa gingkawatan nila Bumujay ang munisipyo Helio Amihan no Planta City ang pangidaron kag samtang isa ka 18 anyos no nga si Wilbert Cardenias 18 anyos Bumujay nga taga Sitio Saturn no. So sa ilang rason Bumujay kung nga sila ini nangawat padulong na kung tani sila sa Libertad Public Market para agon nga ibaligya ini ang mga manok kay para ang budget nga gamito nila para sa pagpamesta no sa Sedra nga sitio dra sa may barangay Handumanan Bumujay no. So far wala man nagpasaka sang kaso ini ang biktima giayoy na lang ini ang mga kabataan na warning na lang yun no kay bangod mga kabataan pa ini kagulat pa sang tsakto gid lang nga desisyon o pag paminsaron Bumujay di pasensya na ini sang tagiya apang ini ang 18 anyos Bumujay natapos naman ang iyang regulamentary period kung nakagawa naman ini sa presuan Bumujay no. Bumujay aribla pa matayan tanin pahayag ni Police Captain Lina Dilaguting angot sa sining pag kinawatay. Bali, Denver, ang natabo sini is that mga alas 3 no, sa kaagahon, may nanawag sa stasyon na concerned citizen that may alleged nga mga kamatanoon nga may dala sako nga nagalakad sa dalan. So, ang ambal niya ng Elio Kubitschek Sarge basic ko na awat. During that time, kung nga patrol, kung mobile patrollers, nagalibot sa area sa Handumanan, kag natabuan na sang dito na lugar sila tali may exit kay palibertad ni sila tani mo na palibertad para dispose ko nila ang mga manok na dirasa dito sa libertad. Timing nga pag na intercept sila kag nakuha ang do kasako gisidla nila ka manok kag t-shirt din sidla nila sang dirasa nga manok. So dito na ibaluan niya ang unod sa sako is manok in turnover ini sila sa kwan. Indala ini sila sa may backup, no? So gin pamangkot sila masalasal nila sa backup. Sa bukad dito nakita ang apat kadira sa manok kag anong ka native chickens. Wherein ang ila ko nung ambal isa kay manong pista nung makagapon pista sa Saturn, taga Saturn ini sila. Ang isa ka 18 anyos, sa 17, isa 15 anyos na taga Saturn na barangay Handumanan. So sang na interview sila na kung sino na yung tagiya sa balay naging kawatan nila. Hindi nila ko nakilala, tagiya sa balay kilala nila kung diin sila nagkuha. So during that time, no, ako kagangako niya mobile patrollers nagpadulong dito sa Gawad Kalinga Village, GK Village, Bulahan, Dumanan. Dito yung tudlo ang balay kung diin yung kuhaan sa manok. Sometimes dito, sa gitawag naman ng tagiya, wala niya sa galiya, bubudin ba kabalo. Ang mga manok sa kurong, wala na. Wala na. So sometimes sa ligtaster ng kung may manok ikaw, laki na murag-muragan sa kikagaw na mo. Ako doon parang chairman sa JK Village. Sila nga, ma'am nga, tani, ikuliw ko si Kabi sa kurong mo. So, tiga pibot siya, urot ang yung manok ng mga dirasa. Walo na kabulan, sa Gudya. Dako ang gitani yang akuan bulukulan ma'am ba? Dako kani, So kamusta ma'am nagpasaka ni sa kaso ma'am sa 18 anyos ka bata ma'am? Bali during the time no, duwa kami no sa kuan turnover naman sa DSWD sa DSWD sa WCPD. Kaya gin-check ang ilang records kay base bala Denver kisa may ara na tayo mo member sila di city ko si size ko. Napanubuan nila ikabalo na sila mo. So uli ang isa ka so gin reglementary period lang naton kaya aton nga suspect ng warning na lang siya pag
gatag na lang po stasyon, hindi na nila pagbuhaton. Pero ang taga nga manok, ang taga nga manok dito, na-turn over na sa Tagiya. Kaya ang mga native chickens to, napiyak naman niya balay. Parang ginagawa pa ang dirasa. Yes, bumudjay no ang matang pahayag ni Mama Police Captain Lina Nilaguting angot sa tatlo ni ka mga kabataan nga nagapangawat dra sa may barangay Handumanan bumudjay. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Bumudjay may pautat-untat ang kaulanon rin naton diri sa siyudad sa Bacolod pero but ang may ara kita sang medyo maitom nga galom nga makit-ante senyales nga at kapan siguro karon medyo may maulanon nga adlaw diri sa siyudad sa Bacolod bumudjay. Thank you, Ged. Bombo Denver. Yes, bumudjay mga kabombo no ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano plus number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippines Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Sa bilingan siya po mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo Network News. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabu. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 25 taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines,
High-risk Charlie Emergency Response Protocol inactivate na sa 4 na rehiyon sa bansa dahil yan sa Bagyong Aghon. Ang Bagyong Aghon naman napanatili ang lakas matapos ang landfall dyan sa may bahagi ng Eastern Samar. Ang tourism sector naman nababahala sa pagdami ng mga manggagawang nagtutungo sa ibang bansa. House leaders tiniyak naman ang tulong sa mga mangingisda sa Zambales. 2 Special Action Force member ng Philippine National Police na rumaraket bilang security guard ng isang Chinese VIP gustong ipasibak sa serbisyo ni Philippine National Police Chief Marbil. Ito namang MRT 7 line abay malapit na matapos ayon yan sa Department of Transportation. Sa ating international news, abangan maraming bansa ikinatawa naman ng kautusan ng International Criminal ICJ sa Israel na itigil ang pag-atake sa Rafah. Sa ating balitang pampalakasan, ito hong Timberwolves may malaking adjustment yan sa Game 2 kontra yan sa Dallas para hindi sila mapahiya sa kanilang sariling home court. At live nationwide via satellite, duwako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Kabombot Caster Nation, nasa 8 million pesos na halaga ng tulong ang inilaan ng Office of the Civil Defense para yan sa mga lalawigan o dyan sa lalawigan ng Batanes na madalas nga na sinasalanta ng bagyo. Bahagi pa rin ito ng paghanda ng naturang kagawaran para yan sa papalapit naman na La Niña phenomenon kung kailan inaasahan din ang pagpasok ng mas maraming mga pag-ulan. Kabilang sa mga assistance package na inihanda ng ahensya para sa nasabing lalawigan ay 7 generator sets, non-food item shelter repair kits, hygiene kits at iba pa na inaasahang makatutulong sa mahigit 400 pamilya sa nasabing lugar. Ayon kay Office of the Civil Defense Administration Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang mga ito ay kasalukuyan ng nakapreposisyon at maaaring agad na magamit ng mga residenteng maapektuhan ng pananalasa ng La Niña phenomenon. Samantala, lubos samahan na nagpasalamat si Batanes Governor Marilu Caico sa natanggap na donasyon mula sa pamahalaan. Samantala, inactivate na ang high-risk emergency preparedness and response protocol sa 4 na rehiyon sa bansa dahil yan sa inasahang pag-landfall ng Tropical Depression Aghon sa Eastern Samar. Ayon sa Office of the Civil Defense Spokesperson, Director Edgar Posadas, nakataas na naturang protocol para sa emergency response organizations sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Bicol Region at Eastern Visayas Region. Sa ilalim din ng high-risk protocol ang pag-activate na sa Emergency Operations Center sa Red Alert, pagrekomenda ng suspensyon ng klase at trabaho at ganyan din ang pagpapataw ng preemptive at forced evacuations. Maliban dito mga kabombo, inatasan na rin na ang mga concerned agencies na magsagawa ng pre-disaster risk assessment analysis group at yan po ay mga pagpupulong para matukoy naman ang pangangailangan ng bawat rehiyon depende sa kanilang protocols. Magpupulong naman ng response clusters para matukoy ang kahandaan at matukoy rin ang partikular na pangangailangan ng bawat opisina. Pinakilos na ngayon mga kabombo ang camp coordination at camp management teams para yan sa posibleng preemptive evacuations. Oras 4 na minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga may init na balita sa umagang ito. Inilarawan naman ng mga mangingisda dyan sa may Masinloc, Zambales na parang mga magnanakaw na pumupuslit itong mga barko ng China Coast Guard. Ito ay batay sa naging karanasan ng mga mangingisda sa kamay ng mga Chinese Coast Guard sa bahagya ng West Philippine Sea. Sa pagdinig ng Joint Committee on National Defense and Security and West Philippine Sea sa Masinloc, Zambales, ikinuwento ng New Masinloc Fishermen's Association President na si Leonardo Quaresma na gumagawa lamang sila ng paraan upang makapangisda sa kabilayan ng mga pangharas ng China Coast Guard. Sinabi pa ni Quaresma na kapag nakakapasok sa lagoon ang maliliit na bangka at nakapangingisda ay naharang at hindi sila pinapayagang makalabas ng mga Chinese upang kumpiskahin ang kanilang mga huling isda.
Pinalalabas niya ng mga Chinese na barter ang nangyayaring kalakalan at kapag nakuha na ang magaganda at malalaking huli na aabot sa 10,000 piso ang halaga, ay bibigyan sila ng 5 kilo ng expired na noodles bilang kapalit. Aminado naman si Zambales Governor June Ebdane na kung dati ay pinakamadaling mangisda dyan sa may bahagi ng Baho de Masinloc na mayaman nga sa mga resources, ngayon ay malaki na ang ipinagbago dahil yan sa marginal o kakaunti na lamang etong ang huli habang kinukuha pa ng mga Chinese ang malalaking clams o taklobo. Hinikayat naman ni House Speaker Martin Romualdez ang mga mangingisda na ipagpatuloy ang kanilang pangingisda sa bahagi ng West Philippine Sea dahil yan at ito ay bahagi ng ating Baho de Masinloc Shoal o Scarborough Shoal na bahagi naman ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kaya walang dapat na ikatakot ang mga kababayan natin mga mangingisda sa pangaharas o pambubuli ng China. Sa mensahe naman ni Speaker Romualdez na binasa ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales, nanawagan ito ng pagkakaisa para labanan ang karapatan ng mga mangingisda sa probinsya at maging sa karatig na lugar na doon po yan sa Pangasinan para makapangisda sa traditional fishing ground. Siniguro naman ni Speaker na hindi sila nag-iisa sa pagharap sa banta ng China. Sinakop niya ng China ang Scarborough Shoal noong taong 2012 matapos ang nangyaring standoff sa pagitan ng China Coast Guard at ng Philippine Coast Guard. At simula noon, palagi nang binubuli ng China mga Pilipino. Ang pahayag ni Speaker ay binasa sa isinagawang pagdinig ng Committee on National Defense and Security at Special Committee on the West Philippine Sea. Hinggil yan mga kabomba at consternation sa umano'y secret deal sa pagitan umano ni Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping hinggil sa issue sa West Philippine Sea. Sa ngayon, ang Philippine Coast Guard ay patuloy na ginagawa ang kanilang mandato na protektahan ang mga Pilipinong mangingisda sa naturang lugar. Nagpahayag naman ang pangamba ang mga lokal na opisyal ng Zambales hinggil sa kasalukuyang sitwasyon sa Baho de Masinloc Shoal. Natatakot na rin ang mga mangingisda na pumalaot pa, lalo at sa darating na Hunyo at 15 na taong kasalukuyan, sisimulan na umano ng China na ipatupad ang kanilang detention policy sa sinumang mga banyaga na papasok sa anumang uri ng kanilang inaangking teritoryo. Kaugnay niyan mga kabombo, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales. Kayo ang puso ng ating bayan. Sa gitna ng mga hamon, hindi araw-araw kayo umaharap sa malaking alon upang itaguyod ang inyong mga pamilya. Ngayon po ay nais kong bigyang diin ang isang mahalagang issue na patuloy ninyong inaharap sa tuwing kayo'y pumapalawot sa Baho de Masinloc. Ito ay ang bansa ng China sa ating teritoryo at karapatan sa pangingisda. Hindi kayo nag-iisa sa laban na ito. Kasama natin ang iba't ibang sektor ng lipunan, katuwang niyo ang buong Kongreso sa hamon na ito. At ang inyong mga congressman na sina Representative Jefferson Dungon at Representative Doris. Po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales. Mga kabongbo at consternation para ho sa ating mga motorista, abay asahan ang panibagong taas presyo ng mga produktong langis sa susunod huyan na linggo. Batay sa pagtataya ng Department of Energy na mayroong mula 45 centavos hanggang 65 centavos ang itataas sa kada litro ng gasolina. Magtataas naman ng 35 centavos hanggang 55 centavos sa kada litro ng diesel at ang kerosene naman ay asahan na ang pagtaas na aabot sa 45 centavos hanggang 60 centavos sa kada litro nito. Itinuturong ang dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang pagbawas naman ng mga oil production ng Organization of Petroleum Exporting, ganun din ang paghina ng piso kontra dolyar. Sa araw pa ng Lunes, malalaman kung magkano itong pinal na taas presyo na kadalasan namang ipinatutupad tuwing araw ng Martes.
Bombo Weather Update. Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Sir Nation, makibalita tayo dito sa lagay ng ating panahon. Alamin natin ang lokasyon kung nasaan na itong nabuong sama ng panahon, itong bagyong si Aghon. Nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Simito. Bombo Dennis! Maraming salamat mga kabombo, mga ka-Star Nation. Napanatili pa rin ang bagyong Aghon ang taglay nitong lakas kahit na ito ay nagkaroon na ng landfall kaninang madaling araw sa may area ng Hipurlos dyan sa Eastern Samar at inaasahan na magpapatuloy pa ang paggalaw nito. At sa latest information ng Bombo Weather Center, namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong dyan sa may area ng Katbalogan sa bahagi ng Samar. Ito ay kumikilos mga kabombo, mga ka-Star Nation ng northwestward direction, pahilagang kanluran. Ibig sabihin, mas lalapit pa ito dyan sa bahagi ng kalupaan. At yan ay sa bilis na 30 km per hour. Mabilis ito, Bombo Victor, Bombo Marlene, kung ihahambing sa iba pang mga bagyong nakalipas. Ang kanyang taglay na lakas ngayon ay 55 km per hour. Kung maobserbahan, kahapon ang kanyang gusty winds o yung kanyang pinakalakas ng hangin ay yung pagbugso nasa 55 km per hour at yung kanyang maximum sustained wind ay 45 km per hour. Ngayon, 55 na ang kanyang lakas at yung kanyang pagbugso ay umaabot naman ng 70 km per hour. At kaugnay nito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakatas na ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dyan sa mga sumusunod na lugar na ating tutukuyin. Yung northern portion ng Aurora, ito ay sa bahagi ng Luzon, maging ang area ng Pulilio Island, dyan naman ito sa bahagi ng Quezon Province, at maging ang lugar ng eastern side ng lalawigan ng Romblon. Ang Camarines Norte, nasa ilalim pa rin ng signal number 1, ganun din ang Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang ang Burias at Ticao Island. Habang sa Visayas naman mga kabombo, ay nakataas din ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa area ng Northern Samar, Eastern Samar, pati na sa may area ng Biliran, Leyte, Southern Leyte at extreme portion ng Cebu, kabilang dyan yung isla ng Camotes at ang Bantayan Islands. Ang area naman ng Mindanao na nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay ang Dinagat Island. So naalis na yung Surigao area, nananatili na lamang ay isang lugar at ito yung Dinagat Island, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Sa tracking pa rin na ipinapakita dito sa pamamagitan ng data ng Bombo Weather Center, mapapansin natin na may simbolo na letter D ang naturang bagyo hanggang mamayang hapon. So, ibig sabihin, mananatili siya hanggang mamayang hapon sa Tropical Depression category. Ibig sabihin, mahinang bagyo. Pero, pagsapit ng madaling araw bukas, isa na siyang bagyo na may simbolong S. Anong ibig sabihin? Ito po ay tropical storm level na. Mas malakas na siya. 65 km per hour pataas, yan ay tropical storm level. Nangangahulugan na mas malakas na yung kanyang taglay na hangin, ganun din yung mga pag-ulan na maaari nitong dalhin dyan sa may area ng eastern section ng ating bansa, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bago yan, magre-recurve patungo naman sa may area na doon sa may Japan at inaasahan na mangyayari yan sa mga susunod pang araw. Kaya't antabayanan ang magiging epekto nito dahil ngayong maghapon, very crucial, lalo na dyan sa may area ng Visayas, Eastern Visayas in particular, at ang Bicol region ay makakaranas ng hagupit nitong bagyo Aghon, Bombo Victor. Yes, Bombo Dennis, ito nga si bagyong Aghon ay naglandfall na diyan sa may bahagi ng Eastern Samar. Matanong ko lang, Bombo Dennis, kagaya ng nababanggit mo kanina, maaari pang lumakas ito. Ano ba yung kadalasan na nakakaapekto o nagpapalakas dito sa bagyo? Sapagkat kadalasan kasi, Bombo Dennis, kapag itong isang bagyo ay naglandfall na, ay humihina ito. Ngayon ay parang lalakas pa lalo ito, Bombo Dennis. Well, ito, Bombo Victor, ipapakita natin, ito yung mapa ng ating bansa. At kung mapapansin, yung may bilog na kulay dilaw, ito yung area ng sentro ng naturang sama ng panahon. At kung mapapansin natin, ang sentro ng bagyo
pagkatapos niyang maglandfall dyan sa may area ng Hiporlos, dyan sa Eastern Samar, ito ay tumawid doon sa mga katubigan. So nakapag-concentrate muli siya ng lakas. At nag-ibayo yung kanyang puwersa, yung kanyang sirkulasyon. Ang tendency ay maaari siyang umabot sa level bilang isang tropical storm. Nangangahulugan na nakabuelo siya, ika nga sa simpleng mga kataga Bombo Victor, habang siya ay bumabaybay dyan sa may parte na walang sagabal, open area, Bombo Vic. At nakatulong din sa kanya yung temperatura ng dagat sapagkat ito nga yung very common na sinasabi sa atin noong mga teacher natin, noong elementary level, yung cycle na when water is heated, it expanded rises. So talagang nag-i-increase ang lakas ng isang bagyo pagka ito ay nasa katubigan, Bombo Victor. Batay doon, Bombo Dennis, ay pinapakitang satellite image natin ay parang malawak itong kaulapang dala ng bagyong si Aghon at maaari bang makaranas itong mga lugar na dadaanan itong bagyo ng malalakas na mga pag-ulan, Bombo Dennis? Yes, tama yan, Bombo Victor. Kung mapapansin natin, kalat-kalat yung kanyang kaulapan. Well, ang kagandahan ay hindi siya concentrated sa particular areas lamang. Pero ang tendency kasi ay pagkakalat-kalat yung mga pag-ulan, mga thunderstorm ang dala nito. Cloud cluster ng thunderstorm at yan ay maaaring magdulot ng mga pag-ulan sa iba't ibang lugar. Ang kagandahan naman, pagka ganyan, hindi siya naglilinger o hindi siya magdudulot ng napakatinding mga pagbaha, Bombo Vic. Kaya't aalis din agad yung mga ulap na nakikita natin dito. So ang tendency ay sapat na pagbuhos ng ulan lamang at hindi magdudulot ng grabe o yung hanggang umabot doon sa mga landslide, Bombo Vic. Bukod dito, Bombo Dennis, sa bagyong si Aghon, may habol pa ba na bagyo para sa buwan na ito o wala na tayong monitor na ano pa mang low pressure area na nabubuo o nabuo dyan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Dennis? Loob ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Vic, wala na tayong namamataan na namumuong sama ng panahon. Ang sinasabi natin pagka tinatawag na Philippine Area of Responsibility, that's 1,000 kilometers dyan sa area na may kulay pula na linya. Lalo na doon sa mga nanonood sa Facebook Live natin. Yan yung sakop ng Philippine Area of Responsibility. Wala nang ibang sirkulasyon na namamataan tayo bilang susunod na bagyo o kahit low pressure area man lamang. Wala na, Bombo Vic. Pero sa labas ay posibleng magkaroon pa ng hanggang isa pang kasunod ng naturang sama ng panahon. Pero yan ay mangyayari sa 2 hanggang 3 linggo mula ngayon, Bombo Vic. Maraming salamat, Bombo Dennis. At yan ang latest information mula sa Bombo Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga mainit na balita sa oras na ito, may magtutungo sa Brunei at Singapore itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza na itinakda ang pagbiyahe ng Pangulo mula Mayo 28 hanggang Mayo 31 ng kasalukuyang taon. Isasagawa nito ang state visit dyan sa Brunei mula Mayo 28 hanggang 29 at dediretso ito dyan sa Singapore mula Mayo 30 hanggang Mayo 31 para dumalunga sa tinatawag na International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue. Ang nasabing pagbisita ng punong ekutibo ng bansa sa dalawang Southeast Asian countries ay dahil na rin yan sa investigasyon ni Brunei imbitasyon ni Brunei Sultan Hassanal at dating Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. Tiwala naman ng Department of Foreign Affairs na makakakuha ng mas maraming investment ang Pangulo sa nasabing pagbisita. Samantala, sa iba pang mga balita, malaking hamon ngayon sa sektor ng turismo itong kakulangan ng mga manggagawa. Ayon kay Hotel Sales and Marketing Association President Loletta So, na karamihan sa mga nasa hospitality and tourism sector ay nahihirapan na mapanatili nga itong kanilang mga manggagawa. Karamihan aniya sa kanilang mga manggagawa ay nagtutungo yan sa ibang bansa dahil yan sa mas malaking sahod doon. Kadalasan nga sa mga ito ay nag-a-apply naman sa mga cruise ship. Maraming bansa naman ang mas pinipili nila ang mga manggagawang Pilipino dahil yan sa kakaibang kasipagan ng mga ito.
Sa ngayon, gumagawa na ang grupo ng mga kaukulang programa para naman mahikayat itong mga manggagawa na manatili at hindi na magtrabaho pa sa ibang bansa. Bombo International News. Inatasan ng International Court of Justice ang Israel na agad nitong tigilan ang military operations ito sa Rafah City sa Gaza. Ang nasabing ruling ay bilang tugon sa paghahain ng South Africa noong nakarang linggo ng kaparaanan kung saan inakusahan nito ang Israel ng genocide. Sa inilabas na court ruling ni presiding judge Nawaz Salam ni mararapat lamang nito na ihinto na ang nanang Israel ang kanyang military offensive at ilang pag-atake sa Rafah na magdudulot siya ng pagkasira ng Palestine at ito ay may tuturing na uri ng genocide sa ilalim niya ng international law. Mariin namang itinanggi ng Israel ang nasabing alegasyon at hindi nila susundin ang kautusan para matigil ang kanilang operasyon. Ikinatawa naman ng Hamas ang hakbang na ito ng International Court of Justice na marapat na matigil na ang nasabing pag-atake na ito sa Rafah. Nanawagan naman ng Amnesty International sa Israel na dapat ay sumunod agad sa kautusan na ito at yan po ay ang kautusan ng nakatataas na korte. Kaugnay niyan ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Presiding Judge Nawaz Salam. Under the Genocide Convention, Israel must immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah governorate which may inflict on the Palestinian group in Gaza conditions of life that could bring about its physical destruction in whole or in part. In the present circumstances, the court is also of the view that in order to preserve evidence related to allegations of acts falling within the scope of Article 2 and Article 3 of the Genocide Convention, Israel must take effective measures to ensure the unimpeded access to the Gaza Strip of any commission of inquiry, fact-finding mission, or other investigative body mandated by competent organs of the United Nations to investigate allegations of genocide. Atin po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Presiding Judge Nawaz Salam. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Dako tayo dyan sa may Senado. Si Senate President Escudero abay umaasa na pinal ang desisyon ng gobyerno na ibalik nga sa dati itong school calendar sa mga paaralan. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Umaasa si Senate President Francis Escudero na pinal ang desisyon ng gobyerno na ibalik sa dati ang school calendar sa mga paaralan. Ang pahayag ni Escudero ay makarang aprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong school calendar para sa school year 2024 to 2025 na nagbabalik sa summer vacation. Ayon kay Escudero, binago noon ang petsa ng pasukan ng mga estudyante dahil naging malaking dagok o problema ang madalas na suspension ng klase dahil sa mga pagbaha tuwing malakas ang ulan o may bagyo. Ngayon anya ay babalik ulit sa dating school calendar kaya sana ay konsiderang inaasang pagpasok naman ng La Nina. Kasabay nito, iginit ng mambabatas na kailangang ipatupad ng bansa ang natutunan nito noong pandemya kung saan nagkaroon ng modular at online learnings. Ipinaliwanag nito na sa panahon ng matinding init at pag-ulan, maaari namang suspindihin ang physical na klase, subalit tuloy pa rin ang pag-aaral sa pamamagitan niya ng blended learning. Baka yung rason kung bakit natin binago yan nung una, nandito na naman at babalik na naman tayo. So sana nung una pinag-isipan na ng nakarang administrasyon kung talagang ito na nga ba, final answer o hindi. Sana rin kung sakasakali, itong pasang to ay kinonsidera na yun. Para hindi mahirapan yung ating mga estudyante. Dahil nung panahon nga ng pandemya, walang klase pero may klase. Sa pamamagitan ng virtual at modular. So gamit ang teknolohiya, i-project na nila yung mga araw marahil na hindi magkakapasok, hindi ba? Mag-modular at mag-virtual sa mga panahong yon para hindi maantala, hindi mahuli at kailangan maghabol ng mga bata sa kanilang edukasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Bombo Sports News. NBA update tayo mga kabombo. May mga malaking adjustment na gagawin ngayon itong Minnesota Timberwolves sa Game 2 ng Western Conference Finals ng NBA nila ng Dallas Mavericks. Sinabi ng Timberwolves coach na si Chris Finch na matapos nga ang masaklap na pagkatalo nila sa score na 108-105 noong nakalipas na Game 1 sa sarili nilang home court ay kanilang pinanood muli ang naturang laban. Dagdag pa nito, nasa kanilang ginawang film sessions ng kupunan ay may mga nakita silang dapat na i-adjust. Aminado ito na labis siyang nadismaya dahil sa hindi lamang sa performance sila nagkaproblema at sa halip ay na sa mga pag-uugali ng ilang mga manlalaro nito. Umaasa ito na sa Game 2 ay mas paigtingin ng kanyang manlalaro ang kanilang magiging depensa sa pangunguna ng kanilang star player na si Anthony Edwards at Rudy Gobert. Magugunitang nakapasok sa Western Conference Finals ang Timberwolves matapos na ilang paso ang NBA defending champion na Denver Nuggets sa Game 7 ng second round playoffs. Samantala, inaasahan naman ni House Speaker Martin Romualdez na magiging mabunga ang meeting nila ni Senate President Francis Cheese Escudero. Reaksyon ito ni Romualdez nang matanong matapos ang inilunsad na bagong Pilipinas Service Fair sa Tawi-Tawi. Ayon kay Romualdez, sa ngayon ayaw niyang ipalagay sa tutol ang Senado na isinusulong na amyenda ng Economic Provision ng 1987 Constitution. Sa ilalim pa rin niya ng Escudero leadership. Sabi naman ni Romualdez, malinaw ang posisyon ng Kamara na ang Economic Provision ang tanging aamyendahan para makatulong sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Una rito mga kabombo, sinabi naman ni Escudero na habang naka-adjourn ang dalawang kapulungan ng Kongreso, plano niya na makipagpulong kay Romualdez. Tulad ni Romualdez, umaasa si Escudero na magiging maganda ang resulta ng meeting nila, walang bangayan at maayos ang relasyon ng dalawang kapulungan na hindi naman nagpapalitan ng mga maanghang na salita. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabila ho ng bagyong Agho na nananalasa ngayon dyan sa may bahagi ng Eastern Samar, abay may ilang lugar pa rin sa bansa ang pasok sa danger level ng heat index ngayong araw. At batay ho sa datos ng State Weather Bureau, kabilang sa mga lugar nito ang mga sumusunod. 47 degrees Celsius heat index ho ang mararamdaman ng ating mga kababayan dyan sa may Lawag City, Bacnotan, La Union at maging sa may Apari, Cagayan. 45 degrees Celsius heat index naman ang iiral dyan sa may Dagupan City, maging dyan sa may Batak, Ilocos Norte. 44 degrees Celsius naman na heat index dyan sa may Sinay, Ilocos Sur at Tuguegarao City. Habang 43 degrees Celsius heat index naman ang mararamdaman ng ating mga kabombo at ka-Star Nation dyan sa may Calayan, Cagayan, Puerto Princesa City, Aburlan, Palawan, Cuyo, Palawan, Zamboanga City, dyan sa may Zamboanga del Sur. 42 degrees Celsius naman heat index dito sa may Pasay City, Iba, Zambales, Subic Bay, Olongapo City at Sangley Point, Cavite. Tiniyak ng mga House leaders ang kanilang tulong sa mga mangingisda sa Zambales na lubhang naapektuhan na sa ginagawang paggigipit ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa kabila ng banta ng pambubuli ng China Coast Guard at ang pangangaras nito, tuloy pa rin ang mga ito sa pangingisda. Hiling ng mga ito sa mga mambabatas na tiyakin ang kanilang seguridad habang sila ay naghahanap buhay. Tinanong naman ng mga mambabatas sa mga mangingisda kung sila ay naniniwala na mayroong secret deal sa pagitan ng dating Administrasyong Duterte at ng China. Sagot naman ng mga mangingisda na posibleng mayroong secret deal, subalit wala naman silang katibayan ukol dito. Napansin lamang nila na sa panahon ng Duterte administration, medyo maluwag ang China Coast Guard. Pero ngayong nasa ilalim na ng Marcos Jr. administration, lalo raw itong naging agresibo.
Ang pagdinig ay pinangunahan ni Iloilo Congressman Raul Tupas, House Committee on National Defense Chairman at Senior Deputy Speaker ng Pampanga 3rd District Congressman Aurelio Gonzales Jr. Nangako naman si Gonzales na sa mga mangingisda na kanilang ipaparating kay Speaker Martin Romualdez ang kanilang mga hinaing. Oras, alas 7:30 ng umaga. Matapos nga nailabas ng Supreme Court ang desisyon nito laban kay Presidential Assistance on Poverty Alleviation na guilty nga sa kasong grave misconduct, plano ngayon ang kampo nito na maghain ng impeachment complaint laban sa mga maestrado ng kataas-taasang hukuman. Ang kaso ni Gadon nga ay may kinalaman sa mga naging pahayag nito laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno na isa lamang umanong hearsay o sabi-sabi. Kung maalala, inakusahan nito ang dating maestrado ng kasong perjury na hindi naman napatunayan nga ng ayon nga kay Gadon, sa ngayon ay hinihintay ng kanilang kampo itong kopya ng desisyon ng Supreme Court. At sa oras umano na matanggap nila ang kopya nito, ay pag-aaralan nila ito at kung ano itong kanilang magagawing hakbang. Aniya, naniniwala sila na pinupolitika lamang siya kaya ito o kaya siya ay pinag-iinitan. Sa dagdag pa mga pagbabalita, gustong ipasibak sa serbisyo ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang dalawang miyembro ng Special Action Force na inaresto kamakailan lang. Ito nga'y matapos na mabisto na rumaraket ang dalawa bilang mga security guard ng isang VIP Chinese citizen sa Alabang, Muntinlupa City. Kahit pa ang mga ito ay nakadestino dapat sa Zamboanga City. Gate naman ni Philippine National Police Chief Marbil hindi tama kaya't hindi siya makapapayag na suspension lamang ipato na kaparusahan sa dalawang troopers na nagkasala. Ang kautosan na ito ay bahagian niya ng muling pagbalik ng dignidad ng buong hanay ng kapulisan, kasunod dyan ang idinulot naman siya ng ginawa ng dalawa sa buong organisasyon. Kung maalala mga kabombo, bukod sa dalawa ay una na rin sinibak sa serbisyo ang 7 nakatataas na opisyal ng Special Action Force ng mga sospek. Ang mga ito ay isa sa ilalim sa restrictive custody sa ngayon sa tanggapan niya ng Special Action Force sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa City, Laguna. Habang isa na sa ilalim ng mga ito sa kaukulang preliminary investigation hinggil pa rin sa naturang kaso. Samantala, kinumpirma ng Department of Transportation na abot na sa halos 70%. Itong natatapos sa kabuuan ng Metro Rail Transit Line 7 o MRT7 project as of April 2024. Ginawa ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang naturang pahayag kasabay ng isinagawa nitong inspeksyon sa naturang proyekto kasama ang SMHC Vice President at Chief Finance Officer na si Raul Romulo. Partikular na rito ang ginagawang MRT7 depot at Station 6 sa may bahagi ng Batasan Station. Ikinatuwa naman ng kalihim ang mabilis na konstruksyon nito para mabigyang daan ang pag-isimula ng operasyon ng MRT7 sa katapusan ng taong 2025. Mahalaga rin ang ganitong proyekto aniya para makapagserbisyo sa mahigit 300,000 na pasahero sa simula ng operasyon nito. Inatulang guilty sa 2 counts ng katiwalian at 6 na counts ng iyapaw si dating Autonomous Region and Muslim Mindanao Governor Norm Mizwari nasa Sandigan Bayan 3rd Division. Kaugnay nito ay ito pa rin ay kaugnay sa kanyang pagkakasangkot sa umunay ghost purchases ng mga learning tools na may katumbas na halagang 77 million pesos mula noong taong 2000 hanggang 2001. Dahil dito ay naharap ngayon sa kaparusahang 6 hanggang 8 taong pagkakakulong itong si Mizwari para yan sa bawat bilang ng kaso na kanyang kinakaharap, habang hindi na rin niya pinahintulutan pa na mahumawak muli ng anumang posisyon sa pamahalaan. Kasama naman ni Mizwari sa naturang parusa sina Leo Vigilda Sinches, Pangalian Maniri, Siti Aisa Uzman, Aladin Uzi, at Nader Makagaan at maging si Cristeta Ramirez. Samantala bukod dito ay ipinawalang sala naman si Mizwari sa kasong malversation of public funds.
Kung maalala mga kabombo, una nang binigyan diin ng dating opisyal na wala siyang kinalaman sa naturang maanumalyang procurement ng mga learning tools kasabay yan ng kanyang hiling noong taong 2018 na ibasura ang naturang mga kaso laban sa kanya dahil sa kawalan ng katibayan na hindi naman pinagbigyan ng korte. Oras 25 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong pamamayagpag namang ito mga pamamayagpag ng mga produktong may sangkap na nakalalasong kemikal abay ipinanawagan ng ilang grupo dahil yan sa pagtangkilik ng maraming kabataan. May buong detalye si Bombo Jovino Galang. Nakukulangan ang grupong Bantox 6 sa hakbang na ginagawa ng gobyerno para labanan ang ilang personal care products na naglalaman ng mga delikadong chemicals. Sinabi ni Tony Dizon, ang campaigner ng Bantox 6, na mayroon pa rin silang nakikita na ibinebenta sa mga pamilihan ng mga personal care products na nagtataglay ng mga nakakalasong chemicals. Mga nabanggit natin, toothpaste, yung mga sabon, lotion, yung mga antibacterial soap at iba pa, no? So sobrang dami. Doon sa isang pag-aaral para alamin kung itong mga personal care products ba ay nagtataglay ng tinatawag na mga endocrine disrupting chemicals. Kumbaga may dulot na peligro talaga sa kalusugan, lalong-lalo na ng mga bata. Kabilang na dyan sa EDCs kasi pamilya talaga ito, parabens na tinatawag at saka yung triclosan. Na ang dulot kagad nito ng pinsala, unang-una ang parabens ay kumbaga preservatives ito na ginagamit. Kaya binabantayan talaga natin ito. At yung triclosan naman na klase ng chemical ay ginagamit naman parang antibacterial properties. May ugnayan na rin sila sa mga karampatang ahensya para matugunan ang nasabing problema. Very active po kami dyan. Pwede rin po mag-iwan sila ng mensahe. Kung gusto po nilang itanong kung ito bang produktong nabili nila ay kabilang doon sa mga naipasuri na natin. At syempre, very frequent na ipapaabot po natin sa publiko agad kung meron tayong mga news alert na tinawag nga namin balitang toxic at mga iba pang mga impormasyon na makakatulong sa atin para makaiwas sa pagkalantad. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, sa pagkakataong ito nasa linya na ng ating komunikasyon, walang iba si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao. At magandang umaga ma'am, welcome pong muli sa aming programa. Magandang umaga, Bombo Vic. Magandang umaga din, Bombo Marlene. And of course, magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Assistant Secretary, kumustahin lamang po namin itong mga ginagawa ninyong paghahanda, partikular ng Department of Social Welfare and Development para matugunan itong mga lugar na posibleng ang tamaan ng bagyong Anghon o bagyong Aghon. At ito nga ho, ASEC, ay kasalukuyan ngayong nananalasa dyan sa may bahagi ng Eastern Samar. Yes, Bombo Vic, ang Department of Social Welfare and Development ay puspusan ang koordinasyon sa mga DSWD field offices nito nang sa gayon natiyak ang immediate assistance sa mga kababayan po natin na maapektuhan ng bagyo. Gayon din po tayo ay nagsagawa ng pagpupulong with our field offices yesterday, and then we checked yung pong mga standby funds and preposition goods na that are strategically propositioned in the various parts of our country, but particularly yung madadaanan nga ng bagyo. And likewise, this morning we will also be having a meeting with different agencies na bahagi ng response cluster ng NDRC. Ito ay sinasagawa natin upang matiyak na yung nararapat na tulong ay ready and available and will be distributed gaya nga ng nabanggit ko para sa mga maapektuhan ng bagyo.
Assistant Secretary, ngayon nga ho ay nalalapit na itong La Nina phenomenon at usually talagang may mga pag-ulan itong mga daladala at posible rin itong mga senaryo na mga pagbaha sa mga lugar na maapektuhan itong mga pag-ulang dala nito. Matanong ko lang, kumusta po itong, kung sapat ba itong ayuda ng Department of Social Welfare and Development, particular na ho itong mga family food o food packs na inyong ipapamahagi doon sa mga pamilyang maapektuhan kung sakali man na sila ay makaranas nito mga pagbaha at pagguho ng lupa? Well, yes, Bombo Vic, ang Department of Social Welfare and Development ay meron pong standby funds and prepositioned relief stockpile. Sa ating pong DSWD Central Office, nasa mahigit 529 million pesos pa po ang ating standby funds. At sa bawat region naman natin ay merong nasa 4 million to 5 million pa ang kanilang standby funds. Sa makatotal, nasa mahigit 607 million pesos pa ang standby funds ng DSWD. Gayun din po, o karagdagan dyan, ang ating namang food packs ay nagkakahalaga ng mahigit 1.3 billion pesos. And that is again strategically prepositioned sa ating mga DSWD field offices, hubs, spokes, and last mile warehouses. Gayun din po yung ating other food and non-food items ay of course that's again available at yan po ay at nagkakahalaga ng mahigit 1.1 billion pesos. So ang total standby funds and stockpile ng DSWD ay nasa mahigit 3 billion pesos pa po. Yan ay nakikita naman natin na sufficient to address the needs of yung mga kababayan nating maapektuhan bilang augmentation sa mga local government units resources na alam naman natin, Bobovic, na ang local government units ang una-una at pangunahing responders kapag may mga calamities kagaya ng pag-uulan, bunsod na rin ng La Nina. But the DSWD of course is always ready to provide augmentation at ito nga yung halaga ng standby funds and stockpile na available sa DSWD na ready po na i-augment natin sa mga LGU. ASEC sa ibang usapin naman po, no? At kamakailan nga lang ay naglabas ng statement itong ahensya hinggil ho doon sa pagsuporta nito doon sa panawagan ni Pangulong Marcos na tulungan itong mga eligible contract of service and job order workers na makakuha ho nito mga civil service eligibility para ho makakuha sila ng mga permanenteng posisyon. Paano po ba ito, ASEC? Well, tama yan, Bombovic. In fact, ang DSWD ay nag-umpisa na nga sa isinasagawa nilang mga training and mentoring para sa ating mga cost of service and job order workers nang sa gayon sila ay makapasa sa civil service examinations. At the same time, tayo rin, of course, ay ini-inform na yung ating mga job order at mga COS personnel about Memorandum Circular Number 4 Series of 2024 which was issued by the Civil Service Commission na nag-grant nga ng career service eligibility preference rating sa mga COS, job order workers, mga casual, mga gayon din yung mga contractual, other personnel na matagal na sa serbisyo but hindi pa nga po nakakapasa sa kanilang civil service examination. So, as I said, ini-inform na natin yung mga JO natin, mga COS workers about this memorandum. At the same time, we are capacitating them, mentoring them, nang sa gayon, when they take the civil service examination, they have additional points na. They are aware that they have additional points na based na rin on the length of the service and work performance. But at the same time, tinutulungan nga natin sila para maipasa yung kanilang examination. ASEC, may katanungan rin ang aking katandem dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. ASEC, on my part po, nandako po ako sa ibang usapin. Ano naman ho sana yung inyong pong masasabi? Panggil po doon sa recently na naging pahayag ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation, ito si Secretary Larry Gadon, panggil po dun sa yung kahirapan daw po sa Pilipinas, sabi-sabi lamang daw po, myth lamang daw po. Ano po yung inyong pong say po dito?
Bombo Marlene, ang Department of Social Welfare and Development ay patuloy sa kampanya nito na tugunan yung kahirapan na nararamdaman ng ating mga kababayan. It is on that light that the department continues to innovate and come up with programs that could help in reducing poverty incidents in our country. Yan nga po yung kadahilanan kung bakit atin pong ini-strengthen yung ating mga social protection programs, gagaya ng ensuring na yung Pantawid Pamilyang Pilipino program ay ma-future-proof at matiyak, magiging responsive yung mga cash grants na conditional cash grants na binibigay natin sa ating mga program beneficiaries. Kaya tayo nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, particularly NEDA and the PSA, to determine nga yung matrices that could help the department to come up with higher cash grants para ito ay maging responsive at makasyon yung effect ng inflation. Gayon din yung pagbubuo natin ng mga bagong programa at pag-scale up ng mga social protection programs that we have initiated last year, such as the Walang Gutom 2027. Nandyan din yung ating dun sa Taraba ay dun sa Walang Gutom, we're scaling it up this year and we're covering 300,000 beneficiaries by the second semester of 2024. Nandyan din, of course, yung Tarabasa program, yung ating supplementary feeding program, sustainable livelihood program, the Kalahi Seeds, of course, and yung iba pang mga programa, yung mga ibang social assistance projects na ating ipinapatupad, kagaya ng assistance to individuals in crisis situation, yung ACAP program. So, all of these programs, projects, and activities that are being implemented by the DSWD are all geared towards reducing poverty incidents in adherence as well to the first SODA of the President, na kung saan sinabi ng ating mahal na Pangulo na by the end of his administration, the poverty incidents would have been reduced to a single-digit percentage. So nakafocus po ang DSWD on that, of course, in collaboration with other government agencies. With that, maraming salamat po, ASEC, sa pagpapaunlak muli sa aming paanyayang ito at ingat po kayo. Well, maraming salamat din po, Bombo Vic, sa pag-imbita sa DSWD at we would like to take this opportunity na magpaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung madadaanan ng bagyo, na sana po ay mag-ingat at makipag-ugnayan po sa kanilang mga lokal na pamahalaan to ensure na sila po ay mabibigyan ng nararapat na tulong at hindi po mailalagay po sa pong mga kapahamakan. Magandang umaga po at maraming salamat. Thank you, ASEC. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakapanim natin walang iba ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Irene Dumlao. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Tuhong mahigit 800 pasahero abay stranded dyan sa mga pantalan sa Bicol Region matapos nga ang ipinatupad na no-sail policy dahil yan sa bagyong Aghon. May buong detalye ang Bombo Radyo Legazpi. Umaabot na sa mahigit sa 800 na mga pasahero ang stranded ngayon sa mga pantalan sa reyong Bicol dahil sa sama ng panahon na dala ng bagyong Aghon. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Office of Civil Defense Bicol spokesperson Grebel Nas, agad na nagpatupad ng no-sail policy ang Philippine Coast Guard matapos na itaas ang tropical cyclone wind signal sa mga lugar sa reyon. Karamihan sa mga stranded na pasahero ay mula pa sa Piodran Port na daanan ng mga bumabiyahe papunta sa Visayas at Mindanao. Aabot rin sa mahigit sa 200 na mga sasakyan ang nakapilang ngayon sa mga pantalan at naghihintay na muling makabiyahe. Maigpit ang paalala ni Nas sa mga biyahero na huwag nang magpumilit pang bumiyahe ngayong masama ang lagay ng panahon at sumunod na lamang sa abiso ng mga autoridad. Nakabantay na sa ngayon ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa mga baybayin upang matiyak na walang makakalusot na bumiyahe sa karagatan. Based po dun sa forecast talaga ay lalapit po siya dito sa Bicol Region ngayong weekend. So baka bukas ng gabi, hindi kaya sa mga
early morning ng Sunday ay medyo maulan po talaga dito sa atin. Ang bagyang digipayag ni Office of Civil Defense Bicol spokesperson Gremel Nas. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Western Visayas naman naghahanda na sa cloud seeding operations ng Department of Agriculture na posibleng isagawa naman yan sa susunod na linggo. May pagwala dyan ang Bombo Radio Iloilo. Pinaghahanda na ang mga magsasaka sa Western Visayas kaugnay sa nakatakdang cloud seeding na posibleng sa susunod na linggo na o sa maagang bahagi ng buwan ng Hunyo. Isasagawa ito ng Philippine Air Force at isupervise ng Bureau of Soils and Water Management at Department of Agriculture Region 6 sa Silay City sa Negros Occidental at inaasahang cover din ito ang areas ng Guimaras, Antique, Capiz at Iloilo. Sa Iloilo na siyang may pinakamalaking naiulat na pinsala sa agrikultura sa buong rehiyon dahil sa El Nino phenomenon. Nakipagpulong na ang Provincial Agriculture Office sa Municipal Agriculture Officers para sa konsultasyon at para mabigyang kaalaman rin ang mga magsasaka sa kani-kanilang mga lugar. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Ildefonso Toledo, head ng Iloilo Provincial Agriculture Office, sinabi nitong maliban sa pag-harvest ng mga mature crops na mahina sa ulan, inaabisuhan rin ang mga magsasaka na maging alerto sa weather forecast sa halip na makipagsapalaran. Kabilang sa inaasahang maapektuhan sa ulan dala ng cloud seeding ay ang high-value crops katulad ng pakuan. Nabatid na sa record ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, pumalo na sa 1.5 billion pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa buong Western Visayas dahil sa El Nino kung saan halos 40,000 na mga magsasaka at mangingisda ang apektado. Ang ating mga irigasyon wala ding laman kasi tuyo nga dahil sa El Nino, kaya there's a dire need na kailangan natin ng ulan or patubig. So itong cloud seeding is isang intervention actually na we have to seed yung mga cloud seedable na cloud para ma-induce natin yung pag-uulan. Sa kabuuan, we have actually recorded 1.25 billion pesos na worth ng damage ng El Nino for the province of Iloilo. Si Dr. Ildefonso Toledo, ang head ng Iloilo Provincial Agriculture Office. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito namang German national na sangkot sa large-scale illegal recruitment ang nadakip ng NBI Cebu District Office sa Mactan Cebu International Airport. Alamin natin ang buong detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Cebu. Nakakulong ngayon ang isang German national matapos itong arestuhin sa Mactan Cebu International Airport noong Miyerkules, Mayo 22 dahil sa pagkakasangkot umano nito sa large-scale illegal recruitment. Kinilala ang nadakip na si Ramon Hans Meyer, isang German national. Ibinunyag ni National Bureau of Investigation Cebu District Office Agent in Charge, Arnel Pura, na ang pag-aresto sa Banyaga ay dahil sa request for investigation sa deferred departure incident na kinasasangkutan ng suspect at ng 4 pa na Pilipino. Nabatid na si Hans Meyer, ang may-ari ng German language school kung saan nag-aalok umano sa mga biktima ng mga vocational courses sa Germany at kailangan nilang magbayad ng 11,000 euro. At sa kanilang pagpunta sa Germany, ang mga individual ay itinurn over ng mga opisyal ng immigration upang matukoy kung sila ay mga biktima ng human trafficking o illegal recruitment. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng tanggapan ng NBI Cebu District Office ang nasabing banyaga. We would like to announce the arrest of German national Ramon Hans Meyer, 49 years old, in connection with the offloading of 4 Filipino nationals. Scheduled to depart the last May 21, 2024, bound for Germany via Taipei. They were offloaded for possible victims of human trafficking. Initially, the immigration assessed that they lacked the requirement for a student visa to Germany, and so they were referred for further investigation to the Yakat Mactan
field office headed by Cebu City Prosecutor Liceria Rabellas. Ating napakinggan si NBI Cebu District Office Agent in Charge, Arnil Pura. Mula rito sa lungsod Dalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang emergency hotline 911 naman malapit ang ibinsad sa lungsod ng Cebu. May pagurit ang Star FM Cebu. Posibleng sa susunod na buwan ay ilulunsad na at magsisimula ng magamit ang Emergency Response 911 hotline ditong lungsod ng Cebu. Naglabas na si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ng notice to proceed to Next Generation Advanced 911 o NGA 911 para itatag ang 911 Emergency Response System ng lungsod. Ipinaliwanag ni NGA 911 Country Manager Robert Liaguno na tulad ng sa US na kapag na-set up, maring i-dial ng mga tao ang 911 sa pamamagitan ng kanilang mga mobile phone o landline at matunton ng operator ang kanilang lokasyon para mabigyan ng agarang tugon. Sinabi pa ni Liaguno na nagbibigay din ang system ng unlimited storage, record ng pag-uusap at integration sa mga CCTV cameras. Idinagdag pa nito na maglalagay din sila ng hindi bababa sa 3 redundancies upang matiyak na hindi maapektuhan ang sistema ng anumang pagkagambala. Malaking hamon din naman sa call handling system ang mga prank calls. Gayunpaman, sinabi nito na kapag maraming beses nang tumawag ang prank caller, ay maring matunton ang eksaktong lokasyon nito kaya sa halip na tumawag ito ng ambulansya, ay pulis ang ipapadala. Samantala, nakatakda namang mag-install ang lungsod ng paunang 400 na cameras sa paligid ng sentro at inaasahang umabot pa ito sa 5,000 cameras. Nabatid na noong huling bahagi lang ng Marso ngayong taon ay natapos ang pagsasanay ng mga sakop ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office na italagang operator ng emergency hotline nitong lungsod. Ang Cebu City pa ang unang local government unit sa Visayas na naka-avail ng proyektong ito na alinsunod na rin sa Executive Order No. 56 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-institutionalize sa 911 bilang emergency hotline. You would be able to access the local government unit CCTV systems. But not only that, if you have villages, businesses that you wanted to integrate cameras with, get an MOU and we'll have them here. All you need to do is just actually access them to provide your first responders with better situational awareness. There's a report for violence or physical injuries. Finally, there's a riot, so you'll be sending, instead of the barangay people, you'll be sending policemen with light years. So you're not only providing safety for your constituents, but also for your responders. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, sa mga nag-aabang pa rin sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 58 pesos 0.19 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katumbas naman ng 7 pesos 0.45 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas naman ng 43 pesos 0.07 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay katumbas ng 15 pesos 0.52 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 62 pesos 0.97 centavos. Ang datos na ito ay batay pa rin sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po ang ating orasyon pirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamamagitan ho ng ating mga social media accounts. Available ho ang mga programs ng Bombo Radio Philippines sa ating mga social media accounts. Kabilang na itong ating Facebook account, TikTok account at YouTube channel, at available rin ang Bombo Radio Philippines sa mobile application na maaari nyo namang i-download sa pamamagitan ng Google Play Store at Apple Store. At para naman sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon o galing tumutok sa ating mga istasyon sa probinsya. Para ho sa ating mga kabayang Ilonggo, syempre nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Sa ating mga kabayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kabayang Aklanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At para naman sa ating mga kabayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban.
Mga kabombat Kester Nation, narito po ang Orasyo Imperata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Nalita sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligat sa takna alas 8 sa aga. May kagasunod sa Bacolod Negros Occidental, nag-apply ng palatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado petsa 25 sabay sa bulan sang Mayo tig 2024. May kopod niya lagad Bombo Ponce Espino tubtub kita alas 10 agtak na sa ning aga sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa lawas sang pungsod. Pila ka madraguan mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa buko sa persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondent sa Bombo Volunteer sa magatagman sa pila ka madraguan nga mga balita. 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Antes ang tanan pinakuling lakat sang panahon diri kita anay no sa bahin sang sining status no sa diri sang nasambit nga bagyo. No, so di karon nga makaming resulta sa mapag-ulan diri karon sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental no ini bangod sa kay Bagyo Aghon. Alas 5 kay nasang kagaw nagapabilin ang tropical depression nga Aghon ang ilasin nga Kabaskugon no sini samtang sa ang sentro sa Bagyo ara na sa coastal waters Sangkat Balugan City, Samar. Ini ang nagadala sa pabaskog nga hangin nga nagadangat sa 55 kilometros per ora malapit sa sentro kay may pagbadlos tubtob sa 90 kilometros tagsa ka oras. Di nagahulag di sa karon padulong sa naminha na katungdan nga direksyon sa kadasigon nga 30 kilometros sa tagsa ka oras. Ang tropical cyclone wind signal number 1 no ara sa naminhan nga bahin sa Aurora sa Polillo Islands
sa nabagatnan gabayan sang Quezon, nasidlangan gabayan sa Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon kag Masbate. Kalagip ng Boreas Island kag Tikaw Islands, no? Sa nasambit nga malugar, maka-eksperyensa sang hangin nga nagdangat sa 39 tubtob sa 61 km sa tagsa ka oras sa masunod nga 36 ka oras. Kung lauman ang ining panalagsa nga pag-ulan. Ma-eksperyensahan ta subong nga adlaw nga mapag-ulan, no? Ara sa 100 to 200 millimeters. Dira iya galing iya sa Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Northern Samar, sa Eastern Samar, sa Biliran, kag sa Leyte. 50 to 100 millimeters naman niya sa bahinsang Romblon, Southern Leyte, nabagatan nga bahin sa Quezon, nabilin nga bahin sa Bicol Region, naminhan nga bahin sa Western Visayas, kag Cebu. May mapagulon ulan man kita din, no? Halimpak hapon ang ato sa na eksperyensyahan. Kung waay ang bagyo aghon, no, waay kita nakabatsyag sang babugnaw nga panahon. Di okay lang kabodra, no? Dado na bulong-bulong ang kahidlaw nyo. Sa katugdawon naton subong, no? Ang kung sa dinti, dugay-dugay na naton nga hindi mabatsagan, humalin pa sang tinikdan siniyang bulan sang Enero. Sus, grabe, no? So amo niya, no? So ti pasamata naton anyway ti way ta ginakalipay nga may aras ang bagyo kay kabalo kamo bagyo yati halit gid ang matugas ni. No? So mahangin man o kon maulan, no? May mabilin gid ang halit ang bagyo. No, pero wala na galing no? On the other side of the coin, no, kagabi iti do nakatulog-tulog maayong pila naton sa kamakaturan, no, kay nakabatsyag sang katugnaw asang aton sa nga palibot. So, anyway, ini nga bulan sa Mayo, dugay-dugay masulod na ang bulan sang Hunyo, anom na lang kaadlaw, tigpas naman ang orango sa bulan sa Mayo, ti ari na gibang kita, no, magasulod sa bahin sang rainy season. So, advice man naton subong, no, bangod sa sinang pagkambyo sang panahon, no, so amligan gid ang aton siri kayong lawas. Hindi kita na kay sulay, no, nga daw ti la Superman kita, kay ti kita nga mga as a human, no, hindi kita maduktan sang trangkaso o kung posible nga maglain, no, ng aton nga pamatya. Sige. 8 minutos sa kaligad sa takna ang alas 8 sa agad sa aton siring nga pagparagan. Ano malabing tulapang doon pinakamadrag kuanta nga mabalita, no, sa aton siring nga mga top series of the day. No, sa aton nga mga dalaguan siring nga mga balita national diri sa aton siring nga pagpangalagad, diri man sa aton siring nga para tuntunan. No, so ang ining sabahin sang pila ka mga ginobserbaranta, no, nga mga nagakalanabo da, no, so sugpunan tani karon, no, kay ti ang issue man sa Gapon sa West Philippine Sea kay daw hindi ko pagsundon sa marupang isda nagikan sa Masinloc Zambales ang pagpamahog sang China, no, gares pag-aresttuhon o pag-arestuhon sang Coast Guard sila nga detain officer nga wala sang trial. Nagwa karon niya daw ang batasan sang China iya nga daw sila na ang hari nga daw sila na kunong tag-iya sang West Philippine Sea, no, nga konsidente na belong gid ina sa bahin sa pungsod Pilipinas based sa bahin sa aton sa International Tribunal in the law of the sea kon itlos nga 200 nautical miles, no, along seashore, no, isip kada, no, sa kalabaon nga 200 nautical miles, no, mabilong ina sa ina nga pungsod ang inang ginakabig nga territorial waters. Samtang dugapin naton niya nga mga balita, kamusta si Mayor Alice Guho, no, sang sang Bamban Tarlac, no, naging kontrobersyal nga mayor kag daw dako gid posibilidad, no, ngini siya ang iga disqualify, no, sang Commission on Elections o kung pwede nga i-deport sa China. Diri ti ka komplikado gid, no, sang iya sini nga mga papili sa panabat yaman, no, so muna bala saling nila ang isda mahulik mo sa baba, no, literal na gid naton nga pagitsindi sina da, no, nga ang isda, no, pwede mo gid mahulik ya sa baba mo, no, yang isda hindi mo pwede mahulik ya sa ikog sa lawas, no, di ba to? O na kung baslayon mo guro ti pwede baslayon guro pwede. Ti si Alice Guho, namba nila guro, hindi ni Alice gurong iyang first name to kundi Ga Guho. Do ginagago yung pang Senado. Ti karon kuha naman nagsikat naman siya kay
Daway bala nga maghambal sa to sang ano tinaga tuton mag-aral, mag-aral. Mag-aral sa kuno. Mag-aral gid man to no. Muna ginagagwa ng dila ya. Tapos to gina mix sa ibang to blood ginahimo na naton nga kwan nga parody no. Ang kwan gina komposan sa kanta. Gina-compose dayon no. Dire daw nadakpan gid no si Alice Go. Why pa nagtunga-tunga sa investigasyon no para sa akon. Dakpan na siya. Karaga binutig siya no. So isa ka Chinese national believed to be no kay because nga very familiar gid ini siya no dito sa Xinjiang, China. No, ang isa ka syudad to sa China nga makonsiderar nga sister city sang Davao. It could be nga sa pag-analisar naton ang ini mga investigasyon no sang pagkatawo no ni Bamban Mayor Alice Guo ini because para pa kana man sa administrasyon no kay ti parang hindi naman diri ang previous administration kay balo kamo sang sitwasyon subong sang senaryo sa tunga ya sang administrasyon karon ni President Bongbong Marcos kag administrasyon no ni former President Rodrigo Duterte mansig gabuyanay na sang sang higko no mansig tawag sa gani no mansig bukaray na sang ginamos no ang ang aton sini iyang no nga mga previous administration no sa rin makabanan sabay sa aton sini nga makauton at the same time sa aton sini nga makabombo kag at the same time sang present administration. So may investigasyon man nga ginapatigayon sa Senado sang pungsod Pilipinas ti iniya kay Bamban Mayor Alice Guo iniya ti pugo illegal nga pugo operations gid ano. So tiniya da may jurisdiction gid ang pungsod Pilipinas sa investigar sina kay dapat tutukan tagid no nga dapat ang mga elected public officials sa aton kaya ginari sa aton konstitusyon mo no nga ti naturally born Filipino citizen. No? So anes kung kalikati daw man kita diga allow gid nga mapa-convert ka gid sa Pilipino di no so iba na lugar ti okay na iya no so like sa Amerika mapa dual citizen ka no so sa ato sa nga makauturan no pwede ka magiguro maka-claim Pilipino provided nga ti hindi bala baraghal no ang imo pagka Pilipino ti lang tawa na bala tapos let's say kung mangin isa ka Chinese national sa Alice Guo no kag nakauyat sa isang posisyon diri no elected political positions hindi naman na insakto do unfair naman no, para sa aton sa iban nga mga kauturan no di ba may kaso dito sa unas Bacolod no nga ti dual citizen siya tapos nag-mayor sa tingod ti disqualify siya kay American citizen sa gali nagpa-convert siya sa American citizen ti Pajin no so muni siya balantayan tani no kay ti luwas sa sing issue ni kay Guho may investigasyon mo sa Senado nga ti kuno daw muni man ang tirada man sa kay President Bongbong Marcos no sa Senate Committee on Public Order sa headed by Senator Bato de la Rosa ang ining sabahin sang nag-leak nga dokumento from Philippine Drug Enforcement Agency Confideya no nga nagpositibo kuno sa illegal nga droga sa paggamit si President Bongbong Marcos Jr. kaupod si ang actress nga si Maricel Soriano. Na iya daw bato naman kuno ina no sa investigasyon di kay daw maigo dis Duterte kay Guho mo. Amo na kuno mga posible padulungan. Well, bantayan naton kung ano man gid no ang ining mangin kahinatnan o kon malabutan sang sinima hearings dira sa Senado sang pungsod Pilipinas. 15 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Diri man sa bahin sa ato sa riga pagalagad no diri sa bahin sang ato sa iyang palatuntunan. Di sige kag ang pila ka mga kuana no mga komento pa sa ato sa mga kongresista no sa controversial nga divorce bill. Imagine diri sa aton may mga congressman kita like do ara tong pangalan no ni Congressman Juliet Marie Ferrer sa 4th District no sa probinsya sa Negros Occidental, pangalan ni Congressman Francisco Benitez no sa 3rd District no nakabuto to sa pabor mo no do mo lang na nakita ko
doon ko kita sa pangalan ni Congressman Valmayor, o sa 1st District, o makita sa pangalan ni Congressman 3D, Maranyon sa 2nd District, o makukakita sa pangalan ni Congresswoman Siring Alvarez sa 6th District. Sa 5th District, no? Si Congressman Dinuyulo nagboto ni sa pabor, no, sa divorce bill, no, ining ginpasar, no, sa didiri makabanan, no, gin-author, no, ni gin-author ni tawag sa gini, no, ni Albay Representative Ed Salagman. Why maningalan niya, no? Why ningalan ni Attorney Dinuyulo, Congressman, sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental, no, nga conscience vote ang rason kung nga nagboto ini sa sang no sa pagpasar sang Absolute Divorce Act, House Bill 9349. Sige, no, tulugangan nato ni karon kiti sari nga mga komento man sa mga nagboto sang pabor, sari man komento sa nagboto sa hindi pabor. Sa hindi pabor, may nag-abstain man, meaning to say, in short, panawag nato na sila wala panindugan. No? So, amo na yung mga no? Mga kongresista nga wala panindugan. Ito na, abstain kay mo mo, no? Daway ka man niya choice. O, kay, kumbaga, multiple choice mo lang bla, ABCDE, mula nang pilian mo, pero why ka gid sa may napilian? Di, kung sa exam na to, why ka gid puntos da, no? Kay ti why ka pilian mo, no? So, tadi manindugan ka mo na, no? Kamo ka panago sa gulingon yung landong. Ang ining nasambit nga no? Ining nasambit nga paggabuto dra. Pero sa Senado, ti makapila naman ka beses nga ginahambal ni Senator Francis Escudero nga ti ining divorce bill, no? Depende na, no, sa huyok, no, sa desisyon sa mga senador kon ara na sa Senado sa Pungsod Pilipinas. 17 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sa mga balita lokal, no, base ko matinguan ta karon ang kampo to ni former Mayor Bing Noradia, no, ni regard sa bahin sa sining desisyon, no, nga gin pagwaya sang Commission Election sa COMELEC, no, ini may kang tanan sa COMELEC and Bank, no, motion for reconsideration nga gin-deny, no, ini gin-file sang kampo ni former Mayor Avilio Bing Noradia sa pag-question diri, no, sa pagdaog ni Mayor Albi Benitez, no, bilang mayor sa sunod sa pagkulod last 2022 nga election, no, kay isa sa mga nanging sentro to ang vote buying. Ti istorya man lang ni nabatian ta, why man sa may nadakpan ang pulis nga nag-vote buying, why man sa may nadakpan ang COMELEC nga nag-vote buying, no? Why sila sa may nadakpan kay ano to, no? Kay why sila nag-create task force? Kay why sila nagpanakop, no? Ang pulis ta, no, bilang mga law enforcement officer naton, wala man nagpanakop kay ang pulis ta tinampa man. Hindi koy magpati nga wala sa vote buying sa ligad eleksyon, no? Hindi man ko magpati nga wala sa politiko nga wala ga pamakal boto. Meaning to say wala sa exempted dire, no? Nga mga politiko nga nagpamakal sang boto, ti ang tawo naman ay ang nagdesisyon, no? Muna bla bisan tagaan ka pa kwarta kung hindi mo na sa pagbotohon kinatag si mo kwarta, ti mo na desisyon, no? Prerogative mo na no? Pero kung tagaan ka sang kwarta, no, kagibaligya mong boto mo, kaging boto mo ang naghatag sa imo sang kwarta dito ka pareho nga pati kalag mo binaligya mo. Amo na, no? So buhi ka pa ang kalag mo ginasindihan nato sa impierno. Amo na siya kung ginabaligya mong imo sini nga boto, no, kada eleksyon. Pero ti duna na nindi sa aton sa sa Pungsod Pilipinas. Ang pamangkot gani sinulang nga politiko ang way ga pamakal boto, no? So why say excuse diri para sa akon? Nga mga politiko, kung basihan tam Bacolod City. Wala sang politikong exempted diri nga wala nagapamakal sang boto. Ti kung mamakal sang boto anong kwan sinadra, no? Ti siyempre may malain nga tuyo. Ti ini nga pag yun niya sa pamakal sang boto, no, para makapungko sa pwesto mo kung nano da. Ba't wala ko di may nang kausahan na? Kaya hindi man ni ma-prove gati na makal si Mayor Albi kung nano. Makitaan nyo lang na. Pero mo na galing hindi ta na hindi na investigaran sa COMELEC kay because wala gid gani bisan actual nga pagpanakop sinimo.
ay dapat may manakop sa nada kay illegal, no, ang vote buying. Di ba? So, ang imuon mo na lang kada eleksyon, no? Kuan mo na lang, no? Tawag sa gani, no? Expectaron mo na lang ngati ba sa eleksyon, no? May binaklanay gina isang boto, no? So, tigali kay ti patago man bala, no? Nga mga operation, hindi tama na mabasol ang tawo, no? Kay ti tawo man yung boto. Bisan inuras lang to nga makakapyot ako sang kwarta, no, ang rason nila mo nang ilang nga panidugan, inuras na nga makakapyot kwarta, lipay na kuya. Ti ila na iya. Di ba? No? So nga aton representant ti si Comelec, hindi man na maka-prove gid indeed may vote buying da, no? Nga indeed, no, ma-prosecute kisa sa politiko na makasang boto kay pati si Comelec si Redriti guilty man. Kay nga way man unto, way man bangkil. Paano makaangkon bangkel kay puro pustiso na lang bilin? Pagkagat niya sa kalanuno, nagtapi ka pustiso to sa pagkaon. Di paano pa na madisiplina ni Comelec abi? No? So, muna bala, no? May mga nagkakatabo manggid tuod, no? Nga ti ampal nila kwan, no, nang nagkakatabo bala ning vote buying nga ti may na-prove o may na-prosecute da, may na-dismiss kay because nag-overcharge, expense siya, no? Kaya naman tumbanyo, ato bala sa anay sa Gobernador Laguna nga si R. Hercito. Ato yato na disqualify gito saya. Ti amo man lang to. Ti politically motivated man to, kay politika mas likod sa to, kay ti kontra mas administrasyon anay na Aquino. Si Hercito. Ti di ko magpati nga si Comelec maka-prove, no? Sang vote buying nga issue every election. Kay nga kapag question sa sining automation naton kay masuguran lang isa ka kaso, tanan apektado mo. So meaning to say, no, since 2010 nga automation to, may mga may mga pagdinaya to na tabo, no? So ti ko mag-amo sa nato ti apektado tanan tang eleksyon. Kutob sa tanan nga man nagdalaog to. So hindi man na memo ni Comelec, no? Kay ti maapektuhan ang full automation. Di ang ulaton ta na lang, no? After sa eleksyon na makalma na sang boto, kung wala, kung nagdaog siya, hulaton ta na lang, pagka next nga eleksyon, kay bantayan ta lang iya liderato, ang iyang pagpenerbisyo, kung okay, kay kung hindi accepted sa tawo, amo nang gabiton ta na mga bala sa iya, no? Para sa sunod nga eleksyon kung gusto tagid. Kagambalon ti, sugid-sugid ka man ang gali, no? Abi ko kung kwan gid may ara gid sang ara kagid ya sa political will ti wala magali. Ti karon manawagan naman ko smuluyo no? Ti manawagan naman tas muluyo ang balon. Ti nakita nyo na? Ti gusto nyo pa? Di ba kung hindi nyo na gusto, no? Ti depende man Japon. Akon ginahaboy ko ang kalo ko sa mga kwan, no, sa mga pumuluyo nga botante. Sige, di mata katudlo na sa ila kung anong ilang desisyon sa tion sang election day. Di mo na nagaling no? Kung enjoy ka mo, go ahead. Inyo mo na gusto. 24 minutos sa kaligan sa Tacloban sa aga, assessment sang Bacolod Chicken Inasal Festival. No, unang adlaw kag unang gabi. Sabay sa aton sa nga mga kabombo, no? So ibalaon ta ni karon may mga nagpasaway bla handa, no? Nga makauturan naton sa celebration ta gabi dira sa Upper East, bahin sang Ferrero Street sa Morocan Country, at the same time sa bahin sang North Capitol Road. Ginulan kita kahapon, no, kag sa opening kagabi, no, sa Bacolod Chicken Inasal Festival. So may arap kita karon hasta buwas, no, Domingo, Petsa 26 sa bulan sa Mayo. Sige, no, at the same time tidugapin naton nga mga balita oy supuran ta tong issue kay gusto ta lang gid no, nga kuan diri sang reaksyon isa sa mga siyempre nagakampanya sa bahin sang ginapigos, no, nga mga kauturan naton kag ginatami-tami sa task force kasanag Mr. John Chong. Aming kaupunta karon kay may mga gusto lang kita nga kwaon nga mga opinion niya with regards sa sining serye sa pagpamatay sa mga NPA bla, no, diri sa may bahin sang Negros Occidental kang isyu naton to sa Buladan, no, dito sa bahin sang Hinigaran. Okay, at the same time ti kumlabot ta man karon isa sa mga kuan no, parish priest naton diri sa bahin sa ato sa nga pagpalagad kay
Doon tuman yun ibla kahapon nga report no from Vatican nga may ara to blasang kwan, may ara to sang natalana nga ideklarar bilang isa ka Catholic saint no ang Italian teenager nga si Carlo Acutis nga nagtaliwan bangod sa leukemia sa edad nga 15 anyos, so computer programmer ni siya no nagtaliwan last 2006 ang ginkilala bilang isa ka santo sa 21st century. First ini nga millennial saint. So ano mga basihan abisan ni Drino kung nga pwede ikaw nga ideklarar bilang isa ka santo. So ibulatan na karon sa ato siri ka pagpalagan, diman sa ato siri ka para tuntunan no kagwapo nga bata to no. No, pero gali ka bray kuno pulaw nga pulaw ti no computer lang computer nga katubang sa Dre no hasta nga nagkalakuan ang iyang kang lawas no na tawag sini na apektuhan no kag napatay. 26 minutos sa kaligat sa takna alas 8 sa aga. Diba sa ato sa riga pagpalagan. No pag balik naton, by the way, no karon sa hapon gali no so tutok kamo diri sa stasyon sa Bombo Radio kay magapalagayo kita sang aton nga grand draw. Sang buwan naman Salvo year 18 promo sa Star FM kag Bombo Radio no so sa diin ato sa grand prize nga premyo atong grand prize is 1 million pesos. No, may isa kita ka milyon ka pesos karon nga panghatag nga mapapremyo sa aton grand prize winner. Sino ayhan no? Sa Luzon ayhan, sa Visayas, sa Mindanao, sa National Capital Region ang aton milyonaryo. Kamay kabahin naman isang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. So natapos sa 7 ka semana nga pagpatigaw naton sang studio draw, no, at the same time sang aton nga barangay draw, barangay activation draw. So sa mga kauturan naton no it's a date karon last 3 saktak na sa hapon no so tutok ka mo da sa 6:30 kHz sa Facebook page so sa Bombo Radio Bacolod kag sa live stream sa YouTube ang ining resulta sa atong grand draw no so 1 million pesos sa atong grand prize winner no so kapila ni sa to ika 74th na niguro no nga milyonaryo nga may kabahin naman sa Millionaires Club sa Bombo Radio Philippines 73 o 74th no, nga Millionaires Club, member sa Millionaires Club sa mapapromo naton. No, at the same time may ara makita sa mapapremyo sa per area, no, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, sa National Capital Region, may magadaog 50,000 pesos. May isa nga gabuton dito sa bahinsang Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, isa sa bahinsang National Capital Region, no? So makabaton ni sa tag 50,000 pesos ang regional prices naton. So at the same time no sa local price per area naton meaning to say ang mga key cities and areas ini nga may Bombo Radio kag Star FM station sa 24 ka areas no so may magadaogid no first prize naton karon is 15,000 pesos. Ang second prize is 10,000 pesos, ang third prize is 5,000 pesos. Amurang aton mapapremyo diri sino no diri mga tagpuno sakop sa Bombo Radio kag Star FM makadaog sa 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize kag 5,000 pesos bilang third prize. Sang buwan naman Salvo year 18 promo araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa no sa aton nga grand draw subong nga adlaw. 29 minutos sa kaligat sa takna alas 8 sa aga no pagbalik naton surahan ta, pila na ka mga dalagko nga mabalita no dari sa ato sa riga pagpalagan. Pagkatapos gidamang sanay. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Fallanis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini,
magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa aton nga pagpalagan. Oras sa Bomb Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligad sa takna kalas 8 sa aga. Para kapatid diri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa pekalinya, no, ang National Commander sa Task Force Kasanag, Sir John Chong, no, welcome naton. Sir John, may aga si Bobo Ponsini live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Yes sir, Bombo Pons, good morning. Mga aga sa tanang nga listener sa Bombo Radio. Yes sir. Salamat gid no Sir John sa sining tempo sir no kay gusto lang naton ipalabot man sa imo no ang ining complaint no ni Lucita ako Lucia Libria no dra isa ka negosyante ni sa no sang Buladan no dra sa Barangay 4 sa Purok 4
Barangay Gargato inigaran kay una niya gidagop diri sa Bombo Radio sir ang ining iya reklamo kay Mayor Jose Nader Arcio no sa inigaran nga ti ginhold kuno ni Mayor iya sa sini nga permit despite nga na kompleto niya naman ang ining mga requirements but here comes nga ti nagsugod sa pag-acquire sa sinang aduta nga kakompetensya niya nagreklamo sa barangay kag nagreklamo kay Mayor nga tagiya sa Hando Beach Resort no, sa nasabit nga lugar. And ti amo mo sa rason ko ang ginhold ni Mayor ay a permit. Actually natapos na gid sir no proseso ang iyang mga requirements sa Menro, tanan, inspection, ready to operate na gid sa ka permit na lang gid ang ginahulatan no. So anong mga posibleng aberasyon sa diri ni Mayor kay ti ginhold niya bala sir no ang permit ni Mrs. Libria? Yes sir, good morning no. Sa akon sir nga paglantaw no sa sitwasyon no sa personal kong opinion kung na release na-approve na ang business permit sa LGU no sa kay Mr. Pagunsan. So wala naman siguro sang niver ang mayor para i-hold niya no. Kasi kabalo naman ta sa isang suguan nga dapat equal protection of the law, dapat may right man ang negosyante nga padayuno ng negosyo niya. Kasi kung may complaint regarding sa mga tawag nila ng sanitary, no? Pero may solusyon na iya Sir Fons, kag hindi dapat yung punggan niya, kaya approve na. Di ka dako na nga bagay kay ti nakabayad na sa mga requirements na approve na ang business permit kagulpi yang i-hold sa isa ka LGU basi posible basi mahatag pa problema sa part ni Mayor Nagri ang iya desisyon. Okay. Sir no ang negosyante mo ni si Lucita Libria no mo gini ang ma-operate sa Buladan no so ang nagareklamo to sa iya sa barangay kag sa kay Mayor si Mr. Pagunsan no so si Libria mo niyang tag-iyagid ano so dako gid ang violation niya sini kay ini bla sir ang pag release bla sang permit di ba last gid na mapirma sa Mayor and then i-release na dayon no ihatag a kopya sa tag-iya. Yes sir, exactly no. Kagi naman naguro approve na sang barangay. Oh, tanan. So part sa barangay captain nga nagapirma nga Butchilingon, approve sang barangay. Pag approve sang barangay, considered na siya nga tuloy-tuloy magi sa fire, magi man na sa sanitary. Di kung sa sanitary, approve na Butchilingon, why problema? Kasi ang question mo lang ang reklamo ba o tigin approve na sang ila nga municipal health officer sa sanitary, di Butchilingon wala naging problema. Kay ang katapusan naman na yan, sir, kung nag-agi na sa proseso, Mayor Butchilingon, pag nag-agi sa barangay, sa fire, sa health, ano pa na, ng planning, wala na sa isang problema. I-approve yan nagidman lang na, no? Unless otherwise, may mga personal sa kagmalisyuso ng action, no? Di na iaguro, questionable na sa Sir Fons. Kag sa part sang nagreklamo, kadako gidya sang iya right, kadako gidya sang iyang diretso para i-complain si Mayor kung ginhimo gidmana ni Mayor kag wala yan na explain mayo sa pumuluyo especially sa complainant may dako gidyang latubangon si Mayor kay Mayor siya nga daan no as part sa Mayor ya kadako gidya sa public servant kag ginatawag public service ya may mga na sila sir mo may mga ginatawag na sila lagko nga responsibilidad no kay last day sir nakatubang ko sa hearing sa isa ka mayor di sa Pasig si Mayor Bico kag ang pila ka mga councilors kag ginfile na kung complaint ri sa Pasig City kadako gisang violation sang isa ka mayor or isa ka LGU nga punggan or i-delayed ang mga business nga nag-agi sila without sang ginatawag nga bugat nga rason na Sir Pons. Okay, no? So, what if Abi, no? Kaya daw may mga information kami na nabaton, ginhold ko no ini ni Mayor ang permit ni Mrs. Lucita Libria kay because nga gi-declare ko no ina as ecotourism area, no? Ang Buladan o Konduta nga na-acquired niya, no? So, by the way, Sir John, idugang ko na lang kay nag-ugat mang ining reklamo kay ang duta nga gin-acquire ni Mrs. Libria
kakompetensya niya diri si Kwan, si Arsenio Pagunsan, no? Ang tag-iya sang Hando Beach Resort nga nagreklamo. So kay ti nubo ko no ang bakal per square meter na Pagunsan kag biniligya iya sa tag-iya sa kay Mrs. Libria kay bangod taas-taas man ang presyo, no? So amo na ding background kag diri gini sugod, no? Sir John. May mga personal sila sir nga mga dahilan pero hindi man na nila, hindi na iya para sa ako niya. Hindi nila na iya mag-ground ang ginatawag nga halimbawa may ginatawag nga personal nga concern si Mr. Pagunsan sa sa complainant. Pero hindi mo na mag-ground kay ang issue diya ang business permit approve na mo. Approve na ya kag i-release mo na dapat kang problema kay ginhold niya. So, wala na iya issue ang ila na personal sa ginatawag nga baligyanay na sang lute kaya ang issue yan na focus sa pag-release ng permit kaya approve na mo. So question na nga hindi mo pag i-release kay na-approve na gani sang fire, sang sanitary, sang barangay. Di wala gidya wala gidya sir sang makita ko nga rason nga na-approve na ang proseso nga i-hold mo nga bilang isa ka mayor, i-hold mo usaron mo imo power kay ti ikaw ang approval officer, in-approve mo tapos i-hold mo, hindi guro eksakto sir po. The way sa akong opinion daw kadako ginyala to bangon kag problema ginasimi ko nako sa iya i-release siya na lang din kuhaan na lang sang na lang sa win-win solution kag i-resolve ang ginatawag na equal protection of the law. Both parties dapat may ginatawag pamatian kung consider tabi sir nga may mga tourism na dakag may mga ordinance ang every arap na kaklaro man in every regulation there is an exemption ubrahan na lang na solusyon kag kung na-complied na kag tikabalo man sila gali nga ecotourism na tapos gina-approve nila sa health pa lang daan balana na sa barangay pa lang kung gina-approve na sang barangay hindi na napag-approve sang barangay kung kabalong barangay na nga problema na no. So in fairness kay Mayor, dapat una-unaon niya man sir. I-release siya na lang na, hindi na sa magatag sang way nga maabot ang simpo nga i-reklamo sa formal complaint sa ombudsman. Matamaan niya sang RA 11032 no? Sang arat siya sang atong citizen sa charter. Di may violation pa na sa sauli sa ginatawag grave abuse of authority. Kung bagay, sabton man na sang abogado. Pero ang ginatawag malang ang mga violation nga dapat respeto gid saya sa iyang constituents kay tinegosyo na sir Pons mo. Gani. Kag ti ambalya sir may pending ordinance ko nga declared as tourism area. No, pero galing kay palibot sinadra design ginada sa ugahan. Ti paano na iya kay ang kay Mrs. Libria lang yang ginpahold ya tapos ang ibang tuya nga pareho man kay Mrs. Libria nga na renewal, no? Sige niya pa operate. Unfair yung katama sir. May insulto man ang complainant no constituency. May insulto man ang hapon na yung hold mo. Di na namin no. In fairness no kay Migo tama na si Mayor. Dapat hindi yan hindi yan napag-ubrahon kay ti maano na sa karon sir mahimo na siya nga daw kabayas nga daw ka pang personal dala. Kalayan sa isa ka mayor nga tawgon nga pang personal mo dapat i-consider nila ilang ko galingon niya as public servant. Magling ka public yan ang pangkabilugan bala. Wala bala pinilian kung anong nagakadapat imuho no. Kasi ang ambal mo siya according pinding pamanlang na. Pinding ordinance butsilyon way panaprob. Hindi man kay to kung ordinance kay mo na kay problema kay mayor kay ti tawgan mo mauusubong pagkabuas wala naman no. So mo naman ang problema sa iya no. So kay tayo patag taman ko anong ordinance na tumod din ako saan una napasar. Ti kun amo na nga may ecotourism area na gideclare dapat way na sang buladan nga maga-exist. Dapat sakto ang imo sir nga opinion no na dapat wala na nada kay ti i-consider tabing yang iya rason nga may pending ordinance o may ordinance na. Pero yung barangay mismo sir kabalo na nga gina-approve sang barangay kaya ang business permit ma-travel magi niya sa barangay. Ang barangay mismo amo nang pinakagamot sang ginatawag nga local government. Sila mismo ang barangay kabalo na kung daw hindi pwede, hindi na nila pag i-release
kay may approval as barangay no, ti ko lang ang barangay mismo nag-approve ti Butchilingon, sala ang barangay. May mga sir, may mga violation si Mayor if in case nga hindi niya ma-explicar kag hindi niya mahatag ng eksakto nga detalye. Explain niya sa tao na sa sa complainant nga ginhold niya anong rason no para hindi niya pwede panaguan, hindi man pwede nga hindi pagsabton kung may complaint kay tignatawag naton sila nga public servant Sir Alfonso. Ano to gani sir, posibleng maka-violate ni Mayor? Kung hindi pag-i-release na, kaya napirmahan niya naman? Grave abuse in authority na siya, sir, na-considered na na-approve na mo. Ang problema, ng ginistoryan, wala yung release despite of approval sang compliance sang business permit. Nag-agi na sa barangay, nag-agi na siya sa sanitary, nag-agi na siya sa sa fire, o kumplito na sa planning. Butchilingon na considered as approved. Kaya kung hindi na saya tagaan permit sa barangay pa lang sir nga level, i-hold na kung may problema. Hindi na pwede pag ipanayunon sa kapitan nga pirmahan niya, kabaluya may pinding ordena si kapitan mango nga hindi sa kabalo sang i-roll as barangay sa sina nga lugar Sir Pons, no? So kadamo sang katingalahan bala Sir Pons or kaduda-duda sa part nato according sa based to sa information. Alright, sige. Anyway, balo na to na kay gina-open pa namon Japon until now no ang linya sa Bombo Radio para sa kay Mayor Jose Nade Arcio para kapatag sinidre no. So, Sir John, anong the most advice mo sa imo base kung may i-offer nga serbisyo ang task force kasanag? Yes sir, wala problema no kung may ara gid man niya nakita sa nga daw siya bala abusaran, ginabusaran ng term naton. Willing kami sir mag-facilitate no sa amon bulig no volunteer makadto sa opisina tada sa list para matagaan taman sa nagatagaan taman sa jutay nga ideya ko nang himuon niya no kay hindi yan nato ng advocacy sa sanagya. Hindi siya gusto nga may gaabuso sa poder Sir Pons mo. We are against the abuse in power or authority. That's why kami willing kami nga mag-serve no sa tao nga daw ina-consider yung daw gindaog-daog siya or ginabusuhan siya no. Iti nakalinya nga aton organization sa mga concerned agencies sa nasyonal kag willing gid mag-facilitate Sir Pons no matter kung sino man na. In fact may kilala taman na si Mayor Nade no na-met taman na before sa last 2 years 3 years no kag ti sama na sa gani nga nagkanto man sa kasana gambalon ta nagid lang no for the last 3 years nag-meet na sa sakon kay ti atublang problema yato sa chief of police ya if you remember no nga daw hindi sila maintindihan na isang iyang chief of police nagkanto na sa sakon as Mayor Nade. Una na siya nga nagkanto, hindi lang ko ka-recall kung anong tuwig to anong adlaw. Basta nagkanto na siya, kaya according siya, daw ginaplanuhan sa sang iya nga COP. Walang maturan Sir Pons, no? So, kita yung ito pili, mamiyor man siya, or ano man siya, basta as long nga kung understand niya, nobody is above the law. May rules and regulations, no? So, kinanlan respetuhon lang, no? Kung ano ang ginareklamo sang tao, kag kung may gareklamo sabton niya lang tani kag i-explain kung ano nagakadapat kay Mayor sa Sir Pons mo. Oo. Sige. Okay. Sige, Sir John, no? May good, no? At least nakalabutan na kita subong aga. So, malito na kadali other issue, no, Sir John, kay ang task force kasanag, siyempre, ang inyong kusada is siyempre seeking justice man sa mga ginakuan bala, no? Ginapang lapas sa tawa no kaya matarong like sa sining sa consolidation sang amon nga nokpo dire no kada damo gi sa mga pamatay nga mga former rebel iban sa informant no sang militar dire sa Negros Occidental sa first quarter nga record sang amon nga nokpo no suspect is mga rebelling New People's Army no so ano ma-assistance sa mabulig naton sa dire sir sa mga ginpamatay nga ti daw wala sa hustisya until now. In fact, Sir Pons, no, pagabot sa mga crimes, no, wala gina sang iban nga
nga concern no nga aton law enforcement o atong PNP, ang atong National Bureau of Investigations no. Sila ginaya ang may big rule, may dako nga rule pagabot sa investigation kaga sa ginatawag nga enforcement sa atong kasuguan. Pero ang aton nga community, ang aton nga pumuluyo, may dako man nga role, vice versa na. So kinahanglan pareho sina hindi ko magpati Sir Fon sa isa ka komunidad nga wala ideya sang crime sa katabo da sa pinatsanay da. Hindi mo ko ma-convince nga bisan ang purok bisan ang purok leader da barangay da kabalo na kung anong kakatabo ta galing kay ti isa masiling mo bla nga daw bulag, bungol or kapabungol-bungol. O kung may nahadlukan man, may mga bagay man kisang hindi sila kambal tuod, kiti una-una hadlok ang ilang security, basi sila naman idason. No? Ito ang pagpatsanay na yan, patrayduray na mo. Ti akuhon to sa New People's Army karon, pruti ang posible da, paakuhon mo, pruti iawan ka man sa kundi na sila nga area, kundi ka mong pisa investigations mo. Ang pinakadako di nga challenge sa aton pumuluyo, hindi tala pagyatag permi sa pulis, no? Hindi tala pagitugyan permi nga arad ng pulis, arad ng army, arad ng NBI. Ita nga pumuluyo mismo, aware man kung sino, kung paano na ito nabuligan nga pauntat ng crimes. Peti, pati ka sa akon, Sir Pos, kutso-kutso ka rin, dasig magbalita. How much more nga inang pinatsanay, wise la idea da, kabalo na, Sir Pon. So that's why, ang komunidad amo ang may pinakadako man nga role, nga hindi lang naton itugyan permi sa pulis o sa aton enforcement. Kita nga pumluyo, mangita man ta way, nga kung paano naton mabuligan ang aton mga enforcement, kung may mga dapat na i-report o kung di ka mo kadala di sa task force sana kung sino mga suspect na kay ipabalo ta sekreto sa provincial director or sa regional director o sa skrami no itaguhon ta lang ang mga confidential para mabalaan naton kung sinong mga men dira no nga mga tao nga nagapamatay nga wala na natagaan hustisya kay hindi lang ni naton pagitugyan na serpon sa gobyerno o sa enforcement sa aton PNP, kundi nga kita pumuluyo mismo, magngita man tawi kung paano naton nabuligan, kay kita apektado man serpons mo, even ourselves, even kita, di security na yung ginatawag mo, kung magsige na sila runanad, na sila pamatay, na di daw, nagwas na serpons, daw na adik na sila pamatay lang ang pamatay, nga daw wala na yan, daw manok na lang yung serpons ang tao sila. Hindi naman eksakto. Huwag kita na pumuluyo mismo, ma-aware man nga hindi lang trabaho sa aton enforcement. Amo man gani, no? So, mo na blang hustisya. Dapat iti pa ibutang sa kamot, Sir John? Yes, sir, no? Damo. Kung ibutang nila sa kamot, kung di way na ubrang aton mga piskal da, aton mga investigador sa pulis. No? Hindi na nila ubrang magpamasay. Ang ubrang nila dapat nga tandaan nila na may gobyerno. May gobyernong Pilipinas kag dapat sundon kung anong kasuguan no kung may agravyo ti ikapailan complaint may adamo sang kurti nga nagaubragi sang ila obra no kay di taman masiling why na sila gayuma sa mo sa ila obligasyon go obra nga aton pulis damo sang mapisan nga pulis nga nagaobra tignan lang ang komunidad mag-aware man nga buligan man nila ang trabaho sa pulis hindi lang isalig na lang kay may pulis da ara ng pulis hindi ang pulis ga rely man sa pumuluyo nga tawag lang nga vice versa Sir Pos buligay lang no nga para ang aton nga nasyon magtinad kag matag ang ginatawag nga proper nga proper order o public order dapat buligay ang komunidad kag ang aton nga mga kapulisan Sir Pons. Alright, sige, no? So, why pa man gid sir abis ang kwan, sang basi man pamati pamilya subong nga ginaagravyo, no? Kagin pamatay sa MNPA basi magkadto sa imong kwan nga opisina kag magpangayo sang bulig. Well, in fact, may nagkadto na Sir Pos, taga si Palay, tublong kapitan yang usod ng tanod, chief tanod nga gintiro, according alleged, no, nga gintiro sa NPA, kay ginako Manila. Ang ambal ko gani, napabalutan naman ang aton mga enforcement, even ang aton nga mga Philippine Army da. Ang importante gid Sir Pons, ang ginapanawagan gid ang pumuluyo mismo Sir Pons, sila na kabalo kanong tuod, no? Kabalo na hindi naton mabutigan ang pumuluyo dira mismo sa mga area nga damo sa tawag naton mga armed group, no? At hindi talang mambalang armed group, masiling talang NPA, hindi may mga
may mga criminal gang man, Sir Fons, nga siling mo daw ulo NPA, o hindi gali NPA, no? Yung dito na makonsider nga ang sala, ara lang sa NPA. May mga criminal gang group nga nagalagaw, nga may mga armas man. Nagti, muna siling nga basta may armas, may delikado mo, no? So, dapat buligan sa komunidad. Gina-address na naman sa komunidad nga mag-cooperar man sa police, sa investigations. Buligay lang, Sir Fons, kaya ang problema, hindi lang ni problema sa police problema, tanitaran nga pumuluyo, once ka mag-arise na ng mga pinatsanay na, diranda sa Bacolod, no? Kagti, ang kabaluman ang pulis, gobra man lang na sang ilang obligasyon to kung hindi taman tagupdan kag buligan, ti paano na karon masolve ang crimes? Kung puro mga, mga hindi man tuod na ginatudlo ta, no? So, dapat sa pagbuligay sang komunidad kag sang pulis, ma-achieve ang natawag nga eksakto nga pag-enforce ang layes or force. Aha, sige. Binuligay in short. No? Sige, anyway, sa Jante, kubing ati daw na alarma man kamo sinin, no? Sa mga kalanabo nga daw ay nalanggid sang sang proseso. Kay ti wala may korte kita, dapat sa korte ta ni dalon, hindi nga kangaroo court sang NPA. Yes, sir. Kagati subong nagdamo na gani sa bulig ni Congressman Greg, nagdugang ganing korte sa aton das Negros, no? May mga gidugang nga MPCC, kag RTC. Iti butsulingon na gina-address sa aton nga gobyerno ang makinanglanon sa korte naton na Sir Fons. Alright, sige. Anyway, Sir John, thank you again, no? Sa nga time kag good morning. Yes, thank you very much, Sir Fons, and mabuhay. Alright. No, Mr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasana. Mayor, sige bisita kami sa imong opisina, no? Kakabay pang atubangon mo kami. Kaya ko sa telepono lang gid, no, daw ay gid sansa, no, makasabat si Mayor Rosinade Arceo. Sa una daw, okay man daw, approachable man ni siya klase ka Mayor, pero subong nga, ano nga nag-influensya sa kay Mayor, da man? No, kay di ba sa panghimanwa naton ang gusto tiya is ang negosyo, siyempre revenue na sa banwa, revenue sa barangay, no, kag ang pag-promote na bla, no, paano ta karon i-promote ang gina-produce da nga uga kon ang mga negosyante na gini nablabagan mo mag-operate nga naka-comply naman sa tanan-tanan nga mga requisitos, no? So di bla, pero sa kay si Mrs. Lucita Libria, imagine, no, sa mga kauturan naton, the same time sa aton mga kabombo, bagod lang sa reklamo ni Mr. Arsenio Pagunsan, ang tag-iya sang kaingod nga beach resort, nga ligasyon ko nga mabaho, no, ugahan pero sa luwa, pag hindi ka operate, nga full swing gid, no, so renewal man ang kay Lucita Libria, no, nga permit, so paano, nga declare sa nga tourism area, kay ang ining mga lugar, no, sa palibot niya sinadra mga ugahan man renewal sige operate nila, tapos ang kay Libria sa subong ay nag-operate ano ka dimalas siya si Libria nga ang iya lang yang area na ang gideklarar nga tourism area. O, nga di ka pwede, ka sa negosyo mo na ang ugahan kag paghimo sang fish sauce, no? So, iso yung patis mo lang itawag ta, no? O, so, ano ka di malas niya nga pag-aqua na sang area, gali, tourism area na da? O, di ba? Ano ang ordinansa? Ito mo rin gusto ta, no? Kaya may initial nga ba si Mayor nga may ordinansa, pero hindi man ka-explikar si Mayor kasanoy naging pasar, no? Nga ang ipasugtan man na ang ibanda, no? Kung sa rason abi nga ti maugahan di sa palibot sinadra, no, tagamay man ti amo man na Japon, makakreate man na Japon baho, no, gamay kag dako nga ugahan nga buladan, Chef Erne mabaho man Japon, di ba? Ano nga isda nga way gabaho? So mo na bala pinakas baho man na Japon, yum ka lang da. Baho pinakas hindi, baho pero namit. Sa gamay nga negosyo nga buladan, bisan amo lang nga daw isa lang ka ano pa nawag sa nagawin na rarablan nila si Pern nga kawayan nga tulong-tungan sang uga, no? Gamay kag dako nga volume sang isdang ibulad mo da mabaho. Bisan isa, dua, tatlo or apat lag bilog,
Pres kang isda, bakalbak mo isda, tapos pakason mo, kagimuon mo lamayo. May baho ginaya. No? So, why yasang diferensya kung gamay man o kung dako? No? Mabaho, ti. How come nga ang kay Mrs. Libria lang ya ang wala nag-operate na, tapos ang ara sa palibot nag-operate, kami ara pa na gani kunos kapitan. Tungtuman nyo to sa interview to sa kwanto, sa Kagawad, no? Sang sa Kagawad, iya makabaran sang Barangay 4, no? Sa Areo. Kay una tatoya nga gin kwantani, gin labot, no? Si Kapitan Juni gid man ni, no? Aral, no? So siya ni tani, ti how come nga si Kapitan may buladan man da mayor, tingaway man sa punta tao. Ti ang tourism area lang nga mula na sa kay Libria gali, no? Ang the rest na hindi. Oh. So paano kita mag-justify sa isa ka tourism area? Hindi pwede mabutangan sa buladan, no? Dapat beach lang na da, no? Resort lang, no? Ibutang sa na da. Kaya di ko magpati nga ang iban nga buladan, daway galabot man tong baho kay Arsenio Pagunsan. No? Din kayo makita kay Arsenio Pagunsan, bakal sa isang propiedad da, per square meter daw kulang-kulang sa pangayo. No? 1,500 pesos. Amo malading rason gali Mr. Pagunsan nga nagreklamo ka? No? Sa bahin sang alkalde para nga i-hold ang permit kay bangod nga baho. Oh, tinga sang una nga may mabuladan, daway ka man nagreklamo. Oh, di ba? Kay puro man sa renewal, hindi niya bagong application ni Libria. Kay sang una lain niyang i-allocation. No? Tapos sag silo na sa kay naka-acquire sa duta, kag nakabakal sa da. Sang duta. Oh. So, man bilang problema ko isa bala manegosyo kan malanggid, no? Kadamo pa sang sang sabad, no? Kadamo pa sang naga-intra, naga-sawsaw. Di mo na di na permahan na inog-release na hawidan pa. O, ti anong bot silingon? Sinidiri. O, ano ka matuod niya mayor, maligasyon malang na, no? Nga paryente mo sa Pagunsan, kano ano mo na? O, distant relatives mo? Oh, or financer mo na gali kuno kasang eleksyon mayor? Oh. Financer mo na gali. Amo na nga grabe ang kablasam sa pagreklamo, no? Pungganda 'yon. Hindi naman. Dapat patuman kita sang kasuguan, patas para sa tanan. Kung gusto mo, nga hindi pag-operate dira sa Libria, pero galing kay ti nagpa-release ka na to sang permit, permahan mo na pero daw wa mo bawi-wak, no? Ti mapmuluyo nagasuporta kay Libria nga say ti okay gina di nga may ni ari di bulada para koobra kami. Oh, hindi lang si Libria mayor ang gi-deprive mo ang iyang kinamatarong nga magnegosyo dira. Kundi pati ang mapmuluyo nga ara sa palibot mga pamalay nga nagsuporta kay Libria, no? Nga makatatag sang trabaho sa ila. Ti ining mga pumuluyo da matagan mo na mayor sang trabaho da. Kay ti gin hold mo ang permit ni Libria, no? So na bala, negosyo makabulig, hindi lang sa negosyante nga makaganar sa da sa income ya, no? Kundi sa matawo mada sa palibot nga naga-star. Ang isa ka kagawad na lipatan ko pa ning hambal sa isa kagawad, may impormasyon pa gid nga naglabot diri sa amon, ti ari gusto ko lang klarohon, no? Doon naghambal sa da nga kuno, no? Basi pangwartahan kuno sang bumbo sa Libria, no? Pabalaon ta na ka nga daan subong ni 5 sentimos. Why ko na yan nagtutoy kay Libria di makadto di para mga bulig. Iya na iya kaugalingon, no? Nga desisyon. Kag ni 5 sentimos, why na kami nagpangayo sa iyada? Para ano nga mangayo kami? No? Para kapan-kapanon ang isyo? Oh. Muna, hindi mo na pag itanong mo sa pinsan mo, kung may manakilala kayang media, nga mo na gihimo, hindi mo na yung bumbo radyo, no? So ginakuha ko ng first name sa inyo, kay gusto ko niya tubangon to sa Gargato. Hinagaran, no, gay kada ang balambal da sang mga wala sa kamaturan kay ti basi ikaw ibis nga ako ang pailan mo level, basi ikaw pa ang pailan namon level. Basi ikaw pa. Oh, ang pailan namon hindi kada magbuhi-buhi sa istorya. Oh. Ngado si Sin, kagid basi kon ang baho mo dang ukayo namon karon. Oh. Sino ini nga kagawad? Oh. Sa termino labi traidor kagawad. Naga-traidor ka sa partner mo ko wala. Amo na nang ako na, kami nabalaan kami di ha.
No, hindi ka da magbuhi-buhi sa istorya wala sa kamotoran. Ang amo niya may kamotoran gid ni. Oh. Una karon, gusto mo gid o kaya baho, sige. Amo na ti sambal ni task force kasanag National Commander Jansong, i-release na mayor panawagan. I-release na, no? Kay ti dako alo to bangon so na abuse of authority na. Ti basig malamuos ka naman kaso kag daw ang ayo ka naman bulig bisan sa inong tao kadtuan mo ha. Para panguyan bulig kay may kaso ka to kay hindi ka makaisrot magsabat. Wala na nang aton, no? Pinaka simple. 10 minutos sa kaligan sa takna ang alas 9 sa aga. Sa liwat, no, ginabuksan pa naton aton nga mikropono diri open Japon sa mayor. Kung hindi gid si mayor makasabat sa telepono, ti bisitahan ta sa opisina niya. Dili tayong buluan kung bala intento na ron mata ni mayor o kung hindi. No, sa iya nga opisina. Sige, no, sa 11 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga, balikan ta ang iban pagid nga mabalita ka may impormasyon pagkatapos gid lamang sini. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic.
Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay.
Magkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabi na gid sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog. Ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod.
Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sining tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish o kung may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase o kung ang unusual nga pag-inis sang tubig sa Pacific Ocean kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang sa aton nga pagpalaga oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Third Time 28 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Nagkabraga pati diri sa aton nga panatuntunan sa Bombo na Big Time. Sa Bombo Denver Quijano, sa diri sa mga kabanan sabay sa aton sa liga pagpalaga ka check no balik sa aton sining spokesperson ni Police Colonel Well Arinio, no, si Lieutenant Colonel Brillo. I-check naton no ang ining isa grabe man perpason sa mga kapulisan ta kahapon bisan gidunganan kita sa mapag-ulan pero ti daw na dayon Japon ang aton nga pag obserbar sa gasaring Bacolod Chicken Inasal Festival. So good kahapon no siyempre gipangurahan niya sa aton sining alkalde sa siyudad sa Bacolod Mayor Albi Benitez ang
kuan ano sang pagbukas no or formerly open sa Exciting Chicken Inasal Festival. Lain-lain nga mga menu ini no or na sa ring luto no sang manok. So siyempre inasal gid ang pinaka the best. Okay? Check na ton no sa piya ka linya ang assessment no sa dili kag dugang nga pagbantay karon sa gabi tubtubwas no sa aton nga mga kapulisan. Diri sa bahin sa sudad sa Bacol. Check na ton si Bombo Denver Quijano and then after ni Bombo Denver kuha kita no talakay isang pinakulihing NBA conference finals naton no pod sa aton mga sports analyst. Check ta sa pikalinya sa patrol si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver sa report come in. Yes, Bombo Pons, mga kabombo daw ang first day ng assessment no, sa Bacolod City Police Office kung sabihin nang ginamadilalag-on ang kagahapon sa pag-opening sa Bacolod Chicken Inasal Festival na wala sang may na-record nga kinagamo incident nga pag ano nga mga problema. Isa lang ang ilang nakitaan kagahapon nga problema ang Bombo Pons amo ang wala pasilungan ang mga pulis no. Kaya sa aton madumduman nga kagahapon halin sang aga tubtob mga gabi nga grabe ang inulan dulot ang low pressure man dira Bombo Pons no kagahapon is sa 400 kapin nga mga police personnel nga ilagi pang deploy dito nakita dogi ko lang sila kuno sa nga pasulungan no sa mga kapulisan but sa subong ilan na inaging solusyonan no ging aplastaran na sang mga canopy or tent man dira Bombo Pons no para agud nga hindi na mabasa kag hindi man magiayawan man pangita sang pasulungan ng mga kapulisan nga nagahatag sang seguridad sa ginapatigayon nga asa sa buwas nga festival Bombo Pons. Kabilugan nga wala naman sang ikitan sila nga problema and padayon sa gihapon ng ilang pag-alagad do kapag hatag sang seguridad sa mga magalagaw Bombo Pons binigay rin sa may North Capital Road sa may bahin sa Upper East sa may Manukan Country Bombo Pons. So ginapadingwaan sang tanan no nga mga kapulisan kag ginahingyo o ginaayo ang mga tawo nga magalagaw nga be vigilant no kag maghalong man para agud nga masinadyahon ang ini nga chicken Bacolod Chicken Inasal Festival Bombo Pons. So ti daw ano kadamo ang estimate sang pinpin nato nilaglagaw gabi kay medyo kuan no hindi mayong panahon naton because ang bagyo aghon pero way man siguro nakapugong no Bombo Denver. Yes, exactly Bombo Pons wala nakapugong ang bagyong aghon nga igalon sa ro kini pa open ang Bacolod Chicken Inasal Festival kung din kagapon gani dira sa may North Capital Road nga naging Capitol Road at Denver. Yes, North Capitol Road no Capitol. Oo nga nagpadayon gito gayon sang ilang pasumba and this panami sang saot no may dance contest man may ara man sang gipatigayon sila kagapon sang kuan Bombo Pons nang panamit-namit sang inasal kag kakubod ban sa mga naglalagaw dito so estimated Bombo Pons is nga gala ba hindi man nila ma-estimate syempre Bombo Pons ang iba nagapulong po naman lang iba nagasige pa manligbot nga umulang ko sobra umulang Bombo Pons ang estimate lang is sobra man libo ang naglagaw kagapon na Bombo Pons biskran nga grabe na ka basko ga kun gilain man ang chimpo dulot sa nga bagyo nga nagsulod Bombo Pons. Bombo Pons no para sa dugang detalya to ni pamatian na yung mga assessment ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Abrillo Bombo Pons. General assessment ng Bacolod City sa first day sang Inasal Festival consider natin niya naging successful naging mataway kag malinaw considering nga kita reported incident on the first day katon niya pa Inasal Festival. So far sir ano ang inyo nakitaan nga problema sa nga pagpatigayon sa nga Bacolod Chicken Inasal Festival sir sang kagapon? So ang mga problema nga nakita namon sa during as far as deployment ka personnel so way committee nagapakikita ti mga way tiring ko nato niya police so
So, ikuha na to nila, isa ka mga pana mo na, isa ka mga pana mo na i-correct, idugang sa ako na nung nakita naman para kung may ulan. So, kanya pulis hindi nila mabayan ang ilang area of responsibility o kung ilang bit. So, may gamay bagay nga kung kami i-correct. May normal lang. So, ang kung natin yung purpose nga ma-improve natin ang serbisyo sa ato niya pamuluyas dari sa Bacolod City as far as Chicken Inasal Festival is concerned. No, ang hindi ko yun natin daw 436. Hindi ko makakuha na muli sa kuhan. Though 46. Ako 460. Karing kuha na ito distributed na ito sa tatlo ka venue. Aside sa kwanti may mga volunteers magita. Tapos may mga other unit niya outside sa ato niya festival site. So may mga task man sila mag-prevent natin sa mga any toward incident. So zero incident kita sa buong adlaw sa first day sa ato niya celebration. Base sir, may panugyan ka sa mga malagaw pa lang sa sinikaron naman nga gabi sir kag sa buwas nga pati kayo nun sir. So, gusto ko lang itabot sa itong pamuluyo dari sa Bacolod City. On the first day sa ato niya celebration, naging mataway kag malinong. So, salamat kami sa inyong cooperation. So, the same sa second day and third day, ginahinyo ginatan niya mag-coopera kita sa ating kapulisan para matapos sa ating celebration nga mataway kag masinadyan. Bumupod nga pagpanugyan ng PO sa mga malagaw naman, and assessment naman ini isang police station to bumupon regarding sa iladra nga area ngayon mo ang North Capitol Road bumupon ang sa Drate so far managin madilagon man and wala man sang major incident nga na record ini isang police station so wala man sang kinagamok kag malinong ang first day no sa may North Capitol Road wala man ang toward incident nga natabo kagabi bali kagapo na bumupons no medyo madamo pa ang tawo mga hasta lang alas 12 sang gabi kay pagka alas 2 kuno bumupons kay ginakagahon matamat naman ni balik no sa stasyon ini ang kapulisan sa Police Station 2. And then napanog yan ni Police Captain Glenn Montaño sa mga malagaw nga hindi naman kung hindi man lang gid importante nga magsuksok pa sa mga alahas no nga gay labi na gid sa mga malalon nga mga gamit hindi na lang gid anay pag bitbiton kay bangod ang sa area dira ngayon o kung malagaw ka man sa inasalan o dira bumupons is crowded no nga para likaw naman lang sa ano man dira nga mga insidente nga matabo kag syempre para man nga safe man ang mga nagalagaw no hindi na magdala sa mga valuable things no like mga lahas, mga lalon nga gamit rilo man dira bag bobopons nga hindi man magbitbit sa nga mga backpack kay para agod sa imong paglakas-lakas hindi ikaw hapsay kag tawhay man ang imo nga panglakat wala kaya sa may ginaalsa o kung ginabitbit nga mga mabugat do so mo na mga panugyan bumupons kay gilabi na gid sa mga pamilya nga magalagaw kaupod sang ilang nga mga gagmay nga bata no nga which is nga pagbantayan gid sang maayo kay base bila bumupons masalisi or mainano madula pa ang mga gagmay nga mga bata nga mga chikiting baw kabalo na gid sa subong no sa ida nga mga area mo Denver. Ang delikado sa madula ang iloy o kunamay. Di ang bata. O ang iloy na yung kakadula o kunamay. Pamoga bobopons no kaya bata sa yawa na gid napangita sa iya ginikanan dayon mayo lang malatani ko ang ina nga bata kabalo bla din magpuli bla katultol ko din siya ano ya sakyan no kon kabalo kung wala man problema kung ina madula ang ginikanan sang bata kaya ang bata kung kabalo man lang magdiskarte magpalapit mga bulig madulong man lang ina kung sa diin sila nagapuli apamangkot na kung kabalo siya magpauli sa ilang mga ilang puluyan mamboponste
mo na ang balantayan kag sa karon man magabalik maluwat ang magabantay ini ang police station 2 sa pamuno ni Sir Montaño. Pamatihan ta bala bubupons ng payag ni Police Captain Glenn Montaño ang Chief of Police ang Police Station 2 Bacolod City. Police station. First day na ito, no? So, pag sinigmahan sa Bacolod, inasal. Marinong kang masaway, no? Despite nga medyo madamo-damo ang tao. Pero makaway ito nga area. And natinigin nga nag-ulan pa. Manang natimprano pa nagaway na ito nga area. Okay. Alas 2, no, wala na may tao. Kada alas 2, kagahon ako na ang pag-pull out na sa area ay wala na yung tao. Wala man yung super problema, no? Kami ang mga pagbantay dito muna kompleto ang mga gamit, no? Lastly, sir, mo mahambal sa aton tagpalamati, sir. And sa Malagaw, pagid karon sa gabi kag sa Domingo, sir. Oo, ang nagplano ang Malagaw, no? Ako nag-advise sila hindi na nila pagdalo ng ilang mga jewelry, no? Masilaw sa mga may oportunidad na mag-take advantage sa ila tapos simple lang ilang ganito ng mga bayo na hindi na sila magdala sa mga tasko o mga baka para kaway ilang pagnagaw. Sir. Okay, Bobo Denver? Yes, bumapons na mo to ang assessment no sa first day sa Bacolod Chief Inasal Festival diri sa syudad sang Bacolod, Bobopan. Sige. Salamat gid Bobo Denver sa sading report. Yes, bumapons mga kumambon ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Sige, no, so salamat sa kay Bombo Denver Quijano. Report na gikan sa Bahinsaga Patrol, no? Ining pagbrigaw naton sa Bacolod Chicken Inasal Festival. So ang Bacolod City nakapapasar sa ordinansa, no, nga ang Chicken Inasal ang property rights, no, sa syudad sa Bacolod. No, so ipapatip lang naton to, no, i-recap ta lang ang mensahe ni Mayor Albi Benitez. Okay da, may da, no, papatip ta lang ang mensahe ni Mayor Albi Benitez sa pagbukas, no, sa sining Bacolod Chicken Inasal kagabi nga ginpamunuan niya man dira sa Bayan sa North sa Capitol Road. Officially, we can claim cultural property sang Inasal Chicken. Inasal Chicken is one of those recognized food, top foods bilog ang kalibutan, and I think it's within top 500 list nga gin-recognize sa bilog ang kalibutan. So we are very proud to have it as our cultural property. Well, as you know, ang aton nga chicken inasal is the best in the whole country or if not in the world. Kay makita naton ng recipe sang kada isa ka inasal lain-lain. In fact, kanina ang isa nga gintilawan ko to may gin-marinate ko no sa beer, gin-marinate sa mga kunano nga mga ingredients, and so every chicken inasal in the city is made differently. So it will cater to the palate of every individual sa ilang mga taste buds. So you will not be disappointed when you come to Bacolod and eat chicken inasal. Okay, no, so amo na ang nanging kabayan sa payag ni Mayor Albi Benitez sa aton cultural heritage, no, or cultural property rights ta. No, hindi heritage, cultural property rights naton nga ti pagsiling ka inasal Bacolod City. Sige, i-check na bito, no, ang nagpapasar sa ng ordinansa, no, Councilor Imang kay kadamo paniligan sa mga batikos bala, no, kay isa sa mga nagreklamo di ang Iloilo kay isa doon nilipat ko kundi pagid nga lugar sa Pilipinas nga ang ila bala nga gina-promote is inasal man, chicken inasal. Kundi sa aton, no, ang Morocan country is si kuan nila, no, do trademark ginata, no, sa Bacolod
nga ti kilala Bacolod basta inasal nga manok no Bacolod City. Ti mga domestic kag foreign tourist ang nagakuan sa aton no ang naga balik-balik para nga mag kuan ano nga mag patigayon sang sining Bacolod chicken inasal no o kung magkaon no sa Bacolod chicken inasal ti siguro kuan man no nang damo man siguro ang naga patigayon sang kuan sang sining nasabit yang pagbalik-balik diri. So ginabalik-balik nila ang sabor, ang timpla. So grabe no, ang aso grugapon na perte no, makita naton. No, so grabe ang aso sa sining inasal nga manok. Sa pekalinya, ang author ginaya sang sining ordinansa nga gin kuan man gidayaw man ni Mayor Albi kin mention naman sa interview kagabi dira sa opening no. We have Councilor M ang sa pekalinya. Councilor M, good morning. Si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bobo Pons. Mayong aga sa tanan nagapamati subong sa Bombo Radio. Salamat gid Councilor M. Kay daw na mention to ni Mayor Albi ining ordinance nga pasar mo ti daw gin patigonan na naton sa sining festival sa magsala. So sa iyang term is this is the second time no sa term niya nga nagkanda kita sinidi. So ano reaction mo kay daw gina kuan gid no gina mention gid o ginadumdum ining cultural property rights naton nga magsaling ka chicken inasal Bacolod ay madumduman mo bla Councilor? Yes. Actually kay nag-timing gid sa opening man sang aton Chicken Inasal Festival kahapon nga nabaton sang aton Tourism Office ang email halin sa National Commission for Culture and the Arts sa NCCA kung sa diin ang tanan nga mga cultural properties ng pungsod sa Pilipinas sila na ang naga-publish, naga-collate, sila na ang may-ara nga registry sang tanan nga mga importante nga cultural properties ng aton pungsod. So dira kita nag-apply for registration kay balaan mo pagkatapos na approve naton ang napasa ang ordinansa sangguniang panglungsod. Hindi na siya mahapos, it's not hindi man na siya madasig no. It's a long process. Hindi na siya, it doesn't stop there. Pagkatapos na approve sang ordinance, gina-apply ta pa na sa NCCA nga indeed aton gid ina cultural property sa Bacolod ang chicken inasal kay damo man naga-claim Bombo Pons so each of us tanan nga nagaparehistro dapat i-prove nila nga sila dapat ang hatagan sang certification sang NCCA nga indeed is a cultural property sang aton syudad. So finally, nag-email na ang NCCA sa aton, pagi sa aton City Tourism Office, nga ang confirmed na nga ang chicken inasal is an important cultural property of the city of Bacolod. Kaya ang certification gid iga-padala sang igahatag sa aton sang NCCA in the next few days. So ti kumbaga way na duwa-duwa no nga kita ang nagapanag-iya na sina no. Kagati ano man biabi ang tiyempo to timingan nga nakapaminsar kasi ni no kasulog magpasar sa ordinansa Iloilo and ano pagid ganitong naga-claim to nga kadado ng complaint to ligad. Yes, may another LGU man sa Luzon. Luzon. Na mas nauna sila kuno sa grilling sa chicken inasal. But then realistically, Bombo Pons, maglakat ka sa ibang lugar, maglakat ka sa Manila, and especially now, sa Metro Manila. Magkanto ka sa Metro Manila, when people talk about inasal, may tugpon, may qualifier, nga Bacolod inasal. Yes. Bacolod inasal. In fact, ang mga restaurants, mag-agi ka sa mga freeway na to sa Luzon, sa mga service stations na mga ginapunduhan sa mga bus kay sa laki. Kita mo na may mga inasal, whatever. Ginabutangin for example, Pons, chicken, Bacolod inasal or Bacolod chicken inasal. Daw may qualifier gid bala para ang mga tao makabalo nga kung inasal gani, chicken inasal nga alin sa Bacolod, manamit kag juicy, lain ang pagpreparar. So, amo magani no. So foreign and domestic tourists no ang gabrik ba kagati amo gina every Mascara Festival ang mga visitors naton amo gini ginapakaon ta sa ila. Oh yes.
Hindi lang kung Mascara Festival. Oo. Anytime na may mga bisita kita, hindi madula ang pag-serve naton sa chicken inasal, which is a staple nowadays. Kung may mga bisita kita nga halin sa iban nga lugar, halin sa iban nga syudad, kung may mga nag-benchmarking di sa aton nga mga grupo, mga foreign guests, ang isa na sa gina-offer ta gid permi kag ginabutang sa aton nga feast nga gina-prepare para sa ila is chicken inasal, and it has been identified with Bacolod for so many years. Right. No, so buti ano ka timely, no? So ining email, syempre ti kinang lanong tagid yang hard copy, no? Ang Yes. email niya na baton tanang ati kita naga kwan sa cultural property rights naton dira. So ang Kinanglan hard may copy sa ara ano tanim kita. mabaton, counselor? Kinanglan may ara kita certification sa pareho man na pala sang Guinness World Book of Records bala Oo. na do may ara kagid certificate. So amo man na ang matabo para sa mga heritage sites, sa mga cultural property, kinanglan gawaran kagid sang hatagan kagid sang NCCA sang nagakaiyo nga certification. Ah. So we are following it up pagi sa aton City Tourism Office, and in the next few days mabaton ta na ina kay there could be a ceremony para sa NCCA sa paghatag na sang certification finally sa aton. Okay daw kanami gid, no? So anyway, ti amo ni every year to ano to sila mo gina 6th year na naton? Actually, ang first kumadumduman mo Bombo Pons. Oo. Sang una, I mean wala pa ko to sang una sa City Council, no. I think it's in 2008 or 2009 somewhere there. May ara na sang Manokan Festival. Kumadumduman mo iyan ni former councilor Paglumutan. Oo. So there was a Manokan Festival. Ang galing ang purpose sa to nila is to drum up the Manokan country. So dira lang nga festival. Ito gamay lang nga festival ang intention sa to. So when I was in the city council sang ara nako, gin-amend ko na nag-ubra ko ya bag-o nga ordinance well technically amending kay may existing na nga ordinance nga do amo man, no. Pero Yes. ginubra ko siya instead of limiting it to the Manokan country nga nabutang dito sa ordinance ni former councilor Paglumutan, gin-expand ko siya to cover the whole city. Tanan na niya ang maparticipar. Kag himuon siya dako nga festival, gipadako ang budget. So ginhimo ko siya Bacolod Chicken Inasal Festival. And this was passed in 2018. So technically inin ginaselebra naton sa nga Chicken Inasal. Akon man ni siya gyapon ordinance. Yes. I authored the ordinance kag ang very first Chicken Inasal Festival was held in 2018. May mga bisita pa kita to nga mga Libre to the time, no? ambassador, and libre ato, yes. So that was the first one, and then ang chairman sa to gani si Councilor Cindy Rojas. Ang ikaduha was 2019. And then nag-COVID, so wala kita ano, and nagbalik kita sang si Mayor Albina. So technically, officially, ika-apat na subong nga tuig nga nag-celebrate kita. It's the 4th time nga nag-celebrate kita sang Chicken Inasal Festival. Wow, ano? Sige, anyway, 3 days ini until tomorrow pa. So expect naton ganing pag showcase ang kalnain nga mga timpla, no, sang inasal nga manok, no. So mo gini pabugal ta gini nilang bilog Pilipinas bilog kalbutan nga basta inasal nga manok nga manamit ari sa aton sa Bacolod. That's correct. Kag it's very interesting. Manami man kun ang I am inviting especially tanan yung taga Bacolod, no, local tourists kag ang aton mga kaingod nga mga banwa kag syudad to come and visit our festival. Ka interesting kung paano ginpreparar sa mga nagkakalain lang yung mga chefs. Kay kahapon may food tasting kita kag beer pairing sa dito sa may Capitol Lagoon. Pasakupan ini sang mga chef coming from Iloilo, sa Panay, no, sa mga iba nga mga lugar. And ka-interesting kung paano nila ginhimo ang creativity nila sa pag-create sang mga dishes nga nagagamit sang chicken inasal pero lain ang ila atake ka very interesting gid even for us nga taga Bacolod mismo. So it is something nga dapat tagsa ka taga Bacolod kag aton mga bisita kinanglan ma-enjoy nila kag ma-experience man ang aton Chicken Inasal Festival.
With this, Councilor, thank you, Gid, and sa pagbaton sa among imbitasyon sa buong nga aga. Good morning, Councilor. Bombo Pons, madamo mga salamat sa time and God bless. No, si Councilor M. ang author sa Bacolod Chicken Inasal, no? Diri sa bahin sa City Council. Sa syudad sa Bacolod, reporting to us, no? Sa siring pag-abot sa email na, no? Sa National Historical Commission or Institute nga kita ang maraga pa nag-iyas na, no? After nga kanya ang ordinance ti damo pa nga mga applications. Ang iya, no, nga himo kag mga preparation siya makabanan sa bahin sa sining nasambit nga cultural property rights ta sa Bacolod Chicken Inasal. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 54 minutos sa kaligad sa tak na alas 9 sa aga. Diba sa aton nga para tuntunan. Sige, sidelight ang kita, gamay lang gid siguro to, no? Daw duha gid ang nag-okay to si Coach Leo kay si Sir Nyox si Sir Nyox na lang guro. No? Sige, Coach palunes na lang kita. O, duha gid ang nagbaton sa imbitasyon to sining gabi. Sige lang, no? Check na kay game number 2 subong sa Western Conference Finals sa tunga sang Dallas Mavericks, no? Kag sang Minnesota Timberwolves. Pero second or third quarter na kita, no? Sa Sematiron bako dako gid sa banse, no? Sang sang Minnesota Timberwolves sa ilaman Japan home court 48-63, no? So mga 15 puntos ang abanse, no? Rekta sa third quarter. So pro abanse ni sa serye subong ang Dallas Mavericks sa 1-0. No, 1-0 ang standing. So best of 7 in Japan nga conference finals sa sa Dallas Mavericks kag sa Western Conference. Dallas Mavericks ang team ni Luka Doncic kag ni Kyrie Irving kag ang team ni Anthony Edwards kag ni Towns. Sino nga bantog ni kay Anto? Si Ant amo nang si Kuano, si Edwards, no? Amo nang Ant. Oh, sige. Tapos araman si Gover, no? Amo na sa sa Minnesota. No, so 13 na lang ka puntos sa kabanse sa sining matinion. Oh, so ato tapal pa si Towns or may foul. Si Gafford, no? So sa sa Eastern Conference daw pwede pilo gid ang Indiana Pacers mga muna sa sitwasyon 2-0 na, no? 2-0 na, no? Ang standing dito sa Eastern Conference Finals, no? Sa tunga sa Boston Celtics kag sang Indiana Pacers. So, anong mga paglantaw diri sa aton ng mga sports analyst kay mo sila may kaupod naton sa championship, no? Grabe subong ampang tag isa lang kadlong paway. So nga anong ginila to by first week of June, game 1 agad sa best of 7 finals championship sa National Basketball Association. Okay na? Si Sir Nyox sa Pentabella. Check naton ang presidente sang SWP sang Pugsod Pilipinas, Sir Nyox Pentabella. Sir Nyox, good morning. Morning, mga kasatana. Pagkapangin research baka. Sir Nyox? Dali lagid. Doon nag-auto doon. Hello? Hello? Yes, go ahead. Bakul pa rin Indiana, nagpamintar ko nga makapatas yung Indiana. Sa first game, Indiana to lang ng overtime. So, parang kuya, niya Indiana lugar palungan. So, pero Denver, pero Denver so nag-call, nakabalik. So, pananaw ko, kumani ang kuhan, ang Indiana, pagbalik Indiana, makapahit pa niya ang Denver. Maski number 1 seed ng Boston. NBA ang natanaw ka naman sa subong, para ako, dagkong kinikinanglan sa Minnesota, ni Wards, kay Wards sila first, kay mga tapos. So, pananaw ko, mga bulaban si Dugay, kapungkuonan nila si Erben ng si Luxek. Kapulo ni si Luxek mo. Total, ang basis mo kapag wala po ni 20 karon, bangkuonan nila si Luxek ng si Erben. Papahuwag ang mag-game sa
Ito naman sa Dallas na pa. So, masadya pa niya para sa akon, karong adlaw yan sa Minnesota Timberwolves. Yan ni Edward. Kay mabalos gini mo. Kaya kung mapirdi pa, ilang lugar mapirdi pa, at iway na, sa Dallas ayawan kaya kay Duksik ang Irving mo. So, bilib lang ko Duksik kay yung kapoy na, yung baldado, kung gaanot pa. So, masadya nga tuig, karong amo na namin ako sa NBA. Mga kauturan kay wala piho. Wala yung piho ang lakad. Lain niya sa PBA, kung gabi, magtanaw ka, mabalaan mo na mo, San Miguel, Ginebra, nadula lang magulga. So, mo na gapon, San Miguel, Ginebra mo na gapon. Hindi yung NBA sa Amerika namin, kay why kaya piko kung basi lumusot pa ni si Edward ang Timberwolves. Para nyo mabalaan si Edward isa ni siya member sa Dream Team sa Olympic sa USA. Ang World Cup niya, baliwala sa US, pero sa USA, pero sa Olympics siya, ilang niya balbalo ng European. Kaya pa na, si Duksik niya, hindi niya, why niya, sa upod mga iya to nga team sa Olympics. Mabato, manit hindi niya, ang iya team ng mga upod na wala maganda. So enjoy ta, bubopons, kay mga kauturan, sadya pa ni Kadaaga. Sir Nyox? Sir? So, Seryo, so kung madaog ni sa Wolves karon pata sa serye 1-1, balik naman to duha ka game sa Dallas. Kailangan makuha gid isa. Sa Dallas, kailangan makuha gid ang Timberwolves. Kaya pareho man daw sa Timberwolves, waan nila 1-0. Kay mayo nga bang ni Irving. Pero duha mo lang ng tao din, si Irving malang dayan sa Duksik. So mabantayan na nilang duha, tapos sa mga Duksik. Pananaw ko Duksik, hindi ka parang tanto kay daw ginakapoy ng siya kabulo. Ang iya pang lakad daw, may tintihin na gano'n siya, hindi kapoy ba, katambok siya, kadako siya So galing may maalam. Kado ka lang, ginausan ng lawas siya pang labali pang pabugong sa gwardya. So sadya pa rin, makuan pa niya, ma-1-all today, kasi matu-all na ito sa Dallas. Waan man sila isa sa Timberwolves. Dami man ang Timberwolves, kahit 2004 pa rin mga kauturan. First time nagsuludan ang Timberwolves sa Minnesota sa quarterfinals, elimination sa playoff. 20 years ago, 2004. Grabe na. Kung lang isa nakabalik ni si Edward, hindi man magwanta mong si taon si Mayo ma. So si Edward kina, pamudlay ni si Edward Kapon na kaya sa Olympics, sumanisang lagson ko tang awon din. Kaya ma-represent ko sa weightlifting to, Bombo Pons. May tatlo ko weightlifter mo. Si Edward, para sa akong tuod na Trinidad, ginet sa Jordan mo. Maybe not better than Jordan, pero at least si Jordan gambay. Daw pariyo-pariyo sila style magampang. 6'4 pa lang siya mo. 6'4, hubin pa kayo. Damo pa rin siya asin bilahon. Oo. Kaya si Jordan ganyan siya. So enjoy ta mga kauturan mo po. Sa Nyox na mention mo to una, ti ang Boston ti 2-0 na ti basi ko makabangon pa ning Indiana Pacers? Mabangon kay ilang lugar mo. Dagko na nila ya para sa Paribles ng Denver pag lumiro, defending champion, yung 2-0 sila dayon. Makabangon man pag tuol nag-aupa. Hindi pa to. Oo. Di mayo ni nga mabalot din sa Indiana. Mabalos na Indiana. Believe lang ko sa Indiana kaya wala sila superstar mo. Wala sila yung isang Mario Duksik, Irving, Edward. Ang Indiana yan, bilog yan, 5 sila yung gamot mo. Kamunan na niyan ko sa Indiana. Pero itong first game, kung kabustong, ilan na to? Game 1. At itong kay Brown, ginabuhin sa kilid, sa India, sa kilid. Kung Brown na ito yung minakulo yan, pwede ito yung habilidad. Doon, 5 seconds to go. Yung 3, overtime. Ito ako bilib ko sa Indiana. Sa Indiana, mati ako sumumbo. Kabukid. Sa may bayon. Wala ka forecast, no? Subong, apalang abi, no? Kung sino gid mag-ato bangay sa championship. Kung sa ako na, Ha? Gusto ko Minnesota,
pero mabulong-budlay man ang Boston siguro kay Garon Pero ma-stop na si Duxig, nadula man yung Dallas. Kuwan ko yan ang gusto ko Minnesota naman para lain naman Okay. Wala Boston ka, hindi mo madulan sa Boston nga. Ito, Sige. Sir Nyox, away ka ugyon ang signal naton, no? Sige, thank you guys, Sir Nyox. Sige. Sige, thank you again, no? Sir Nyox, patibila na ligid Mayo. Ang signal, kaya muna to, no? Libugid la ulo ko ng isa kung Mayo, simpo daw, hindi mayo signal. Kung lain, simpong gaulan, hindi man Japon mayo signal. Gwa, kidya palpak, kidyang signal ka globe. Body pa text pa sila ligad to. Kaya kamusta ang imong anong mabal mo sa serbisyo namon? Saling ko, failure. Why get pulos ang signal ina magamit. Sige, anyway, gikwa ta lang to no? Gamay nga mga analysis diri ni Senyor sa Pantabella sa to na pagparagay number 2 subong, no? So 12 puntos ang abanse sang Minnesota Timberwolves sa game number 2 sa tunga sang Dallas Mavericks, no, kag Minnesota Timberwolves 68-72. No, ang ano to 58-68. No? Check tabi. 68? Daw 68 58-71. Dako gali, no? Abanse pero 19 puntos ang abanse. O 17 puntos, no, ang abanse. Sige, check ta na karon no, ang latest nga development sa resulta sampang tutok lang kabo diri sa Bombo Radio Bacol. 6 minutos sa kaligad sa tak na alas 10 sa aga sa liwat ini kamo malipat ang aton nga grand draw karon na alas 3 ang tak na sa hapon, no, diri sa abay sa Bombo Radio Bacol. Bantayan ang mga dalagko naton nga mga papremyo, no, diri sa aton sining grand draw. Ang grand prize winner naton 1 million pesos. May ara kita sa regional prize per area nga makabaton 50,000 pesos sa isa sa mamuserte nga magabutan sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kay isa sa National Capital Region. Ang aton sa nga local prize per area, no, nga 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Patayan karon no, ang aton nga grand draw. Oy, standby na kamo, masunod na ang aton matahom nga madrama, ang misteryo sa kabuhi. Alas 10 tubtob alas 10:30 once sa lab. Alas 10:30 tubtob alas 11 kay recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11:30. Sabado kita subong nga presentasyon petsa 25 sa bulan sang Mayo tuig 2024. Ayo lang kan subong Bopon si Espino nagapasalamat sa upaw-upaw na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.